sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sa 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Philippine Standard Time, 4 minutos na nakalipas sa takla alas 6 sa aga. Mayong aga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Iyan naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bago. Mainit-init pa nga mga balita dali sa Bomba News and Views Morning Edition. Subong adlaw Sabado, thank God it's Saturday, TGIS, petsa 15 sa bulan sa Oktubre, 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa aton sini nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. Iyara na naman kita sang 71 kadlaw, 71 days to go before Christmas. Kag makabombolito kita sa aton si headlines sa balita lokal. Buhi nga baboy ka mga pork products sa gikan sa Iloilo hindi na makasulod sa Negros Occidental. Bacolod City Public School Teachers Federation nagpasalig nga ilabantayan ang kinamatarong sa mga manunudlo nga nagareklamo batok sa principal sang Rizal Elementary School. Samtang mga nagabaligya sa mascara sa panaad may maayo nga income sa sulod sang pila ka adlaw. Negros Occidental Police Provincial Office pabor sa SIM card registration law. Tato naman mga headlines sa balita national, Presidente Bongbong Marcos nagpanidugan nga wala sang basihan ang mga panawagan nga manaog sa pwesto ining si DOJ Secretary Remulla. Masobra 25 billion pesos nga pondo sang dole para sa masunod nga tuig aprobado na sang Senate panel. Balita international, North Korea nagpalupad ang warplanes malapit sa border samtang nagainit naman ang tensyon batok sa South Korea. Linibo ka mga pumuluyo sa Australia, ginpa-evacuate bangod sa pagbaha. Samtang balita sa espesyal o kung balitang espesyal of Tumama Stadium, isa sa mga hampangan sa 2022 FIFA World Cup sa Qatar, aton bisitahon. Sa balita sa negosyo, presyo sang diesel kag gasolina, magasaka naman sa Martes. Balita sa ilampang, Presidente Bongbong Marcos nagpasalig sa Pinoy Pole Vaulter nga si EJ Obiena. Ayara ang bugos nga suporta sa gobyerno para sa iya. Para sa balita sa entertainment, Miss Universe Catriona Gray nagpanguna sa grand opening sang bag-o nga human nga Immunodeficiency Viruses Care and Community Center. Philippine Standard Time, 8 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Amoy atong aton si mga headlines. Kag karon, lito na kita sa mga detalye na sa aton nagapunang nga mga balita upod sa inyo sini nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro the Second. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Una kita sa mga detalye sa aton nagapunang nga balita lokal. Apisar nga hindi pa konfirmado ang kaso sa African Swine Fever o kunang AFSF sa probinsya sang Iloilo. Nagpagwa na sa memorandum ang gobernador sa Negros Occidental nga hindi na mahimo magsulod pa sa probinsya ang buhi nga baboy ka mga produkto sini sunod sa Provincial Veterinarian sa Negros Occidental. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Dr. Placida Limana, kinahanglan nga protektahan ang 6 bilyones ka pesos nga swine industry sa Negros Occidental. Gani bisan hindi pa konfirmado ang ASF case sa Oton, Iloilo, nagpangaman na ang probinsya. Ang ginbasihan sa gobernador sa probinsya sa Negros Occidental sa pagpagwa sa memorandum among pahayag sa Provincial Veterinarian sa Iloilo. Sunod sa kay Limana sa gipagwa nga memorandum sa PVO sa Iloilo, mahimo nga may nakita na ang mainisang signs and symptoms sa bahin sa African Swine Fever sa mga baboy. Wala man sa dapat nga kahangawaan sa probinsya bangod nga wala man nagapasulod sang baboy ka mga produkto sini, kundi ang Negros Occidental ang nagapagwa pa sa supply sang baboy bangod nga sobra
sobra ang supply sini para sa consumption sang probinsya. Impayag naman ni Limana nga ang virus hindi mapaktan kung paano ini nagsulod sa probinsya sang Iloilo bangod ang probinsya sang Aklan, Capiz, Antique kag Iloilo mismo ang strikto man sa pagbantay sa nagasulod nga baboy kag pork products apang mahimo nga nalutsan sa gihapon. Sa karon mas nagugot pa ang pagbantay sa mga pantalan kag entry points sa probinsya agud nga wala sa makasulod nga baboy kag produkto sini nagikan sa Luzon, Panay, Guimaras kay iban pa nga probinsya nga infected sa African swine fever. Nag-issue gid kita baning kay tungod nga hindi kita gusto nga irisgo ang aton nga swine industry diri sa Negros, no? Hindi na kita dapat maghulat pa kay tungod ang nag-declare is already a technical person, ang mismo ang provincial vet sang Iloilo, no? Nga so nakita na nila ang signs and symptoms sang mga baboy nga suspect sila, no? So ara ang signs and symptoms sa baboy. Kabay sa pagpayag ni Negros Occidental Provincial Veterinarian Dr. Placida Limana. Samtang bilang presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation, ginpayag ni Richard Hilangre nga yara ini sa side sa mga manunudlo apang hindi man ma-discount ang kinamatarong sang isa ka principal kung iga undergo na ang legal nga procedure so kay Hilangre ginpasalig sini nga hindi malapas ang kinamatarong sa mga manunudlo bangod ang regional director ang disciplining authority kung hindi maglabot ang ginahingyo sa mga manunudlo sa desisyon sang regional director. Suno kay Hilangre, ginpasalig sini nga pamatian o kung mapamatian ang tingog sa mga manunudlo. Nabatian na ni Hilangre ang reklamo sa bulan sang Mayo apang iyang gindumdum nga angot ini sa COVID vaccination apang liwat sila nga nagreklamo sa karon sa lain naman nga concern. Sunod diri kinamatarong sa mga manunudlo nga magreklamo apang kinamatarong man sang principal nga magsabat sa mga akusasyon batok sa iya. Wala sini ginabaso lang mga manunudlo sa pagdangop sa bombo radyo, bangod sila ang nagapati nga mas madasig ang pagkuha nila sang hustisya apang kung hindi gid sarang sila nga makafile sang formal complaint. Kunyara sa grievance committee ang reklamo suno sa kay Hilangre, matasukmatanay ang magtimbang nga partido apang settlement ang madangatan sini sa piyak sini ginatugyan na ni Hilangre sa Schools Division Superintendent kag Assistant School Superintendent ang paghandle sa reklamo sunod diri madugay na ang proseso kung magkinasuhay gani mas maayo kung mag-settle o kung ma-settle ini sa gilayon. We hope nga hindi sila matabo sa mo nga extent bumbudan. Okay. Pero kung kisati ang mga kainit naton kung kisa kung una-unaan kitang inadaw ang consequence bla kung kisa hindi naton ma-discount. So we hope lang dalo naton ini sa proper binyo kag forum. Kag ang family restrain lang gid anay kay we will see the action of our school division superintendent. Ang kabayan sa pagpayag ni Richard Hilangre, ang presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation. Samtang gindugok sa mga tawo, ilabinagin sa tiyon sa kagabihon, ang Panaad Park and Stadium agon nga masaksihan ang nakalilaan nga aktibidad nga ginapadagan para sa Mascara sa Panaad nga ginahiwa tumalin sa Oktubre 10 sa tubtob Oktubre 16. Sunod sa kay Benji Sumalian, nagabaligya sa Imamalan Pavilion nga makabenta sila sang 15,000 ka pesos tubtob 20,000 ka pesos kada adlaw. Narisari naman nga pagkaon ang ilang ginabaligya kaangay sa inasal nga manok kag iban pa. Preska nga mga seafood sa ilang nga ginabaligya bangon ini ang produkto mismo sang syudad. Kag the best gyang bligyan kay baka nadagsa ka tawo mo. Seafoods talaba, amo na kag mga manok inasal, amo na. So sa akin man yung seafood sa dito tanan market. Hindi man sa ko boss po gibenta mga 15, 20 amo na. Laban-laban ko sa amon ko pinakadamo ko kaon. Ang kabayan sa pagpayag ni Benji Sumalian, nagabaligya sa Imamalan Pavilion. Samtang iba naman nga mga pavilion ang nagapadagan sang band concert. Kaiban pa nga gimmick nga makaganyat sa mga tao nga magkanto sa ila pavilion kag magbakal sa ila sini nga mga produkto nga ginabaligya.
Samtang pabor kag dakogid nga bulig sa bahin sa pagpatigayon sang investigasyon sa ang SIM card registration law sunod sa tagpamaba sa Negros Occidental Police Provincial Office sa Conocpo. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Jody Cis Catalogo, ang SIM card registration law ang ginahulat nga solusyon sa mga kapulisan sa nagataas nga cybercrime cases kag mga insidente sa mga scams nga gina-report sa ila kada adlaw. Suno kay Catalogo, pabor ang ini nga layi sa bahin sang investigasyon tuoy sa cybercrime sa identity theft. Ilabi na sa mga nagapalapta sang fake news gamit ang SIM cards. Suno sa iya paagi diri posible nga gilayon nga masabat ang problema sa cybercrimes kag makabulig sa criminal proceedings. Ilabi na nga may maluan na ang tag-iya sa mga numero nga ginagamit. Ang SIM Card Registration Act ang ginpermahan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. agud niya mga inlayi sang Lunes, Oktubre 10. Mamani nga ito nga ginahulat nga solusyon sa mga nagaduging kag natawag nagataas ang percentage nga natawag nga cybercrime cases diri sa aton, especially no hindi na naton ma-deny nga adlaw-adlaw may mga nag-report diri sa aton nga Provincial Anti-Cybercrime Unit because of ever scams and eventually crime cyber related incidents that would be kinahanglan naton. So amo ning ginapray naton for quite long. Ang kabayan sa pagpayag ni NOCPO spokesperson Police Lieutenant Jody Cis Catalogo. Samtang aminado ang spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office o Conocpo nga mas mapasanyog pa ang serbisyo sa Philippine National Police pagi sa Kasimbayanan Program. Sunod kay NOCPO spokesperson Police Lieutenant Jody Cis Catalogo, ang highlight sang Kasimbayanan lokon ang kapulisan, simbahan at pamayanan ang pag-synergize lokon ang pag-inganyo sa bahin sa religious sector. Kaupo na mga pumbuloy nga makigbahin sa mga programa sa PNP. Nibuloan nga ang PNP Kasimbayanan, kapulisan, simbahan at pamayanan ang Community Mobilization Program naga-highlight sang synergized kag collaborative partnership sa tunga sa PNP kag general public pagi naman sa intervention kag bulig sa religious sector padulong sa tinutuyo nga holistic transformation kung sa rin involvado ang makapulisan kag ang mga komunidad nga ginasabihan kag ginaproteksyonan sini. Sunod sa kay Catalogo, ang programa ang makapasanyog pa sa pagserbisyo sa mga kapulisan sa komunidad. Ang ano natin ni ma'am, ang highlight natin ni ma'am is to synergize at the same time i-inflame the what i-intensify the cooperative effort natin sa PNP and the public sa ang religious sector ma'am na mag-upod and to participate to our program. Ang dugang pagpagdinok po spokesperson Police Lieutenant Jody Cis Catalogo. Kag sa ato na katapusan nga balita lokal, arestado ang isa sa 4 ka mga suspitsado matapos magpangawat sang telephone wire sa banwas ng Binalbagan, Negros Occidental. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Police Major Elende Rebusquillo, ang hepe sang Binalbagan Municipal Police Station, na aresto ang isa sa 4 nga nagpangawat sang 510 meters nga telephone wire sa banwas ng Binalbagan matapos nga ini ang natrap sa campus ang tubo nga ilagin panaguan. Nakilaging kilala ang arestado kay AJ Garcia kag residente sa barangay Mansilingan, Bacolod City, samtang at large ang 3 ka kaupon sini. Suno kay Rubisquillo, ang caliber nga pick up ang ginagamit sa mga ini bilang getaway vehicle. Nakuha man sa mga kapulisan ang cutter nga gingamit sa mga suspitsado sa pag-utod sa mga telephone wires. Padayon sa karon ang hot pursuit operation sa mga kapulisan sa 3 ka mga nakapalagyo nga mga suspitsado kag masundan kung organisado ang modus ang grupo kasubong man makahatag sang awareness sa iban nga local government units sa LGUs nga mahimo mabiktima sang mga ini. Bali, so far ma'am, sa Binalbagan, 10 years after naman nasulit. Kaya isang mga 10 years before, natabo naman ini. So, nasulit kasi nila mga ngayon, apang sa sinugan na nadakpan. Bali, ang wire nga nautod ma'am, amo niya ang kuha pa. So, may estimated na price value nga more or less mga 610,000. Ang kabayan sa pagpahayag ni Police Major Elende Robusquillo, ang hepe sang Binalbagan Municipal Police Station.
Philippine Standard Time, 19 minutos na ang nakalipas sa taknang alas 6 sa aga mga kabombo. Amuyad to ang kaundahan sa aton sinigapanguna, mainit-init pa nga mga balita lokal. Sabay naman sa mga nagapanguna nga mga balita national, international. Kaiban pa nga mga balita, aton panumbalikan pagkatapos gidamang sini. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Isang karangalan na naman mga kabombo at ka-Star Nation. Kinilala ang Bombo Radio Philippines bilang isa sa mga most trusted media outlets. Ito ay batay sa independent survey ng Publicus Asia Incorporated na isinagawa mula September 16 hanggang September 20, 2022. Sa nasabing survey, nakakuha ang Bombo Radio Philippines ng 34% high trust rating at nangunguna na pinagkakatiwalaan sa lahat ng mga radio networks sa buong bansa. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala mula sa pambansang radyo at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay.
Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon Philippine Standard Time, 24 minutos na ang nakalipas sa takna nga alas 6 sa aga. Mga kabombo, liton kita sa mga detalye na sa ato nagapauna nga balita national. Ginpahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga kahapon wala sang basihan ang mga panawagan nga dapat magbuya sa pwesto si Justice Secretary Jesus Crispin Boyeng Remulla matapos nga maresto iya sini nga subang nga bata bangod sa illegal nga druga. Ginpahayag ni President Marcos ang pahayag man sa isa ka pagtililipon sa Department of Science and kung sabahin sa Department of Science and Technology, dugang pa sini nga mapanawagan lamang ang pag-resign sa isa ka opisyal kung wala sini ginabuhat o kung nag-misbehave sa iya sini nga trabaho. Madumduman nga naresto sa makatapos ng Philippine Drug Enforcement Agency o kung ang PDEA. Ang subang sang Tiglikom, aging kilala nga si Juanito Jose Remulla III, matapos nga ini ang nagbaton sang box nga gikan sa abroad nga nagaunod sang kos nga isa ka high-grade marijuana. Ginabanta naman nga nagadangat sa 1.3 milyones ka pesos ang balor sang amo nga marijuana. Sunod sa kay Presidente Marcos, nakaibalo si Secretary Remulla nga dapat sinipanugutan nga magtrabaho sang husto ang proseso sa bansang judiciary kag wala sa bisan sino nga executive ang dapat nga magpamalabag diri. Nagakaigo man santo sa presidente ang ginbuhat sa Tiglikom nga pagdistansya sa ginapatubang nga kaso sa iya sini nga bata. Quite the contrary, he has taken the very proper position that he is recusing himself from any involvement in the case of his son. I think that being the Secretary of the Department of Justice, he's very aware that he must allow the processes of the judiciary to work properly and that no one in the executive should interfere. Ang kamay sa pagpahayag ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Manumduman nga sa nagwa ang balita na tuwi sa pagkaresto sa isa nga bata, nagpagwa man gileon sa pahayag ang Tiglikom nga hindi ini magapasilabot sa kaso. Pahayag ni Secretary Remulla nga siya ang pareho nga amay kag Tiglikom sa hustisya kag pareho man sini nga ginaseryoso ang duha ka papel. Apisar nga unconditional ang pagpalangga sa isa ka amay, apang 38 anyos na ang iya bata, gani kinahanglan na sini nga atubangon sa personal ang ginsudlan nga problema. Adugang pa sa Tiglikom nga hindi siya maga-intervene o kung hindi siya maga-influensya sa kaso siya bata, bangod ang isa ka persona dapat nga magatubang sa mga konsekwensya sa ila sini nga mga binuhatan, gani ginatanyag na lamang sini sa hustisya ang tanan-tanan. Gindagdagan sa kaso nga drug possession ang bata nga Remulla sa Las Piñas City sa Regional Trial Court. May kamtanan sa paglapas sa Republic Act 9165 ukon ang sabahin sang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ipasalig naman ni Prosecutor General Benedicto Malcontento sa Las Piñas nga mangin patas ang hearing para sa kaso. Samtang inaprubahan sang Senate Finance Subcommittee kahapon ang proposed 25.899 billion pesos budget sa Department of Labor and Employment o Condole para sa 2023, nalakip sa gin-request nga budget ang 14.884 billion pesos para sa tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged or displaced workers o kanang tupad program nga mag-cater sang 1,773 million beneficiaries.
2.5 billion pesos para sa Dole Integrated Livelihood Program nga makabulig sa 79,836 beneficiaries kag 2.374 billion pesos para sa Employees Compensation Program sang 327,890 beneficiaries sa iban pa nga mga programa payag ni Labor Undersecretary Benjo Benvedes nga tuyo sang Dole nga mag-implementar sang digitalization program, maaprubahan ang right sizing plan nga makapabaskog pa sa field operation, pag-upgrade sang highly specialized position, kag mapabilin ang relasyon sa mga international bodies kasubong man makatukod sang strategic overseas post. Ang 2023 proposed budget sa departamento ang 11 billion pesos o kon 29.9% nga mas manubo kung ipaanggid sa 2022 budget gikan sa 25.899 billion pesos. Ang 22.214 billion pesos ang igalukar sa Office of the Secretary kag ang 3.695 billion pesos ang magkakadto naman sa mga attached agencies. Samtang sa katapusan nga balita national, ginpanugyan naman ni House Deputy Majority Leader David Suarez ang Quezon sa administrasyon ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga dapat ini ang makahuman sang National Water Use Plan agon nga masiguro ang food security sa pungsod. Payag ni Suarez nga santo sa National Irrigation Administration records kapin 36% sang 3,128,631 irrigable areas sa Pilipinas ang wala sang irrigation system nga nag-function sang maayo. Ini si Suarez nga muman ang Vice Chairman sang House Agriculture Panel. Ang nagpahayag nga kinanglan anay nga masulbar ang ugat nga sa bahin sang amo nga problema. Dili naman nga magasulod ang paghuman sa National Water Use Plan nga maging sabat sa kakulang sa tubig sa bahin sa mga kahumayan. Adugang pa ni Suarez nga dapat makahuman sa comprehensive program ang gobyerno na tuy sa nagakaigo kag cost-effective nga paggamit sa water system agon nga ma-address ang madugay na nga problema sa bahin sa water shortage sa mga farmlands kag pagsiguro sa mas epektibo nga National Food Security Program. Adugang padirigin paigman ni Suarez nga ang National Water Use Plan ang nagatag pasulabi sa paggamit sa natural resources nga yara sa aton pusod asubong man ini ang naga-complement sa National Farm to Market Road Master Plan nga ginhingyo na sa presidente nga i-draft sa bahin sang agriculture officials kag mga eksperto. Philippine Standard Time, 30 minutos na ang nakalipas sa tagta nga alas 6 sa aga. Liton kita mga kabombo sa aton sining mga nagapangunang nga balita sa luwasang pungsod. Una kita sa Korea. Liwat naman nga nagsanyog ang tensyon sa tunga sang North kag South Korea o kung sabahin sang Korean Peninsula matapos nga nagpalupad sang warplanes ang North Korea malapit sa ila shared border kag naglunsar sang latest nga series sang missiles samtang ang South Korea naman ang nagapadayon sang live fire artillery drill. Payag sa Joint Chief of Staff sang South Korea nga ang North Korean aircraft ang nagpalapit sa no-fly zone sa border sa duwa ka pungsod kapin las 10:30 sang gabi sang Webes kag las 12:20 sang kagahon sang Biyernes oras sa Korea. Ang nasamit natikang ang ginpadigayon sang Pyongyang inuras lamang matapos nila gilunsar ang ila ika-27 nga missile launching subong nga tuig. Ginapaig naman na nagdanga sa punto nga kapin 12 kilometros na lamang ang aircraft sang North Korea gikan sa north limit sa military demarcation line nga nagamarka sang demilitarized zone nga nagaseparar sa duha ka Korean countries. Bilang sabat, nagpalupad man sang madamo nga mga fighter jets ang South Korea. Kalakip ng ila sini nga top of the line F-35s. Payag sang North Korea nga ang nasamit natikang ang ilang sabat sa napulo ka oras nga live fire artillery exercises sa South Korea malapit man sa border. Ginkonfirma naman sa South Korean military nga may artillery exercise nga ginpadayon na pulo ka kilometros gikan sa border apang patag sa pungsod nga wala ini nagbayolar sa kasugtanan sa North Korea may kantan sa kaangay nga mga ehersisyo.
Samtang sa katapusan naton nga balita international kadto naman kita sa Australia. Linibo ka mga pumuluyo sa Southeast Australia ang ginpanugyan na nga mag-evacuate gikan sa ilang mga puluyan kahapon. Kalakip ng pila ka mga lugar sa nakatungdan sang Melbourne matapos ang duha ka adlaw nga sa gunson nga pag-ulan nga nagresulta sa mga pagbaha kag paglapaw sang tubig sa mga suba. Ginbubuan sang tuman kadamol nga ulan ang dako nga bahin sang Victoria State, Southern New South Wales, kag Northern Region sang Island State nga Tasmania, kung sa diin ang ulan humalin sang Miyerkules ang katumbas na sang binulan nga volume sang ulan. Payag ni Bureau of Meteorology forecaster Dean Naramore nga ini ang nagresulta sa lapnagon nga malala nga mga pagbaha, kung sa diin pila ka mga suba ang nakalapaw na sa anay record ang pagtaas ng tubig, samtang ginalauman pa nga ini ang mas magalala. Makita sa mga footages nga nagalapta sa social media ang mga tawo nga nagabaybay sa asta sa tuhod nga baha, bitbit ang ilang mga pets kag may iban nga ginrescue sa mga baruto. Madamo sa mga suba sa Victoria, kalakip na ang Maribyrnong sa nakatungdan sang Melbourne ang nakalapaw na sa anay peak record nga 7.64 meters o 25 feet sa tong Mayo 1974. Nagpaandam naman si Victoria Premier Daniel Andrews nga ini ang wala pa matapos kag magasaka pa ang tubig nga magaresulta sa dugang nga mga pamalay nga magkalalapawan kag dugang nga mga komunidad nga hindi ma-access. Payag sini nga ang proposed built COVID-19 quarantine facilities ang estado nga ginserado sa tinilikdan nga semana matapos ay ginbasura sa Australia ang isolation rules ang mahimong aliwat nga buksan na gud didto ihamtang ang mga residente nga naapektuhan sang mga pagbaha. Samtang liton kita mga kabombo sa aton sininga balitang espesyal. Mga kabombo, pila na lamang kasimana, pati ngayon na ang 2022 FIFA World Cup sa Qatar. Gani aton bisitahan ay isa sa 8 ka mga stadiums nga paghampangan sa mga qualified teams. Padulungan naton ang Al Thumama Stadium, isa sa mga hampangan sa bahin sang pagiwaton nga 2022 FIFA World Cup Qatar nga makitaan sa Doha, kag ini ang may kalaparon nga 50,000 m2 o kon 540,000 square feet, kag ini ang ginapalibutan sang public park. Ang stadium ang makaakomodar sang 40,000 seats. Ang nasabit nga stadium nagbukas sa tong October 22, 2021 kag makitaan man sa stadium ang mga Arab cultural heritage kag modern architecture. Ang disenyo sa stadium inspired sa bayan sa woven cap nga kilala sa Qatar bilang Kafia. Ini ang kabahin sang traditional outfit ang ginasuksok sa mga lalaki sa bugos nga Arab world, kung sa din ini ang may nagkalain nga style, duag kag ngalan, nakadepende sa pungsod kag kultura sa isa ka pungsod. Sa Qatar, ang Dira Gafia ay isa sa kalabanan ginasuksok nga tabon sa ulo sa Qatari community. Ang Al Thumama Stadium nagikan sa ngalan sa isa ka puno nga makitaan lamang sa ginamtangan sang stadium. Ang stadium nga ini ang makita 6 kilometers nagikan sa sentro sang Doha sa Qatar, kag ini ang malapit man sa Hamad International Airport, kag ini ang ginakonsiderar nga Southern Gateway sa Qatari capital. Ang Al Thumama Stadium labing una nga FIFA World Cup Stadium solo nga gindesign sa Qatari nationals, kag ini ang gipaligayan sa bayan sang Arab Engineering Bureau, ang pinakadugay nga architectural kag engineering consulting firm sa pungsod Qatar. Ang team ginapunahan ni Qatari architect Ibrahim M. Jaida ang nagdesign sa madamo nga mga landmarks sa Doha, kalakip na ang new ministry sa bayan sa interior building kag Shark Village and Spa. Matapos ang 2022 tournament, ang 20,000 seats nga stadium nga ni ang kakasun kag i-donate sa development projects abroad, kag ang lugar ang paghimuon 60-room hotel nga nagatubang sa pitch. Ang paghimuon nga hotel katunga sa stadium ang mayara man sang basketball court, running kag horse riding track, kay ini ang may isaman ka branch sang Aspetar, isa ka sports medicine clinic nga ginakilala sang FIFA. Samtang sa ito naman nga balita sa negosyo,
at tensyon sa mga motorista. Ginalantaw sang oil industry nga liwat naman nga magasaka ang presyo sang gatong sa masunod nga semana. Santo sa projection sang oil industry, magasaka ang presyo sang diesel sa 2 pesos and 40 centavos, tubtub 2 pesos and 70 centavos. Samtang ang presyo sang gasolina magasaka sa 60 centavos to 90 centavos ang kada litro. Una nangin pahayag ni Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad ang desisyon sang Organization of Petroleum Exporting Countries o OPEC nga buhinan ng produksyon sang gatong sa 2 million barrels. Bangod sa nagpagnubo sang presyo sini kasunod sang mataas nga interes sang Estados Unidos, ginpahayag sa International Energy Agency nga sang damlag lang ang desisyon sang OPEC Plus Coalition ang buhinan sang produksyon sang gatong ang mahimo nga magdulot sang pagnubo sang global economy. Naibaluan nga ginaanunsar sang fuel firms ang price adjustments kada Lunes nga ginapatuman kada Martes sa Oktubre 11. Ang mga kumpanya sang langis ang nagpasaka sang presyo sang gasolina sang piso kag 20 centimos kada litro, 6 pesos and 85 centavos sa diesel, kag 3 pesos and 50 centavos sa kerosene. Ang pinakaulihong nga price hike ang nagdala sa year-to-date pump price adjustment nga nagdangat sa net increase nga 15 pesos and 65 centavos kada litro sang gasolina, 35 pesos and 80 centavos para sa kada litro sang diesel, kag 26 pesos and 75 centavos sa kada litro sang kerosene. Samtang para naman sa aton nga foreign exchange rate, suno sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ang may baylo nga 58 pesos and 93 centavos. Samtang suno naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 52 centavos. Ang Singaporean dollar may baylo nga 41 pesos and 18 centavos. Ang Saudi Arabian Riyal may baylo nga 15 pesos and 69 centavos. Samtang ang Euro may baylo nga 57 pesos and 64 centavos. Samtang average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Caltex, Shell kag Petron stations, 65 pesos and 15 centavos tubtob 67 pesos and 20 centavos ang unleaded, 66 pesos and 5 centavos tubtob 67 pesos and 75 centavos ang premium, 76 pesos and 5 centavos tubtob 77 pesos and 75 centavos ang diesel. Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, ginpasalig ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Pinoy pole vaulter nga si AJ Obiana nga yara ang bugos na suporta sa gobyerno para sa iya. Ini ang kadungan sang pag-courtesy call sini sa Chief Executive. Yari ang report ni Bombo Fons Espino. Nagpakikita si pole vaulter kag Olympian AJ Obiana kay President Ferdinand Marcos Jr. sa Malacanang kahapon Biyernes Santo sa gitpagwa kalitrato sang palasyo. Natalana nga magpagwa ang Office of the Press Secretary sa impormasyon na angon sa pag-courtesy call ni Obiana sa Presidente apang sunod kay Philippine Sports Commission Chairman Noli Iyala nga luyag ni Marcos kabuligan sa mga pole vaulter ang mga atleta. Una na nga ginpahayag ni Obiana nga plano sini nga maghimo sa madamo nga grassroots programs nga makabulig diskubre sa masunod nga henerasyon sa mga atleta sa ihampang. Sa karon sa Obiana, ang Asian record holder ang nagalaom nga magadala sa kompetisyon sa pungsod agud mabuligan sa pagkilala sang hampang. Si Obiana ang nagabot sa Manila sa tunga-tunga sang Setyembre. Ini ang una nga pagbalik ni Obiana sa Pilipinas humalin sa tuig 2019. Siya ang magatiner sa pungsod sa sulod sang 3 ka semana agud nga magbakasyon antes magbalik para sa training para sa 2024 Summer Olympics sa Paris. Amuyad to, mabalita sa patag sang hinampang, ini si Bombo Fons Espino para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Sa bahay naman sa aton sininga showbiz news, sa aton sininga chika, uy, wala nagapahuway baya. Ining si Miss Universe Catriona Gray sa pagtrabaho, bisan tapos na ang iya sininga pag-rain. Ginpangunahan sini sa bahin sang Global Ambassador for Advocacy Organization Love Yourself Incorporated ang grand opening sa bagong Human Immunodeficiency Viruses Care and Community Center sa syudad sang Baguio. May chika si Bombo Macy O'Famen. Ginpangunahan ni Miss Universe 2018 Catriona Gray kag Global Ambassador para sa Advocacy Organization nga Love Yourself Incorporated ang grand opening sang bago nga Human Immunodeficiency Viruses Care and Community Center sa Baguio City. Ini ang ginatawag nga Balay Marvi, ang bago nga sentro nga nagahatag sang holistic care sa mga tao agud maproteksyonan ang kaugalingon sa mga ini batok sa HIV,
nga aesthetics matching Baguio culture nga naka-highlight sa dako nga mural nga ginpinta sang Love Yourself volunteers. Ang care center ang magahatag sa nagakalain-lain nga testing approach kag multiple prevention methods kag bilang one-stop shop kung sa diin ang magalabay diri ang mahimo man makakuha sang libre nga condoms kag lubricant. Kaupod ni Catriona sa launching sa ginpatigayon sa October 9 si Baguio City District Representative Mark Go kag City Councilor Levy Orcales. Ginainganyo man sang beauty queen ng iba nga local government units nga magpadayon sa pagsuporta sa advocacy sang Love Yourself kag komunidad nga nagatrabaho nga may pareho nga tinutuyo. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Macy of Famen para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Samtal dito na kita sa pinaka-latest nga lakas ng panahon. Subayin sa aton sa weather update, live and direct. Gikan sa aton sa Bombo Weather Center. Upon sa kay Bombo Gracelyn Lubaton. Bombo Gracelyn, come in! Yes, Bombo Jazz, kag mga kabombo. Ang Tropical Depression Neneng ang padayon nga nagapalapit sa Northern Luzon kag nagahulag sa west-southwest nga direksyon sa kada sigon nga 15 kilometros kada oras. Ang sentro sang Bagyo ang ulihi nga nasipatan nga nakabase sa 575 km east sang Cagayan. Ini ang nagadala sang hangin nga may kabasugon nga nagadangat sa 55 km per hour malapit sa sentro kag pagmadlos nga tubtub 70 km per hour. Ang mabaskog nga huyop sang hangin ang magadangat tubtub sa 350 km gikan sa sentro sang Bagyo. Samtang ginpaidalom sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ang Batanes sa Cagayan, kalakip ang Mabuyan Islands, northern kag eastern portions sang Apayao, extreme northern portions sang Isabela, kag northern portions sang Ilocos Norte. Ginalauman nga sa masunod nga 12 ka oras mahimo nga magsaka kag mangin tropical storm ang Tropical Depression Neneng. Karon sa hapon tubtub sa gabi ini ang magdala sa nga basog nga hangin kag madamol nga pag-ulan tubtub na sa Domingo sang kaagahon. Mahimo nga maglandfall ang Tropical Depression o kon Tropical Storm Neneng sa Batanes o kon Mabuyan Islands buwas nga magdala sang maulanon nga panahon sa bilog nga adlaw. Tubtub sa Domingo sa gabi malauman gihapon ang maulanon nga panahon labi na sa extreme northern Luzon samtang sa Lunes sang aga ang bagyo ang mahimo nga makagwa na sa Philippine Area of Responsibility. Samtang sa antad sang temperatura diri sa Bacolod City, 25 to 31 degrees Celsius, nga may 89% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin ng may kabasugon nga 4.4 kilometers per hour nga may light rain. Samtang sa Metro Manila, 27 to 32 degrees Celsius, nga may 59% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin ng may kabasugon nga 0 km per hour nga partly cloudy. Tugigaraw, 23 to 29 degrees Celsius, nga may 96% nga tsansa sang pagulan. Ang hangin ng may kapasugan 3.2 km per hour nga may overcast clouds. Kalibo, 26 to 32 degrees Celsius, nga may 80% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin ng may kapasugan nga 6.4 km per hour nga may overcast clouds. Davao, 23 to 32 degrees Celsius, nga may 100% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin ng may kapasugan nga 1 km per hour nga may broken clouds. Ang adlaw nagbutol ka 5:37 subong nga aga kang magatunod las 5:31 karon sa hapon. Gikan diri sa Bombo Weather Center ni si Bombo Gracelyn Lubaton para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Philippine Standard Time, 45 minutos na. Nakalipas sa takla las 6 sa aga mga kabombo. Kag amuyad to ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bag-o mainit-init pa nga mga balita dili sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Sabado, thank God it's Saturday, TGIS, petsa 15 sa bulan sang Oktubre 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kag sa ato naman sini nga Christmas Countdown, Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, mayara na lamang kita. 71 kadlaw. 71 days to go before Christmas. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa.
ang Bombo Report 2nd edition. Upo naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Sa gihapon, ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II. Tag Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis, agin padala sa aton maukod nga tagpalamati. Pagabasahon naman ni Bombo Daniel Acciones, ang aton siningan news analysis may tigulo, SIM card. Card nga masyado kagamay, apang malahalon, sa mga katauhan mabudlay ini nga dulaon. Kung wala ini cellphone mo, hindi makabaton, sang tawag ukon mensahe nga imo pagabasahon. Ini siya ang may dako nga mabulig, komunikasyon diri ginasalig, apang kun kaisa gatugaman sang kalitan, kun gamiton sa katuntuhan. Madamo naman gani ang kabuhi nga nalitan, sa scammer nga masyado kaalam, subong man ginagamit sa pagpamahog, sa mga nagapanag-iya ang ulo nagalibog. Gani rehistrasyon ang ginisugtan, mando sang presidente ang ginpirmahan. May pila ka hindi ni nagustuhan, kay nagalapas kuno sa pribasiya sang katawhan. Ano gidabi nga pribasiya ang pagalapason? Kay ang impormasyon yaraman sa tagsa ka telekom. Magluwas na lang siguro kung scammer ka man, ano pa gusto mo ini nga balabagan? Ang ini nga panguna-una ang pananawa naging padala ni Celestina Caliso sa Barangay Dumanan, Bacolod City. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini. 7 minutos sa nabinin antas ang alas 7 sa aga. Welcome diri sa pagapangalagad sang Bombo Report Second Edition adlaw sang Sabado petsa 15 sa bulan sa Oktubre sa mga tig 2020. Ikatatlong adlaw sang Sabado sa kanapulo nga bulan sa mga year 2022. Subong nga aga manginakaupo ang niwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Updara kita hasta las 7 ang atak na subong aga sa durong sa inyo sa dugang nga mga balita lokal. Kaina sa kagahon na pasado alauna nagaluntad ang power interruption adresato na sa may syudad sa Bacolod. Pasado alas 2 na nagabalik ang supply sa kuryente pero mayara pagyapon sa mga sa power interruption dito sa may isla sa Panay. I-check at nakaroon na sa may National Grid Corporation of the Philippines pero dara sa may area sa barangay 35 diri sa may syudad sa Bacolod na sunog kaina ang ining automatic circuit recloser sa Sineco. Ayan, iguro sa NGCP, bati check nato meron diri sa pahayag ang gwardya dira sa area. Direkta dira sa barangay 35, Bombo Carla May Defensor sa report. Kamin. Yes, Bomberlin. So padayon sa subong ang pag-ubra o kung ang pag-fix ini sang nasunog nga automatic circuit recloser, Bomberlin. So ini ang supply nga ni ginasupplyan ini ang SMCT no area sang SMCT kag RF1, RF2 kag RF3 Bombo Arlene. So madamo sa mga areas ang apektado subong nga aga sa RF1 amo ang area sang Boulevard San Juan Street sa diri sa may area sang Bradco Port, ang sa may RF2 sa may Lopez San Sebastian, sa may RF3 Araneta Street, and then ang RF4, RF5 to so south wing ka na kag north wing sang SMCT Bombo Arlene. So suno man diri sa security guard the Bombo Arlene. So nagluntad ini mga quarter to 1 no, mga 40 to 40 seconds ang nagluntad nga pagsunog diri Bombo Arlene ko ng paglupok sang automatic circuit recloser sang SMCT Bombo Arlene. So ini ginapanag-iyahan ini sang Sineco substation ini diri sa reclamation area Bombo Arlene. So naman diri sa security guard pag lupok na kagaina tinaghingagaw ginini sila sa gilayon nga sa pag ako na nagba gin ini sila sa gilayon ay tungod nga grabe ang kalayo taas na kag dako na gid Bombo Arlene. So diri nga portion amo na diri ang sa may sambag ayon Bombo Arlene amo na dira ang naglupok o nasunog nga automatic circuit recloser Bombo Arlene. So nagkalayo gid ko no Carl?
Yes, oo, nagkalayo gid hindi gid gani tanto gid ang paglupok Bomborlin ang mabatian nila do hinay lang gid no hinay lang gid nga paglupok-lupok pero dako ang kalayo Bomborlin. Okay. Bomborlin, pamatian pala nato ng pahayag gikan sa security guard sang substation sang Sineco. Mga law na GIS. Oo. Baligol ka adam na sa na-spark na yung transformer niyo. Oo. Ang gaangot ni sa SM. Oo. Tapos gulpiada pa nagdako ang kalayo kami gin September naman namang pulingon dalagan lang kami sang upod ko nga isang tinder. Kadakoy kayo sa kalayo mga 20 seconds siguro siguro nag-spark ng kalayo. Oo. Bali wala kami idea ma'am kay gulpiada man siya nag-spark. Oo. Naglupok siya tapos kalayo nga siya gutiada. Kaya muna nga kadako sa kalayo, kami sa upod ko, nagdalagan lang kami. In safety naman ang kugulingon. So wala may nasamaran sa inyo? Wala man. Oo. Nag-responde di ang fire station sa BFP? Oo. Baligin na naman nila daging patiswitan man nila tubig Yung gamay na kayo cut pa ang kalayo mo. Oo. Kao naman ang kalayo. Bali napatay naman itong kalayo. Di daw okay naman to siya. Bali nila na ma'am, inspection pa lang po sa inspection nilang mga damage kung gid ang damage yung mga 30 seconds siguro. Wala pa kami idea kung sa dingin ang alin ang lupok siya o pag-spark. Okay, Bomokar. Bomborlin, so ipamatian taman karon no ang pahayag diri sang engineer Bomborlin sang Sineco. Bali ara sila sa sulod Bomborlin no. Nagtakagay gid na nang nunubo lang gid nga information Bomborlin. So ato nili karon nga yung lang ko sa Bomokar parang mayroon sila mismo statement. Kung matapos na lang pag-inspection dito sa sulod. Yes, Bomborlin. So, itry natin kaysa subong ang sige ang ila sila nga pag-change sa mga na-damage Bomborlin. Okay. Sige, Bomborlin. Bomokar, thank you again. Bomborlin, nagikan diri in si Bombokar na may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bomokar Lamaya Defensor. Istorya na karon na dugang sa mamuhanay big time. Magasunod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang Magandang umaga Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo. Narito ang Bombo Network News Morning Edition, Oktubre 15 na, 2021 sa Christmas Countdown. 71 days to go bago ang Christmas Day sa ulo ng ating mga balita. Sa ulat panahon, mga lugar na nasa ilalim ng Signal Number 1 nadagdagan pa habang papalapit na paglandfall ng bagyong Nene. Samantala naman, paghina ng piso kontra dolyar at sa pagbawas pa rin sa produksyon ng langis sa international market, dahilan pa rin sa nakamba na namang all price hike sa susunod na linggo. Ang korte naman walang inirekomendang piyansa sa kaso ng anak ni Department of Justice Secretary Rimulya na harap sa iligal na droga. Samantala, ang Estados Unidos bibigyan pa ang Pilipinas ng 100 milyon pesos na katumbas na foreign military financing na layong palakasan pa rin ang kakayahang pangdepensa ng bansa. Nasa 34 million pesos naman na halaga ng shabu na kumpiska ng Lapu-Lapu Police Station sa unang araw ni Police Brigadier General Roderick Augustus Alba bilang Director ng Police Regional Office 7 Central Visayas.
Sa police report pa rin, 6 na ang patay sa nangyaring sunog kaninang madaling araw doon sa Quezon City. Nasa 5 high-value target naman patay sa police operations sa may Lambayong Sultan Kudarat. High-powered firearms at shabu na recover. Sa international news naman, high-tech na kamikaze drones na ginagamit ng Russia upang bombahin ang Ukraine tatapatan daw ng Ukrainian military. At sa sports news naman, Olympic medalist Heidelin Diaz hindi ikinaila na nagkakaroon ito ng problema sa pondo para sa nalalapit niyang pagsabak sa international competitions. At sa ating namang entertainment news, binibining Pilipinas Intercontinental na si Gabriel Basiano bigo kaninang madaling araw sa kanyang Miss Intercontinental pageant na ginanap doon po naman sa bansang Egypt. Bago sa detalye, kami po ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Ka-Star Nation, kukuha muna tayo ng latest developments sa nagbabadya na bagyong si Neneng at nakatakdang mag-landfall daw ngayong araw o sa mga susunod na oras. May mga detalye pa mula sa Bombo Weather Center. Bombo Weather Update. Nandoon si Bombo Dennis Samito. Bombo Dennis, kumusta ang lagay ng panahon? Inaasahang lalakas pa, Bombo Elmar, Bombo Ever, ang bagyong Neneng na ngayon ay nananatili sa Philippine Area of Responsibility. At dito sa mga symbol na pinapakita natin, dalawa pa rin ang ating tinutugay-gayan, pero nakatuon ang ating atensyon dito sa bagyong Neneng sapagkat ito ay inaasahan nga natatama dyan sa dulong Hilagang Luzon. At dahil nga dito sa mga development na ito, narito ang ating data. Mga kabombo, mga Ka-Star Nation, ang lokasyon ng bagyong Neneng ay nasa 575 kilometro sa silangan niya ng Calayan, Cagayan. At ito ay nagpapatuloy sa kanyang pagkilos, pakanluran ang kanyang direksyon at timog kanluran at yan ay sa bilis na 15 kilometers per hour. At inaasahan, Bombo Elmar, na lalakas pa ito mamayang tanghali sa ating susunod na forecast. Uunahan na natin dahil ito ay magiging isang tropical storm na. Sa ngayon, isa pa lamang siyang tropical depression. At may taglay itong lakas na 55 kilometers per hour at yung kanyang gustiness o pagbugso ng hangin ay nasa 70 kilometers per hour. Mamayang tanghali, ito yung inaasahan, aakyat na sa 65 kilometers per hour. Siyempre, pagka mas malakas yung taglay na hangin, ay mas dadami yung mga lugar na nasa ilalim ng tropical cyclone wind signals at maaaring magtaas na ng hanggang signal number 2. Pero sa ngayon, signal number 1 muna ang umiiral. Narito ang ating data. Signal number 1 nakataas ho, mga kabombo, mga Ka-Star Nation, sa Batanes. Yung area ng Cagayan, kabilang dyan yung Babuyan Islands. Yung northern at eastern portion ng Apayao, extreme northern portion ng Isabela at northern portion ng Ilocos Norte. Ito yung mga lugar na makakaranas na ng mga pag-ulan. Simula ngayon, may mga area dyan, lalo na yung Cagayan, Bombo Elmar, ay nakakaranas na ng mga pag-ulan dulot nitong bagyong Neneng. At yung ibang area ay itinaas din sa signal number 1 para i-alerto na yung ating mga kababayan sapagkat ang lead time para sa ganitong tropical cyclone wind signal ay 36 hours. Ibig sabihin, mula ng unang nagdeklara ng signal number 1, magbibilang tayo within the next 36 hours ay mararanasan na unti-unti yung epekto ng naturan sama ng panahon. Ang tracking natin ay inaasahan, mga kabombo, mga Ka-Star Nation, kagaya ng binabanggit natin, kahit nitong mga nakalipas na forecast ay hindi siya sa main landmass ng Luzon, kundi dun sa may parte ng extreme northern portion ng Luzon. Ganun pa man, sa laki ng kanyang sirkulasyon na mahigit na rin 300 kilometers ay aabutin pa rin hanggang sa area ng Ilocos Norte, Ilocos Sur at Cagayan Valley. So ang mga lugar na ito, makakaranas din sila ng epekto ng naturan sama ng panahon kahit hindi sa kanila dadaan, kundi dun sa extreme northern Luzon, nangangahulugan na kahit nga hindi maglandfall, tiyak na mararamdaman pa rin ng ating mga kababayan. Kahit iba yung pag-iingat ang ating panawagan para sa ating mga kababayan, dyan pa rin sa dulong Hilagang Luzon. Bombo Elmar? Yes, Bombo Dennis, pero malaki bang posibilidad na bumaba pa rin yung bagyo? Bumaba siya kasi yung tinutumbok niya, sabi mo, sa pagitan ng Batanes at area ng extreme northern Luzon, Bombo Dennis,
yung posibilidad niyan na bumaba pa ng husto, Bombo Dennis? Yes, nandiyan din ang posibilidad na ito'y bahagyang magbaba ng kanyang takbo. Ganun pa man ay hindi siya direktang dadaan dito sa malaking parte ng Luzon landmass. Pero ang importante ay makapaghanda pa rin tayo kahit kasi dun sa extreme northern Luzon ay ramdam pa rin ang kanyang epekto kahit sa labas. May extension pa ito na tiyak na aabot hanggang sa iba pang bahagi, hanggang Central Luzon. Maaaring maranasan yung kanyang outer rain band, yung mga pagbugso ng hangin, sapagkat kung makikita ng ating mga kabombo, mga ka-Star Nation, ay concentrated na yung kanyang mga kaulapan. Kulay pula na at indikasyon na malakas ang buhos ng ulan. At inaasahan din na yung kanyang taglay na hangin mamayang siguro mga bandang alas 9, alas 10 ay magkakaroon pa ng dagdag na hangin o puwersa ang naturan sama ng panahon, kaya aakyat ito dun sa level bilang isang tropical storm. At mag-i-exit ito patungo sa West Philippine Sea bilang isa namang ganap na severe tropical storm. So talagang papalakas pa ito, Bombo Elmar. Lalo't kung dadaan sa maliliit na isla, halos walang epekto sa bagyo. Usually, pagka isang sama ng panahon nagkaroon ng interaction sa lupa, nagkakaroon yan ng unti-unting paghina o bahagyang pagbaba ng kanyang puwersa. Pero ito, dahil extreme northern Luzon, itong area na ito ay maliliit yung isla, hindi makakaapekto kahit papaano yung pagtama, yung interaction sa lupa ng naturan sama ng panahon, Bombo Elmar. Bombo Dennis, habang ipinapakita mo itong buong-buo na itong bagyong sineneng, sa baba naman ng mapa ng Pilipinas, yan sa ating social media platform, ipinapakita mo rito yung parang watak-watak naman ng mga pula, batay sa satellite feed ng Pag-asa. Anong ibig sabihin naman ito, Bombo Dennis? Well, sa ngayon kasi, Bombo Elmar, nagpapalit yung ating panahon. Ito, palatandaan naman. Itong nasa may ibabang bahagi na ito ay palatandaan ng mga pag-ulan din. Nanggagaling naman ito dyan sa may parte ng Pacific Ocean. At yan ay pumapasok, nagkakaroon din ng epekto at mga pag-ulan. In fact, mas madalas yung mga pag-ulan nararanasan. Pero kung mapapansin din natin, kalat-kalat nga itong kaulapan, kaya hindi consistent, hindi tuloy-tuloy na mga pag-ulan ang nararanasan. Ganun pa man, yan ay tatagal ng hanggang sa kalagitnaan ng susunod na linggo bago natin makikita yung improvement ng weather condition, Bombo Elmar. Kaya't kailangan pa rin natin ng iba yung mga paghahanda, lalo na yung mga low-lying areas, maliban dito sa mga apektado ng bagyong Neneng, ay pinaghahanda rin natin yung nasa low-lying areas doon sa Visayas and Mindanao dahil may mga thunderstorm clouds na tiyak na magdudulot ng baha, lalo na kung saturated yung lupa dahil magkakasunod na araw na ganun pa rin ang weather condition. Isang punto lamang, habol ko lamang baka nalilito yung ating mga kababayan. May ginagamit ng salitang bagyo, may tropical depression, tropical storm. Bombo Dennis, paki-differentiate nga yan na Bombo Dennis briefly, Bombo Dennis. Bombo Elmar, maraming salamat sa ganitong ma-explain natin sa ating mga kabombo. Meron tayo dito sa Pilipinas, iba't ibang klase ng bagyo. Well, iba ang pamantayan natin sa bagyo. Pagka sa iba yung dagat, yung bagyo sa kanila nag-uumpisa sa tropical storm. Dito sa atin, tropical depression, 45 kilometers per hour na klase na puwersa ng isang sama ng panahon, bagyo na sa atin. Sa kanila, sa Japan, sa Joint Typhoon Warning Center na ginagamit ng US Navy, hindi pa bagyo kung ituring ang isang tropical depression. Parang low pressure area pa lang sa kanila, Bombo Elmar. Pero sa atin, meron tayong tropical depression, isang mahinang bagyo. Pagka tropical storm, ito naman yung level na mamaya, itong bagyong Neneng, magiging ganon, tropical storm. Ang susunod ay severe tropical storm. At pagkatapos ng severe tropical storm, aakyat naman siya into typhoon pagka mahigit 100 kilometers per hour, 120 kph yung kanyang taglay ng lakas. At pagkatapos ng typhoon, kung umabot pa ito hanggang 200 kilometers per hour, ay isa na siyang super typhoon. Ganyan yung pagkakaiba-iba, pero lahat yan bagyo. So, nagiging bagyo pagka ang isang low pressure area ay umakyat doon sa level na may lakas na siya na 45 kilometers per hour. At hanggang maging super typhoon yan, lahat yan bagyo dito sa Pilipinas. Alright, maraming salamat sa Typhoon 101 na yan, Bombo Dennis, at maraming salamat sa impormasyon.
At yan ang ating latest dito sa Bombo Radio Weather Center. Ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, sa patuloy ng ating mga balita, sinisisi pa rin sa paghina ng piso kontra dolyar at sa pagbawas sa produksyon ng langis sa international market ang nakaamba na namang all price hike sa papasok na linggo. O narito ay nag-anunsyo nga ang OPEC Plus o Organization of the Petroleum Exporting Countries na babawasan nila ng 2 milyong bariles kada araw ang kanilang ibabawas sa produksyon. Samantala, sa inisyal na pagtaya ay nasa 2 pesos 53 centimos kada litro umano ang ibabawas sa diesel. Abang okay naman ay all price hike. Yan po ay pagtaas ng presyo. Abang 74 centavos naman ang pagtaas bawat litro na nakaamba naman sa gasolina. Abang sa kerosina, itataas naman umano sa 2 pesos and 63 centimos kada litro, pero pwede pa yang magbago mga kabombo kay Star Nation. Inaasang magbabago pa ang naturang presyuhan dahil sa Lunes pa opisyal mag-aanunsyo ang mga oil companies para isasagawa ang implementasyon ng bagong galaw ng presyuhan oil price hike sa araw na yan na Martes. Samantala pa, formal ng kinasuhan ng Las Piñas City Prosecutor's Office sa Regional Trial Court ng illegal possession of dangerous drugs si Juanito Jose Rimulya III, ang panganay na anak ni Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya. Wala namang inirekomenda na piyansa laban sa nakababatang Rimulya na lumabag umano sa batas na may kinalaman sa Section 11 o yung Possession of Dangerous Drugs ng Republic Act No. 9165 at sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Una nang inaresto sa Las Piñas si Juanito ng mga ahente ng Philippine Drugs Enforcement Agency o PDEA at ng Ninoy Aquino International Airport Interagency Drug Interdiction Task Group, kung saan noon ay naka-address ang parcel ng high-grade na marijuana na nakakahalaga ng 125 million pesos. Sa naging panayam nga ng Bombo Radio sa kilalang abogado at kinatawan ng Albay na si Congressman Edsel Lagman, bagamat naniniwala siya na wala namang dahilan upang magbitiw na sa pwesto si Secretary Rimulya, dapat pa rin kilatisin ng otoridad kung bakit inabot ng ilang araw bago ibinulgar sa publiko ang pagkakaaresto sa anak nito. Samantala naman sa ibang balita, muling nakatanggap ang Pilipinas ng panibagong halos 1 milyong COVID-19 vaccines, 864,000 para sa mga kabataan ng Pilipinas na gawa sa kumpanyang Pfizer. Ang nasabing mga bakuna ay donasyon pa rin ng Australia sa bansa sa pamamagitan ng UNICEF. Dumating ito kagabi sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA. Ngayong buwan pa lamang, mayroon ng mahigit 2 milyong bakuna ang natanggapan ng Pilipinas mula sa bansang Australia. Ang nasabing mga bakuna ay para maapekting pa rin ng Department of Health yung pagpabakuna naman sa mga bata laban sa COVID-19. Samantala, naniniwala ang isang infectious diseases expert na ang pagsusuot pa rin ng face mask at pagpapaturok ng COVID-19 booster shot ang pinakamainam pa rin daw na panlaban sa banta ng bagong variant ng virus. Una nga rito, sinasabing yung bagong XBB subvariant na siyang nasa likod ng panibagong spikes ng mga kaso sa bansa ng Singapore ay hindi pa naman nadidetect dito sa Pilipinas ayon yan sa Department of Health. Gayunpaman, pinaniniwalaang ang naturang bagong subvariant ng COVID-19 ay mas mataas ang immune evasion kumpara naman sa ibang mga variants. Dahil dito, hindi sinasantabi ni Dr. Rontgen Solante ang posibilidad na makapasok ito sa Pilipinas lalo na't nagluwag na rin ang mga borders ng bansa. Ayon pa sa eksperto, kahit na ang mga vaccinated nating mga kababayan ay maaari pa rin mahawa sa COVID-19 XBB variant kung makarating na ito sa Pilipinas. Inihalimbawa nito na kahit ang Singapore ay mataas ngayon ang porsyento na may booster shot, ang populasyon ay marami pa rin ang nahawa sa virus. Dahil dito, dapat huwag pa rin daw maging kampante ang mga kababayan natin dito sa Pilipinas kaugnayan sa kahalagahan ng pagsusuot ng face mask. Kung nakakalusot man ang mga virus sa vaccine at maging sa booster shots, magsisilbi namang last protection ang face mask.
Sumantala, madako muna tayo dyan sa may bahagi ng Western Visayas. Kugnay pa rin sa issue nga, itong suspected case ng African swine fever na kung saan nga ay mahigit na 300 mga alagang baboy ang pinatay. At ano kayang update dito mula sa Department of Agriculture Region 6? Nasa linya ang Bombo Radio Iloilo. Hindi pa rin maibigay ng Department of Agriculture Region 6 ang malinaw na status ng unang suspected case ng African swine fever sa Iloilo. Sa panayam ng Bombo Radio kay James Earl Ogatis, spokesperson ng Department of Agriculture Region 6, sinabi nito na may internal memorandum na inilabas kung saan required ang regional at iba pang offices ng ahensya na humingi ng clearance mula sa central office bago pa man i-grant ang media interviews, press releases o statements. Nilinaw rin ni Ogatis na recommendatory council lamang ang Regional Agricultural and Fisheries Council at anumang statement nito ay hindi official statement ng ahensya. Ito ay matapos kinumpirma sa unang resolusyon na Resolution number 013 ng Council na nagpositibo sa laboratory examination ang blood sample na nakuha sa mga baboy sa bayan ng Oton, Iloilo. Inirekomenda rin ang containment at total banning ng baboy sa loob ng 50-kilometer radius mula sa bayan ng Oton kung saan naitala ang unang kaso at pagpapatigil ng pagbenta ng pork products sa buong Western Visayas. Ngunit kagad ring nagpalabas ng panibagong resolusyon ng Regional Agricultural and Fisheries Council at hindi na nilagay na nagpositibo sa African swine fever ang blood sample na nakuha sa mga baboy sa bayan ng Oton kundi suspected case lamang. Sa ngayon, may mga nagpapatupad na ng ban ng entry ng hogs and pork products mula sa Iloilo, kagaya ng probinsya ng Cebu, Aklan, Capiz at Negros Occidental. Umaabot na rin sa 305 na mga baboy ang na-depopulate o pinatay sa Oton, Iloilo. We cannot give timelines. As soon as maka-pronounce ang central office, immediately we will issue official statement po. Resolution 1013 of the LAFC, we will issue also official statement on that. Please don't make it as basis because LAFC is only a recommendatory council and it is not a official statement for the ASF issue. Si Mr. James Earl Ogatis, spokesperson ng Department of Agriculture, Region 6. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo G. Sapadios. Para sa Pambansang Radio ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio. Bombo! Nakapagtala naman ngayon ang Pilipinas ng bagong mga tinamaan ng COVID-19 na umaabot yan sa 2,450 yan. Iniulat sa latest data mula sa Department of Health ay nagpapakita na ang mga aktibong kaso sa bansa ay bahagya ng tumaas ng 26,399. Sa ngayon, ang Metro Manila pa rin ang nangunguna sa mga rehiyon sa buong bansa na mayroong pinakamaraming mga kaso ng COVID-19 sa nakalipas na 14 na araw na umaabot sa 11,063 cases. Sinusundan ito ng Calabarzon na mayroong 5,397 cases, Central Luzon mayroong 2,864 cases, Davao Region na mayroong 1,446 cases at ang Western Visayas na mayroon namang 1,089 COVID-19 cases. Dahil dito patuloy pa rin ang pakiusap ng kagawaran sa kahalagahan ng booster shots para malimitahan ang mutations ng virus at transmission. Binigyang diin pa ng DOH na napakahalaga ng booster shots lalo na at nandyan pa rin ang banta ng mga subvariants ng COVID-19 virus na sinasabing mataas ang immune evasive characteristics. Samantala pa rin sa ibang dako naman ang balita, nakakapagtala pa rin ang mataas na kaso ang 4 na riyon sa Pilipinas sa nakalipas na linggo, bagamat bumaba na ang sa kaso naman sa 12 lugar sa bansa. Ayon sa Department of Health, ay may kaugnayan pa rin ito sa mataas na kaso ng dengue cases dyan sa may bahagi ng Northern Mindanao, yung Davao Region, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao at Metro Manila. Minomonitor din ng ahensya ay nasa 52 mga probinsya at lungsod na tumataas pa rin ang bilang ng mga dinadapuan na nasabing sakit. Lumagpas naman o narito sa epidemic thresholds yung dengue cases sa may bahagi ng Central Luzon, kasama yung Barm at Cordillera
Administrative Region. Nahulugan lamang ito mga kabombo kay Star Nation na mas maraming nagkakasakit ng dengue sa mga lugar na ito ngayong taon kumpara na nakalipas na taong 2021 habang malapit na ring umabot sa epidemic threshold yung dengue na mga cases na tatala naman sa kaso sa may lalawigan ng Cagayan at ginarin ay sa Davao Region, Metro Manila. Ayon dito kay Alethea de Guzman, ang Department of Health Epidemiology Bureau Director, nagsimulang tumaas ang mga kaso ng dengue noong ikatlong linggo ng Marso. Subalit nakita ng pagbaba simula ng mag-peak ang dengue cases noong Hulyo sa data ng Department of Health. Nakapagtala rin ng 173,000 mahigit ng dengue cases mula noong January 1 hanggang October 1 ng taong ito. Ito'y halos dumoble raw sa mga kaso noong nakalipas na taon. Sa kabuang kaso na nasa 3,604 ang naitala mula September 18 hanggang October 1. Bago tayo magpatuloy, kasama natin live nationwide, worldwide at makikipag-ugnayan tayo. Direkta to, dulong bahagi ng Pilipinas ang lugar ng Batanes. Kasama natin ang Assistant Chief Provincial Community Affairs Development Unit. Itong si Police Lieutenant Marjorie Balyada. Si Bombo Elmar ito, si Bombo Everlaking co-anchor. Good morning po dyan sa lugar ng napakalayong lugar ng Batanes. Lieutenant Balyada, Madam. Magandang araw din, magandang umaga po sa inyo lahat dyan po, Sir and Ma'am. Yes, kamusta ang Batanes po ngayon? Kasi ang sabi ng Pag-asa, ang lugar nyo daw ang tinutumbok ng bagong bagyong Sineneng dyan. Tiniente, kumusta po ngayong umaga? Ngayong umaga po, makulimlim po ang ating panahon at may panakanakang pag-ulan po. At ang hangin po natin medyo mahina pa po. Di pa po siya mahangin. Makulimlim at medyo di pa gaano nga mahangin. Nararamdaman nyo ba yung mga pag-ulan na po? Mga pag-ulan dyan, Tiniente? Opo, may panakanakang pag-ulan po. Opo. Kung abiso sa inyo dyan ng ating mga eksperto o kaya naman ay ating Pag-asa o Local Weather Bureau dyan, kung mga more or less anong oras ang pag-landfall dyan o pagdaan ng bagyong Sineneng, Tiniente Balyada, Madam? Bukas pa po ng ganun po ba? Sandali po, sir. Opo, sir. Okay. Sige. Ano pong paghanda dyan? Ang inyong preparasyon dyan sa mga kababayan natin sa Batanes area? Lieutenant Balyada? Sa ngayon po, ang ating kapulisan ay naka-full alert na po tayo at naka-preposition na po yung ating mga search and rescue equipments. Yun po. Tapos ang ating mga kababayan po ay as usual yung paghahanda po nila, yung tinatali po nila yung kanilang mga bahay, yun po yung ating mga best practices dito. Tsaka yung mga bintana lalagyan ng mga tapang ko po. Okay. Lieutenant, ang aking co-anchor, Bombo Everly, tanong mo dyan sa Batanes. Go ahead, Bombo Ever. Yes, Lieutenant, since inaasahan nga po itong paglandfall ng bagyong Neneng sa inyo pong lugar na sinasakupan ngayon, may ginagawa na po ba tayong mga preemptive evacuation as early as now po ba, Lieutenant? Sa ngayon po, ma'am, wala pa po tayong ginagawang preemptive evacuation, ma'am. Pero kung ano pong mangyari sa susunod na mga araw, magsasagawa na rin po tayo. Okay. Sige po, siyempre, handang-handa naman din siguro kayo kasi palaging nadadaanan din naman at siguro panalangin na lang natin hindi matuloy o kaya naman humina pa itong bagyong Sinene habang nagbabantay dyan. Marami pong salamat, Police Lieutenant Marjorie Balyada, sa impormasyong ibinahagi nyo sa umagang ito. Maraming salamat din po, sir and ma'am. Okay, thank you po. So yan naghahanda na sila, naglalagay na ng mga tali sa mga bubungan. Batay naman sa impormasyon ay pinarating sa atin mula mismo yan sa napakalayong lugar ng Isla ng Batanes. Assistant Chief ng Provincial Community Affairs Development Unit ng Batanes Police Provincial Office. Diyan po naman sa nagbabanta na bagyong Sineneng. Samantala, mamaya kukuha din tayo ng detalye dahil yung Amerika binigyan daw ang Pilipinas ng $100 million na foreign military financing na layong palakasin pa ang kakayahang pandepensa ng ating bansa. Samantala muna sa iba pang mga balita.
Binigyan umano ng mataas na grado ang Ninoy Aquino International Airport o NAIA sa huling Critical Assessment on Transportation Security ng ahensya sa Estados Unidos. Kinumpirma ito ni U.S. Ambassador to the Philippines Mary Kay Los Carlson ang satisfactory findings ng United States Transportation Security Administration USTSA dyan sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA na makipag-kita naman ito kay Transportation Secretary Jaime Bautista. Bago ito, noon pang July 2019 ay nagsimula na rin ang USTSA sa pagkakaroon ng partnership sa Office of Transportation Security o OTS dito sa Pilipinas sa ilalim ng Manila International Airport Authority upang palakasin pa ang aspeto ng seguridad sa pangunahing paliparan ng Pilipinas. Liban kay Ambassador Carlson, ang USTSA Attaché Robert Roland ay pinaliwanag din ito ang pagpasa ng NAIA ng Philippine Airlines na babiyahe naman sa Amerika sa tinagurian namang security assessment. Samantala muna, abangan mayroon tayong paring pakipag-ugnayan dyan po rin naman sa pagbisita ng ilan nating makasama sa Bombo Radio Philippines sa pinakamalaki naman na aircraft carrier ng Amerika. Pero bago yan, si Bombo Anali. Bombo Anali, ano naging pangako ng Amerika para naman sa military assistance sa Pilipinas? Sa Guayda, Bombo Anali. Kinumpirma nga ni U.S. Ambassador to the Philippines Mary Kay Los Carlson na nagbigay ang Amerika ng $100 million foreign military financing sa Pilipinas. Ito ay bahagi ng pagsisikap na palakasin ang kakayahang pandepensa ng bansa sa Southeast Asia at sa patuloy na modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines. Binigyang diin ni Carlson na ang binigay na military financing sa Pilipinas ay dahil sa pinabuting ugnayan sa pagitan ng dalawang bansa. Ginawa ni Carlson ang pahayag sa isinagawang briefing sa loob ng USS Ronald Reagan na nasa Pilipinas ngayon para sa isang port call. Sinabi ni Carlson, maaaring gamitin ng Pilipinas ang alokasyon upang i-offset ang desisyon nitong ibasura ang 12.7 billion o nasa 227.35 million dollars na deal sa Russia. Kung maalala, target ng Department of National Defense at Armed Forces of the Philippines na bumili sana ng mga heavy lift na Chinook helicopters mula sa Amerika. Ang Pilipinas ang may pinakamalaking natanggap na tulong militar mula sa Estados Unidos sa bahagi ng Indo-Pacific region. Nasa kabuuang $1.14 billion na halaga ng mga eroplano, armored vehicle, maliliit na armas at iba pang kagamitan at pagsasanay sa militar mula noong 2015 hanggang ngayong 2022. Kasama na dito ang halaga ang $475.3 million na foreign military financing sa Pilipinas na kabilang sa pinakamalaki sa Southeast Asia. Sa panig naman ni Pangulong Bongbong Marcos Jr., malugod niyang tinanggap ang pagbisita ng American nuclear-powered aircraft supercarrier ang USS Ronald Reagan. Muling iginiit naman ni Pangulong Marcos Jr. na nakatuon siya sa pagpapanatili ng kapayapaan at katatagan sa West Philippine Sea. Ang USS Ronald Reagan ay galing South Korea na lumahok sa joint maritime exercises sa pagitan ng dalawang bansa. Pakinggan natin ang pahayag ni U.S. Ambassador to the Philippines, Mary Kay Los Carlson. Our two nations' enduring alliance and commitment to each other. The waters of the Indo-Pacific are a dynamic and challenging environment to navigate, and we are fortunate to work with friends, partners, and allies in the Philippines to achieve our mutual security goals. And as the Admiral just mentioned, not only do we say when we refer to the Philippines as our friends, partners, and allies, but also family in a very real way. And we are so honored to participate here, both on this deck and on shore. Samantala, tiniyak naman ni Rear Admiral Michael Donnelly na bukas ang U.S. Navy sa mga cooperation opportunities sa mga kaalyadong bansa nito sa Indo-Pacific region kabilang ang Pilipinas.
Inihayag ni Donnelly na ang Freedom of Navigation Mission ng US Navy sa West Philippine Sea ay ang pinatibay na pangako na sila ay lilipad, lalayag sa mga lugar na pinapayagan ng international laws. Nagpahayag din si Pangulong Bongbong Marcos Jr. na bukas siya sa Freedom of Navigation Operations sa West Philippine Sea na inaangkin ngayon ng China na kanila umanong teritoryo. Ang nasabing issue ay natalakay sa pulong ni US President Joe Biden at Pangulong Marcos Jr. nang magkita ang dalawa sa New York noong nakaraang buwan. Mananatili hanggang ngayong weekend sa bansa ang USS Ronald Reagan. Pakinggan natin ang pahayag ni Carrier Strike Group 5 Commander Rear Admiral Michael Donnelly. 3 years since Ronald Reagan Carrier Strike Group has made her last visit. As America's forward deployed aircraft carrier and Carrier Strike Group, the only forward deployed Carrier Strike Group in the United States Navy, we take great pride in the associations we have throughout the region. And port visits like this are a key opportunity for us not only to demonstrate America's unquestionable resolve to our allies and partners in the region, but for building those relationships that are founded in trust, in our credible combat capability, and shared values that we have between our peoples. And it starts for us with the volunteer crew members that we have within our strike group, over 5,000 of them that will have the great opportunity to experience the culture and opportunities that they have to share and experience here in Manila this weekend. So for us, this is truly a fabulous experience. Yan si Rear Admiral Michael Donnelly. Nagkaroon din tayo ng pagkakataon na makita ang iba't ibang modern and high-tech na mga aircraft sa loob ng USS Ronald Reagan. Kabilang dito ang C-2 Greyhound, E-2 Hawkeye helicopters o mga MG-60 RST Hawk helicopters at ang EA-1AG Growler at ang FAEF Super Hornet na mga fighter jets. Bombo Arali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Si Bombo Anali pala, no? Nasa itaas ng barko dyan sa flight deck nitong USS Ronald Reagan. At mamaya, may dadapa tayong impormasyon. Kaugnay po naman sa nakahimpil ngayon dyan sa may bahagi ng Manila Bay, itong USS Ronald Reagan, nuclear-powered na aircraft carrier ng Estados Unidos. Samantala muna sa dagdag pang mga impormasyon. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Nananawagan ngayon ang Department of Health officials sa publiko na pabakunahan ng kanilang mga alagang hayop ng anti-rabies vaccines. Bunsod na nito ng tumataas na kaso ngayon ngayong taon ng karamihan ay mga domesticated animals ang hindi bakunado. Ito ay kasunod na rin ng pagkakatala ng 284 rabies cases at deaths mula noong January 1 hanggang October 1 ng kasalukuyang taon na 33% na mas mataas kumpara naman sa 70 cases na naitala noong nakalipas na taon. Sa kaso kasi ng rabies, nasa 86% mula sa kagat ng aso, habang 8% naman mula sa pusa. Ayon pa sa Department of Health, halos humahantong sa kamatayan ang mga naiimpeksyon mula sa viral disease ngayong taon. Kaya't payo ni Dr. Alethea de Guzman, ang Department of Health Epidemiology Bureau Director, na maagapan o maiiwasan ang kamatayan mula sa rabies sa pamamagitan niyan na maagang pagpapakonsulta sa doktor at tamang treatment mula sa Animal Bite Center o hospital.
Samantala naman, mga negosyante sa bansa inaasang makakabawi daw sa huling quarter itong papasok na November, December at kaugnay po naman ng kanilang mga pagninegosyo yan. Iba pang mga nakalap na impormasyon mula sa Star FM Manila. Dapat hindi na higpitan ang mga patakaran o restrictions ngayong huling quarter ng taon. Ito pahayag ng mga pribadong sektor at grupo ng mga negosyante. Ito'y kahit pa may naitatanang pagtaas na kaso ng COVID-19 sa ibang mga lugar sa bansa. Ayon kay Joey Concepcion, founder ng Go Negosyo, dapat gawing mas bukas daw ang mga industriya sa panahong ito dahil ngayon lamang nakababawi ang sektor ng negosyo, lalo na mga small and medium enterprises o MSMEs. Paliwanag ito, ang huling quarter ng taon ang karaniwang panahon na mas maraming lakad ng mga tao o mataas ang atas ng mobility dahil sabay-sabay ang mga okasyon. Kaya naman, malaking bagay anya ito para kumita at makabawi ang mga negosyante, maliit man o malaki, bago muling tumamulay ang panahon. So importante yan sa itong huling quarter ng taon kasi dito talagang pag Christmas, masigla ang economy natin sa quarter na to. Maraming mga OFWs, dyan sila kumikita ngayon kasi yung dollar pa ang bayad sa kanila. So syempre yung peso nag-depreciate ng halos mga 12%, no? 12-13%, no? So, yung presyo natin sa Pilipinas syempre tumataas, pero dito sa mga OFWs, mas malaki ang kita nila, halos mga 13% more pesos that they can receive for every dollar that they earn. No? Yan ang tinig ni Joey Concepcion, Go Negosyo founder at Private Sector Advisory Council Lead for Jobs. Yan ang balita mula rito sa 102.7 Star FM Manila para sa Bombo Network News. Nagulat Star DJ Antonio Nabada para sa Basang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo. Papang mga balita, itinanggi ng Department of Education ang claims kaugnay sa umano'y planong i-rebrand o papalitan ng pagtuturo ng martial law sa bagong lipunan sa basic education curriculum. Ayon kay Education spokesman Michael Powa na wala itong katotohanan. Ito ay kasunod na rin ng isang post na kumalat online kung saan sinasabing isang netizen na isang profesor mula sa University of Philippines umano ang naimbitahan ng Department of Education para talakayin ang mga pagbabagong gagawin sa pagrebisa ng basic education curriculum. Nais umanong palitan ang terminolohiyang batas militar sa bagong lipunan sa lahat ng curriculum dahil ayaw umano nila ng anumang offensive o makakasakit sa Pangulo sa basic education curriculum. Una nga rito, lumutang ang mga posibilidad na magkaroon ng revisionism sa kasaysayan ng bansa o sa history textbooks ng maupo ang Pangulong Marcos Jr. Pero una na ring itinanggi ng Pangulo ito at maging ang presidential sister na si Senator Amy Marcos na naninindigan na ang mga akusasyon laban sa kanilang pamilya may kaugnayan sa martial law ay pawang propaganda lamang na ginamit para sa political reasons. Samantala naman sa ibang balita, grupo daw ng mga motorcycle, ikinatuwa pa rin ang pagkakaroon ng may bago nang silang lane, motorcycle lane. May mga detalye pa si Bombo Jovino Galang. Labis na ikinatuwa ng grupo ng mga motorcycle sa Metro Manila dahil mabibigyan na sila ng kahalagahan sa kalsada. Sa isinagawang pagpupulong ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA sa mga motorcycle riders ay napag-usapan at ipinarating nila ang ilang mga problema. Sinabi ni One Rider Party List Representative Bonifacio Busita na umaasa silang matugunan ang kanilang hinaing. Isa na rito ay ang pagbibigay ng motorcycle lane sa Metro Manila. Napakaganda po ang intensyon ng bagong chairman ng MMDA, si Engineer Carlo Di Mayuga. Pero during our first meeting, at ang napag-usapan nga po namin dahil ito ang kanya intention ay maiangat ang kaligtasan ng mga kapatid nating motorcycle riders. Sa usaping disiplina ng motorcycle riders, ang mungkahi ko, bago natin bigyan niya ng attention, unahin natin yung disiplina ng inyong mga traffic enforcers at ng police. Hindi maganda na tinitingnan natin, disiplinahin natin yung mga riders, pero yung ating mga enforcers at police, wala naman disiplina. Nag-commit naman po ang pamunuan ng MMDA na uunahin yung pagdidisiplina sa mga traffic enforcers and police officers na sumusuway sa batas na kanilang ipinatutupad. Napakatagal na nitong motorcycle lane. Kung ang mangyayari, sasabihin na motorcycle lane,
pero lumalabas na parang sinasakal lang ang mga motorcycle riders. Dahil sa kasalukuyan po, meron by the way, hindi naman pinapatupad ngayon yan. Dati po, totoo na may sinasabing motorcycle lane. Parang ang binabantayan lang motorcycle. Pero itong malalaking sasakyan, malaya lang doon sa loob. Sa panig naman ng MMDA, sinabi ni Attorney Mel Carunungan, ang tagapagsalita ng MMDA, na nasa pag-aaral pa rin o plano ang pagbibigay ng motorcycle lane sa Commonwealth Quezon City. Makakaroon muna anya ng mga pagpupulong bago ito ipatupad sa mga susunod na buwan. So far, what they agreed upon pa muna is the Commonwealth Avenue kasi ito po yung pinag-aaralan na po ng Engineering Center. So ito po ay magandang candidate kasi po yung Commonwealth Avenue, syempre may malawak po siya, may 9 lanes po siya, northbound at southbound. So yung present po ng aming Traffic Engineering Center ay isang simulation po of this traffic scheme from the entire stretch po of Commonwealth Avenue. So kahit po may 7 lanes, 6 lanes, tapos na magiging 5 lanes, they were able to see po how the traffic will be. So, pinagpapa-aralan pa ng MMDA is feasible po for EDSA. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! Samantala pa, magdaragdag ang Department of Social Welfare and Development o DSWD ng modes of payment para sa mas epektibong pamamahagi pa ng social pension assistance para sa ating mga senior citizen. Sa inilabas na advisory ng ahensya, sinabi nito na magsasagawa ang kanilang field offices ng assessment para sa most visible at epektibong distribusyon ng subsidiya na aangkop sa kani-kanilang lugar. Ito ay nakapaloob na rin sa inisyong Memorandum Circular No. 17 Series of 2022. Dalawa nga sa posibleng modes of payment na gagamitin ng field offices ay ang cash payout na pangangasiwaan niyan ng designated special disbursing officers sa pamamagitan ng isang tinatawag na plaza type payout at ikalawa ang cash card sa pamamagitan ng isang otorisadong depository bank. Ayon pa sa kagawaran, ang gagamiting mode of payment ay nakadepende sa mga responsiveness naman ng mga benepisyaryong senior citizen. Sa ilalim din ng naturang memorandum, inamyendahan ang timeline ng pamamahagi ng subsidiya mula sa quarterly basis schedule ay gagawin na kada January hanggang June at ikalawa, July hanggang December. Ibig sabihin, ang mga benepisyaryo ng programa na tumatanggap ng 500 pesos na monthly stipend para sa 3rd at 4th quarters na hindi na ilalabas pa ay tatanggap sila ng pensyon sa ikalawang semester na nagkakahalaga na yan ng 3,000 pesos. Paliwanag naman ng ahensya na binago nila ang frequency ng cash distribution para mas mapabilis ang paglalabas ng financial aid at malimitahan na din ang magagamit na pondo para sa administrative costs, workforce at distributing officers. Sa ngayon, ayon sa DSWD, nasa mahigit 3.4 milyong benepisyaryo na o katumbas ng 86% ng overall target ang nabenepisyuhan mula sa Social Pension Program. Samantala pa rin, nagpresenta naman ang ilang grupo ng mga paraan daw, lalo na mga magsasaka, para maresolba pa rin yung lumalalang food crisis sa bansa at matiyak pa rin ang food security. Ayon sa leader ng Kilusang Magubukid ng Pilipinas na si Rafael Mariano, dating kalihim ng kagawaran, mga pangalawa daw ang Pilipinas sa ASEAN countries na may bilang ng mga tao na hindi maka-afford ng isang healthy diet at hindi ito katanggap-tanggap para sa isang agricultural country gaya ng Pilipinas. Ipinunto ng grupo na upang maresolba ito, kanilang nirekomenda ang pagpapalawak ng mga sakahan sa palay, production, implementasyon ng accelerated at irrigation development at ang pagpapalawig pa ng irrigation system sa buong bansa. Yung pag-ibigay daw ng 15,000 production subsidy para sa mga magsasaka, gayon din ang pagsasabatas ng competitive farm gate price. Binigyan din pa ng grupo na hindi masusolusyonan ang problema ng bansa sa pamamagitan ng pagpapalakas ng importasyon at agricultural trade at ang susit daw tungo sa pagiging isang food self-sufficient country ay makanta niya sa pamamagitan ng pagtulong naman sa mga local farmers. Isang karangalan na naman mga kabombo at ka-Star Nation. Kinilala ang Bombo Radio Philippines bilang isa sa mga most trusted media outlets.
Ito ay batay sa independent survey ng Publicus Asia Incorporated na isinagawa mula September 16 hanggang September 20, 2022. Sa nasabing survey, nakakuha ang Bombo Radio Philippines ng 34% high trust rating at nangunguna na pinagkakatiwalaan sa lahat ng mga radio networks sa buong bansa. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala mula sa pambansang radyo at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Fast Radio Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International Correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Fast Radio Bombo! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Kumuha pa tayo ng mga balita mula naman sa probinsya. Nasa 34 million pesos na halaga ng shabu na kumpiska ng Lapu-Lapu Police Station sa unang araw ni Police Brigadier General Roderick Agustos Alba. Yan at may iba pang mga balita mula yan sa Bombo Radio Cebu. Umabot sa 34 million pesos sa nahalaga ng shabu na may bigat na hindi bababa sa 5 kilo ang nasabat mula sa isang babae na isinesagawang bypass operation sa Barangay Ibu, lungsod ng Lapu-Lapu. Kinilala ang durugista na si Rosel Arda alias Janet, 42 anyos, residente sa Barangay Poblacion Occidental, bayan ng Konsolasyon, probinsya ng Cebu. Inihayag ni Police Regional Office Region 7 Director Police Brigadier General Roderick Agustos Alba na nag-ugat ang operasyon sa nakuhang 15 kilos ng iligal na droga sa lungsod ng Lapu-Lapu kung saan ang arestado ay grupo din umano ni Arda. Nangungupahan ang dalawa sa lungsod at mga kalapit na lugar bilang paraan ng kanilang illegal na transactions. Ayon kay Alba, inabot ng isang buwan bago pumayag si Arda na makipag-transaksyon sa kanila. Nabatid din na mahigit 10 taon nakakulong si Arda mula 2008 hanggang 2019 dahil na rin sa pagkakasangkot ng illegal na droga. So accordingly, as the report of our City Director, na itong subject na ito is a result of the continuing getting of information, follow-up operation as a result ng nahuli noong July 2022 kay a certain Nicole, no? Si Nicole. So there was a forensic investigation conducted dun sa mga nakuha sa kanyang mga gadgets, mga cellphone. So it revealed yung pangalan ng subject na ito. Kaya na medyo mailap at talagang na-chimpuan talaga siya dito sa lugar na ito, sa Lapu-Lapu City. So we congratulate yung nag-lead dito, and of course we acknowledge the support of Honorable Mayor Chan of Lapu-Lapu City. Ating napakinggan si PRO 7 Regional Director Police Brigadier General Roderick Agustos Alba. Siniguro naman ang bagong City Director ng Lapu-Lapu City Police Office na si Police Colonel Elmer Lim na magpapatuloy ang kanilang walang humpay na operasyon laban sa illegal na droga dito sa lungsod. Mula rito sa Bombo Radio Cebu, ito si Bombo Russell Belocura para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Samantala naman, 5 daw ang arestado sa inilunsad na high-value operation sa may bagi ng Sultan Kudarat. Nasa linya ngayon ang Bombo Radio, Coronadal. Umabot sa 5 mga high-value target ang namatay sa isinagawang police operation sa Sitio Mapayag, Lambayang, Sultan Kudarat.
Ito ang kinumpirma ni Police Major Jenamil Tonyakawa, hepe ng Lambayang Municipal Police Station sa Panayam ng Bombo Radio Coronadal. Ayon kay Tonyakawa, naipagbarilan sa raiding team ang target ng mga search warrant kaya't nagresulta sa pagkasawi ng mga ito. Target na nasabing operasyon ang most wanted persons na sina Adhin Salvo, Loy Salvo at 4 iba pang mga kasamahan. Kabilang sa nagsagawa ng operasyon ang Lambayang Municipal Police Station, Philippine Drug Enforcement Agency 12, Sultan Kudarat Police Drug Enforcement Unit, First Sultan Kudarat Police Mobile Forces Company, Regional Special Operation Group, Regional Intelligence Division, 1202nd Regional Mobile Forces Battalion 12, SKHPT, 43rd SACPNP SAF at 14 MICO. Dagdag pa ng opisyal, unang napaputok ang mga sospek at gumanti ang raiding team na nagresulta sa pagkapatay ng target at 4 na kasamahan. Na-recover sa bahay ng mga target na tinatayang humigit kumulang 50 gramos na illegal na droga na may estimated street value na aabot sa 325,000 pesos. Na-recover din ng otoridad ng iba't ibang matataas na uri ng kalibre ng baril, mga bala, empty shell at iba pang paraphernalia. Dinala naman sa Sultan Kudarat Provincial Hospital ang bangkay ng mga nasawing sospek habang nagpapatuloy pa rin ang pag-alam ng otoridad sa mga kasamahan na nasabing mga napatay na target. Sinagawa po natin yung search warrant natin, sir. Unfortunately, is yung mga tao na yun, sir, is lumaban sa atin. Nung time na pinasok namin yan, sir, pinapaan namin sila, sadya namin sila na wag nang gumalaw. Si Aden, saka yung mga kasama niya, may mga ingram sa shotgun, bigla na nagpapaputok sa amin. So, yung mga operating troops natin, no choice na kundi i-neutralize din sila. Dalawang kanya, sir, yung Salvo Brothers natin, sir, si Aden at si Loy, sir, sila po yung target ng search warrant natin. Yung mga yan, sir, yung dalawa po yan, sir, is considered po natin na high value individual po natin, sir. Yan ang ulat mga rito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Bombo Donald Pitogo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato, Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Handang tapatan ng Ukraine ang mga drones ng Russia na gawa ng bansang Iran. Ayon kay Ukrainian Defense Minister Oleksiy Reznikov, na plano nilang bumili ng ilang libong mga drones bilang pantapat sa Russia. Naniniwala kasi sila na mayroong 300 Iranian-made drones ang Russia. Sa mga nagdaang pag-atake din ng Russia sa Ukraine ay naniniwala sila na gumamit ang mga ito ng tinatawag na kamikaze drone. Umabot na rin anya sa 109 drones ng Russia ang kanilang napabagsak na umatake sa bansang Ukraine. Samantala naman, hindi pa malaman ng mga otoridad ng Raleigh, North Carolina ang motibo ng 15 anyos na binatilyo na nasa likod ng mass shooting. Sa nasabing insidente ay 5 katao ang nasawi, kabilang dyan ang isang off-duty na pulis at ikinasugat pa ng 2 katao. Ayon kay Raleigh Police Chief Estelia Patterson, na patuloy pa rin ang ginagawa nilang investigasyon kung ano ang nag-udyok sa sospek na gawin ang naturang krimen. Naganap nga ang pamamaril sa Mayanios River Greenway, isang sikat na lugar sa mga mahilig mag-trail hiking. Kinilala ang mga biktima na sina Nicole Connors, Susan Carnatz, Mary Marshall, James Thompson at ang 29 anyos na pulis na si Gabriel Torres. Nakalabas na ang isang biktimang nasugatan habang ang 59 anyos naman ng babae ay nananatili pa rin sa paggamutan. Base naman sa investigasyon ng mga otoridad, pinagbabaril ng sospek ang tao sa kalsada bago lumipat ng lugar na may layong 2 milya at pinagbabaril ang ilang kabahayan. Bombo Sports News. Hindi naman ikinaila ni Olympic champion Heidelin Diaz na nagkakaroon ng suliranin ng pondo para sa mga paparating na torneo na kanyang sasalihan. Sinabi nito na ang pondo o kanyang ilalaan sana para sa kompetisyon para ito ay makapag-qualify sa 2024 Paris Olympics Games. Inalimbawa dito ang nalalapit na kompetisyon na sasalihan niya kung saan ang one-way ticket airfare ay abot ng 100,000 sa Colombia. Para naman sa World Championship, may ilang professional fee din ang babayaran tulad ng mga coaches. Paglilinaw nito na mayroong ibang incentives itong natanggap nung magwagi siya ng gold medal sa Tokyo Olympics na kanyang gagamitin para na rin sa ibang mga torneo. Umaasa ito na mapakinggan siya ng mga Philippine Sports Commission para matugunan pa rin ang kanyang pondo para sa kanyang paglawak sa iba pang mga kompetisyon. Nakatagdang magtungo ng Amerika si Heidelin sa mga susunod na linggo bilang paghanda pa rin sa World Championship sa Colombia sa buwan ng Disyembre.
Samantala naman, pambato ng Pilipinas sa mixed martial arts ay sasabak din sa laban sa Abu Dhabi. May manakong impormasyon ng Star FM Dagupan. Puspusan at tuloy-tuloy ang ensayo ni Filipino MMA fighter Mark The Ruthless Alcoba ilang araw bago irepresenta ang Pilipinas sa nalalapit na kompetisyong kanyang sasalihan, ang UAE Warriors League na gaganapin ngayong buwan ng Oktubre sa Al Jazeera, Abu Dhabi. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Dagupan sa Pro Fighter, ibinahagi nito ang isa sa umano'y pinakamahirap na parte ng kanyang ginagawang paghanda para sa nasabing kompetisyon. Tuloy-tuloy ng training ko, nahihirapan din kasi nagbabawas ng timbang, nag-prepare para sa laban ngayong 20 po. Galing ako sa mabigat na timbang, kaya yun ang pinakamahirap sa lahat ng atleta. Yung pinakamahirap talagang dandaanan. Samantala, makakaharap ni Mark The Ruthless Alcoba si Jalal The Tornado Al-Daaja ng Jordan sa featherweight division at ito ay magaganap sa October 20, 2022. Yan ang balita mula dito sa Star FM Dagupan para sa Bombo Network News. Star DJ Raya nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Entertainment News. Kinoronahan ng pambato ng Vietnam bilang Miss Intercontinental 2022. Nangibabaw si Ling Nguyen Bao Ngoc habang tinanghal na first runner-up si Mariela Pippen ng Puerto Rico na sinundan ni Cecilia Almeida de Sousa ng Brazil, Joy Raime Mohisula ng Nigeria, Tathana Genrich ng Germany at Emmy Carrero Mora ng Venezuela. Ang mga special awards naman ay nakamit ng mga sumusunod: Miss Power of Beauty, Venezuela; Best in Swimsuit, si Miss Germany; Best in National Costume, si Miss Honduras; Miss Meraki Model, si Czech Republic; Miss Congeniality, si Miss Cameron; Miss Photogenic, si Miss El Salvador; Miss Sunrise naman ang the Netherlands; Miss Popularity ang Sri Lanka. Nagtapos lamang sa top 20 ang pambato ng Pilipinas na si Gabriel Basiano. Kasama niya sa top 20 ang pambato ng Colombia, Brazil, Zimbabwe, Nigeria, Mauritius, Japan, Thailand, Australia, Japan o Vietnam, Germany, Netherlands, Russia, Hungary, Slovakia Republic, Czech Republic, Puerto Rico, Dominican Republic, Cuba at Venezuela. Target sana ni Basiano na makuha ang back-to-back win ng bansa na nakuha noon ni Cindy Obiñeta. Bombo Foreign Exchange Update. Balik po sa pananamlay ang halaga ng piso kontra dolyar sa report ng Bangko Sentral ng Pilipinas at report na rin ng Bankers Association of the Philippines. Nagsara kahapon ng halaga ng piso 58 pesos and 93 centavos. Yung Hong Kong dollar naman ayon sa report ng Bangko Sentral ng Pilipinas ay naitala sa 7 pesos and 51 centavos. Katumbas naman sa Pilipinas ang Singaporean dollar 41 pesos and 18 centavos. Ang Saudi Riyal ay katumbas sa Pilipinas 15 pesos and 69 centavos habang isang euro ay kapalit sa Pilipinas 57 pesos and 64 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago po tayo magtapos, narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God,
forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo ka Star Nation, ikaw ba isang Christmas baby? Super weird naman talaga kasi na may pinapanganak sa mismong Christmas Eve o araw ng Pasko. Kaya itinuturing silang special. Alam nyo ba kung ilang tao sa buong mundo ang may kaarawan ng December 25? Sa datos noong 2021, nasa average na mahigit 6,500 ang isinilang sa special na araw ng Pasko. Sa ating Christmas countdown, 71 days to go bago ang Pasko. Yan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula sa Bombo News Center Makati. Kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Stantay uno dia sa Banwa Nabilin antes ang adlaw sang Paskwa. 71 days to go before Christmas. Philippine Standard Time, 3 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Welcome diri sa bagapangalagan sa Maratontoran Bombohanay Big Time adlaw sang Sabado petsa 15 sa bulan sa Oktubre sa mga tig 2020. Ika-tatlong adlaw sang Sabado si kanapulong nga bulan sa mga year 2022. Ato na pagka-welcome sa aton mga suki ng mga taga-palamati diri sa Maya Syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental sa Bilog Negros Island sa bilog man ng Western Visayas sa mga nikatutok abroad pinaagi sa pagalantaw sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Sabong aga manginakaw po dang nyawalagad si Bombo Erdin Bayonita. Pumtala kita sa Lasan Wava Media nga takna sa buong aga. So darong sa inyo sa dalag ko mga balita lokal, mga balita national, mga balita sa luwasang pungsod sa bangman, mga balita sa matagal sa ginampang kagabalita sa artista. Karon sa mga balita sa bangman mga topiko nga mangin sentro sa ngaton nga talakayan subong nga aga. Sa mga balita lokal, pila kabahin na sa syudad sa Bacolod, way magyapon na sa suplaya sa kuryente. Tubtuba sa sining mga tinuon pagkatapos tibayara sa trouble sa facility sa Central Negros Electric Cooperative dra sa may reclamation area. I-check na nato na karon na kaya na-restore naman ang suplaya sa kuryente. Pasado wala sa 2 kaina sa kagahon sa pila ka parte sa syudad pero apektado man ang subong ang power supply sa may isla sa Panay. Maginakapod na ito na karon ang Regional Corporate Communications Officer sa NGCP para diri sa Negros Miss Michelle Vicera. Patano man ang pahayag sa Central Negros Electric Cooperative sining sunog ang nagaluntad kaina sa kagahon dra sa may reclamation area.
Inapadulungan na ito na mismo dirara si Bombo Carla Defensor kay may statement na diri ang isa sa mga opisyalis sa Central Negros Electric Cooperative, Engineer Jose Tanyongon. Sa iba na pang mga balita lokal, balikan nato na karon ang ato ng provincial veterinarian na si Dr. Placida Limana. At least bisan na paano mayara diri sang reminder sa mga nagasagod sang baboy diri sa aton sa may Negros Occidental. Kasunod naman suning pagpagwa na sang memorandum ni Governor Bong Lacson na kahapon nga di ay pwede makasulod diri sa Negros ang ini mga buhi nga baboy at the same time mga pork products coming from Iloilo. Kasunod sang suspected ang kaso sang African swine fever dito sa may Banwa sang Oton. Sa iba na pang mga balita lokal, atensyon sa mga motorista, mayroon na naman sang saka sa presyo sang produktong petrolyo sa Martes sang aga. Ginalang tawad rin di maganabo sa 12 pesos ang igasaka sa presyo sang diesel, and then malapit naman na piso ang idugang sa presyo sang gasolina. Tinagligad ang Martes to, big time man itong ginasaka sang presyo sang diesel. Sa iba na pang mga balita lokal, kamusta na ito nagkaroon ng baligyan na sang parol ginimo sang mga inmates sa may BJMP sa may syudad sang Cadiz. Kaya subong sila naman ang dara sa may dalan na San Juan. Inakaroon na sa report ni Bombo Grace Lynn Lobaton. Sa mga balita national, 5 ka mga lugar sa Luzon ay yaragya po na sa idalom sang tropical cyclone wind signal number 1 bangod sining bagyong si Neneng. Batanes, Cagayan including Babuyan Islands, ang northern kag eastern portion sang Apayao, extreme northern portion sang Isabela, and then ang northern portion sang Ilocos Norte. So manisubong ang ilang ginapreparahan na dito bangod sining bagyong si Neneng. Kaya nakagwa na sa Philippine Area of Responsibility ining si Bagyo Maymay. Amo naman ni nagbulos subong ining si Bagyo Neneng. Sa iba na pang mga balita national, President Bongbong Marcos nag-reject sang parawagan nga dapat mag-resign sa pwesto ang aton sining Department of Justice Secretary Boying Rimulya. Matapos nga nanakpan ang iya sining bata nga mayara sang dala o kung nagabaton sang marijuana. Pabangkot lang subong sa bahin sa Philippine Drug Enforcement Agency. Oktubre 10 na nakpani, igogin na pagwa sang Oktubre 13 na. Ano ang rason nga ang kamo ang nadugayan? Igo mo ibaluad na 3 na kaadlaw ang nakaligad. Naman isubong isa sa mga panawagan sa mga lawmakers sa naton. Anong rason sa Philippine Drug Enforcement Agency kung nga nadugayan antes i-report sa PIDEA ang ining natabo. Samtang wine sang piyansa kaginatubang banway di pwede makapiyansa ang bata ni Justice Secretary Boying Rimulya, kaya siya ang ginapasakaan na sang kaso nga illegal possession or possession of illegal drugs. Masobra ni nga dana sa 1 million pesos ang balor sang marijuana ining kush. High grade ang marijuana hanggang na-recover sa bata sang secretary. Samtang President Bongbong Marcos nagapanindugan, hindi siya mag-interfere, hindi siya magbatunga sa sining kaso ni Anaya Justice and Anay Justice Secretary naton kagasabong man Anay Senador Leila Drima, kaya timayara man sa nagakaigong proseso regarding diri. Sega, higiban pa ang mga impormasyon kaga mga balita banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalaga na kita diri sa paratuntunan na Bombo Hanay Big Time.
10 minutos sa nakaigad sa takdang alas 8 sa aga Philippine Standard Time. Maya pila pagagyapon subong kabahin sang Bacolod nga wala pa man sang supply sang kuryente until sa sining mga tinion na banwa pagkatapos nga nagalunta dining power interruption pasado alauna kaina sang kaagahon. In fact subong ang bilog ang panay and then ang pilaman na kaparte sang isla sang Negros ang apektado. Mayara sang explosion nga natabo kaina dira sa may Bradco Port and dari ni nahamtang banwad sa reclamation area ang ining facility sang Central Negros Electric Cooperative. Sa ila dira nga substation sa may reclamation area. In fact nakuha sang video kaina and nagresulta sang paggaluntad sang power blackout sa bilog nga isla sang Panay and then province of Negros Occidental around 12:51 AM subong Oktubre 15. Mayroon sang mga video nga gina-upload mga kotoran naton ang mga residente malapit dira sa may power grid sa may barangay 35. Although mayara man niya sang ining na-restore na ang supply sang kuryente sa pila ka bahin sang Bacolod sa sining mga tinion na banwa pero mayara sang total blackout nga gina-eksperyensya sa buong sa may Panaya grid nga apektado sining trouble diri sa aton sa may Negros. So, iba na sining mga areas na restore na ang supply pasado alas 2 kaina sang kaagahon. Manigan scheduled power interruption sa may Panay and then Negros. Apektado ang Central Negros Electric Cooperative, Northern Negros Electric Cooperative, ang Negros Occidental Electric Cooperative, and then ang Panay Subgrid. So, ang rason, amoning power loss sa Panay and then the Negros subgrid due to isolation of NGCP's Bacolod, Kabangkalan and Bacolod, Cadiz 138 kV lines. Para yun man sa buong mga restoration efforts ng National Grid Corporation of the Philippines so, sa mga power distributor mismo, but i-check nato na sa bahina sang NGCP. Ay timaya trouble diri sa aton that is why ang apektado man ang pila ka bahin or bilogid subong Panay area bago da sining insidente kaina sang kagahon dira sa may facility sang Central Negros Electric Cooperative sa bahin sang barangay 35. Panayon man subong ang pagtinguha sang Central Negros Electric Cooperative nga ma-restore or ma-islan na gid ang ini mga naguba bala kaina apektado sining pagkasunog sang automatic circuit recloser adra sa may barangay 35. Kabudlay nga daan ako na way sang kuryente no ti kagahon nga daan sus mahamuo kapatani ang ato na sining katulugon medyo mabulubog daw na nga daan ang panahon na subong pero kung mga weekend balayang gaway sang supply sang kuryente no kabudlay gid yan no because kalabanan ti day off nila ang weekends banwa kabudlay ko ni kita makahimo bala sa aton nga mga lobrahon sa balay kaya waya sang supply sang kuryente. Yara sa piyakalinya banwa ang Regional Corporate Communications Officer na nagligad din for Visayas sa Batal sa Bonga for Negros Island, Miss Michelle Vicera. Live kita ma'am sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin mayong aga. Good morning, Bombo Erlin. Good morning man sa aton ng mga listeners. Ano oras sa gini mabradula ang supply sang kuryente kay nasang kagahon?
Bomber Erlin, no, salamat gid no sa paghatag sa NGCP sa tsansa para mag-explain kung ano gid ang natabo kagina. Mga 12:57 AM na to be exact, nag-trip no ang aton nga dira nagka-problema dira sa Bacolod substation kay tungod nga wala nag-activate ang protection system namon. Nag-trip no ang Bacolod Kabankalan 138 kV lines 1 and 2 kag ang amon Bacolod Cadiz lines 1 amo na siya nga wala man na-isolate no ang aton nga Bacolod substation kag ang aton man nga Cadiz substation affecting Sineco kag Noneco kag portion sang Noseco. Okay. Anong rason na sina ma'am? Isa no na may ang ginalantaw naton is ang aton nga protection system subong ang aton nga mga personnel ato subong sa Bacolod substation kag ginatingwaan gid nila nga ikayuhon no kag ibalik dayon ang aton nga protection system kay para at least no amat nga makabalik man ang planta no sang mga kuryente diri sa Negros at the same time dito man sa Panay no. Kay tungod Sige, Bomber Erlin. Ang Bacolod substation, ma'am, aboning sa Bradco or sa reclamation area? Oo. I-clarify ko lang no kay may nagagawa man no nga mga videos nga nasunog ko no ang NGCP nga substation. Ang nasunog nga substation kagina is hindi ito iya ka NGCP. Okay. Iya to siya sang aton nga distribution utility. Oho. Pero ma'am, bisan iya sang Sineco ni ang nasunog, paano ini nag-apekto sa linya sang NGCP? Amo na siya subong no Bomber Erlin ang aton nga ginaimbestigaran kay tungod nga dapat kung masunog for example no kung let's say may problema bisa side bisang sang distribution utility sa ilang facility dapat hindi na siya maglusot dira sa aton nga Bacolod substation kay may protection kita nga gina-install dira at the same time dito man no sa Sineco man nga side may ara man na sila nga protection nga dapat hindi siya magsulod. Galing kagina amo tong natabo no naglusot ang fault nila but silingo naglusot no diri affecting sa Bacolod substation amo to nga nagpa-trigger kag nag-open ang mga breakers naton diri sa Bacolod substation kag nag-apektado no ang aton nga Bacolod Kabankalan kag ang aton nga Bacolod Cadiz nga linya kag pati ang sa Panay no kay damo man ang nagapamangkot nga aapektado man ang Panay. Apektado kay tungod nga ang voltahe gulpi nagnubo kag ang possibility no ang may mga protections man nga kita nga mismo man ang mga planta sa ila sa sulod sang ilang mga substations may mga protections man na sila nga ginapamutang dira. So kay tungod nga may na-detect sila sa system nga do abnormal bino ang sa system nato nga hindi balance bi ang supply kag ang demand kag nubo kaayo ang aton voltahe ang tendency na bisa mga breakers nila is ma-automatic man na siya open. So amo na siya natabo nag-open ang mga breakers no sa nagkalain-lain nga mga planta sang kuryente diri sa Negros kag didto man sa Panay. So ang Panay kagina no nag-trigger kag nagwala gid ya nadulaan gid ya do total power loss gid sa ang dahul Panay. Kagina sang kaagahon. Until subong ma'am, anong feedback nimo? Sige. Kagina no 12:57 AM na nag-out tanan tapos nag-amat-amat kita balik ang first feeder in naton diri sa Bacolod no asa Negros nga side is at 1:50 AM nakaamat-amat na kita pabalik no sa iban nga mga linya sang Sineco no. Nga naghambal sila nga adugay ko no nga naglabot gid 1 hour para ma-check kay hindi man lang nakita mo nga pwede nga ibalik lang dayon kay tungod nga nag-open ang breaker kun hindi mo na pag-i-check kag hindi mo na pag-i-make sure nga wala man lang problema ang aton nga mga breakers kag ibaliktad naton kasi mas dako ang problema sa aton nga equipment or sa aton nga mga transformers. So will take time gid ya ang pag-check ya to make sure nga pagbalik mo do wala na bala problema kay basi makabalik ka lang dayon pagadugay-dugay ma-out naman liwat ang system kay tungod nga wala gid gin-check nga may defect pagali. So since nga wala man after checking everything nga okay man lang balik naton amat-amat ang mga feeders no sang Sineco at tapos bag-o lang no nakakuha man ko information nga nakabalik naman amat-amat dito naman niya sa side naman niya sang Cadiz nga substation namon.
galing subong kay tungod gani nga nagkala-open to ang mga breakers no sang mga planta sang kuryente, may ara kita nga generation deficiency kay wala pa sila nakatotally balik sa aton sa grid, wala pa sila nakatotally balik sa aton nga system. Pero once nga makabalik na amat-amat man na namon dayon i-advise man no nga ma-full load na no ang sa Sineco, ang sa Nuseco kag ang sa sideman sang Nuseco. Okay. Pero gadepende siya subong no, gadepende siya subong kay upon checking no sa linya man sa transmission line sa NGCP wala man problema. So nagahulat kita subong sa side naman niya sa mga planta to nga nagkala open ang breakers nga wala pa hasta subong nakabalik. Oo. Pero ma'am, klaruhon na ko ni hindi sa facility ni NGCP ang problema, but ang trouble sa iyan ni Sineco nagapekto sa inyo mga breakers, protection system. Okay. Ang isa na no, hindi na siya naton nga amo nagid na siya no ang aton rason sa subong kay tungod nga under investigation. Pero isa ina sa aton nga mga ginalantaw no nga kinahanglan supposedly ma-activate man ang iya ka NGCP nga protection system. Kun for example, kun iyan ni Sineco bino nga linya lang ang nagka-problema, dapat automatic ma-isolate na si Sineco lang nga reclamation nga substation. Pero wala siya bina-isolate no kag nagsulod diretso dito sa Bacolod substation. So silingon may problema man siguro kagina ang sa protection side naman niya sa NGCP. Okay. Pero ang sunog no amo to yang gina-clarify ko nga wala wala ang facility namon is wala na sunog. Galing kay tungod gani nga amo to base bala ang nagpa-trigger man. Pero wala man nagahambal no nga gapanghinaw ang NGCP nga wala ya problema si NGCP. Kay tungod dapat ma-activate man ang protection system namon which is under investigation sa subong. Ang gina-target lang gid no sa subong which is amo maginambi ang default bino sang aton nga mga technical team na pasigahon anay, pabalikon anay ang kuryente as soon as possible. Then we will discuss then we will investigate kung ano gid ang natabo, sino gid una, ano gid ang nagpa-trigger. Amo to kay gula mo man balaga question how nga ba si iya ka NGCP nga facility and amo na siya. So amo na siyang natabo gid. That's the real story no. Kay damo nag-circulate be kag daw amo na oo. Kay dapat ma'am kung may problema si Sineco, siya lang yung hindi mag-andar. Kung nagagana man ang inyong protection system because ang iba to yung mga planta nga konektado sa inyo or mga power distributors padayon ang supply sa ila. Yes, insakto na siya Bomber Erlin, no. So dapat kung wala naglusot sa kay NGCP, dapat ang mga planta man dapat wala man sila naapektuhan. Kay amo man na default man na sa mga planta nga i-open man na nila ang ilang mga breakers once nga may disturbance nga sa system nga ma-detect sila. Paano yung ma'am nga pating panay wa ay just supply? Ang panay kay tungod nga ang mga planta no gulpi lang nagnubo kay tungod nga nadula ang Bacolod kag ang Cadiz nga substation sang Bacolod, gulpi lang nagnubo kaayo ang voltahe. Once nga magnubo ang voltahe, ang mga planta na may mga protection na sila nga ginabutain naka-install sa ilang mga substations nga ma-automatic open na siya. Kay tungod nga syempre may abnormality sa system naton, nagnubo kaayo ang voltahe, hindi na makaya, nag-out sila sa grid kun bot silingon amo na. Okay. Pero ma'am, hindi kinahanglan nga hulaton paning matapos sang Sineco ang ilang pagkayo antes sila makabalik? Ang sa side naman niya sang reclamation yan no sa Sineco no nang dapat may clearance gid anay halin sa Sineco no nga gusto na nila nga magpa-reconnect liwat sa NGCP. Ang sa side niya sa reclamation kay ongoing man subo niya ang ilayang restoration efforts. Ang which is ang subong bi ang wala kuryente no, ang hindi wala katagaan ni NGCP kuryente is the Bacolod Alihis nila nga linya sang Sineco. Kay
because of the generation deficiency ni. So wala niya problema ya sa ginakayo to ya nga reclamation substation sang Sineco. Bali daw result na lang ni siya no sang aton nga kagina nga tripping. Amo na siya nga hasta subong wala pa nakabalik ang mga dalagko nga planta diri sa Negros kag sa Panay. Di nagahulat pa kita advice once nga ma-stabilize kag once nga makabalik na ang mga planta na sa mga kuryente, ang aton Bacolod, ang ilas sang Sineco nga Bacolod Alihis, matagaan naman na naton sang kuryente. So gradual na siyang pagbalik. Depende gihapon kay balance man na kinahanglan supply kag demand. So ang supply kinahanglan enough dapat ang supply para amat-amat kita naton matagaan ang demand sang Bacolod Alihis nga linya sang Sineco. Pero ang sa reclamation naman niya nga side, si Sineco na siguro no ang mahatag man information sa inyo kung mga saan nila ya mabalik ang ilan naman niya nga facility. Okay. Kaya ang mamangkot ang mabanga tumanto sila sa Panay pero dari man niya sa ato na tabo, however, ado interconnected na bala. Ano man ginayang plastada? Oo, naka-interconnect kita no through our submarine cable. So pwede no nga vice versa na siya. Kung kulang ang supply diri sa Negros, pwede na makahatag si Negros, si Panay pakagto diri sa Negros kag vice versa. Galing kay tungod kay gina amo tong natabo no gulpi lang nagnubo ang kinadula no dumay na isolate nga portion but silingon sa grid. So gulpi lang nagdubo ang voltahe. Amo tong nakapatrigger sang pag-out sa mga planta. So nadulaan supply si Panay. Amo to ang after nadulaan supply si Panay, dito na dayon nga nag-trip man no, or nag-blackout man si Panay grid. Si Panay subgrid, sorry. Oo. Pero ma'am, once nga makakonect na yung mga planta sa Panay, sa grid, mabalik naman dito ang supply, bisan why pa yan nakabalik sa grid si Sineco nga diri sa reclamation? Yes, insakto na siya no Bomberlin nga once nga makabalik nagahulat ta subong no, ang sa subong ang ginahulat ta is maka-reconnect ang mga planta diri sa Negros kag sa Panay. Once nga maka-reconnect na sila ang mga facilities sa distribution utilities naton and ang electric cooperatives naton all over Western Visayas makabalik na sila kung normal man kag okay lang man sila to receive ang kuryente bla kung okay ang ilang distribution lines makabalik man no kag wala man hindi man taya dependent no sa ginakayo subong niya sang Sineco yung reclamation substation. Okay. Siling ay salamat siling sang kalabanan. Kay ma'am kadamo pag nga areas no wala sang supply subong. As of now no, ang wala sang supply nga ang Bacolod hindi pa tanan naka full load no, although nakahambat nga naka-energize na ang iban nga linya sang Sineco pero hindi siya naka full load because gani sang generation deficiency naton. Ang aton nga Bacolod Alihis kag ang Bacolod reclamation sang Sineco ang wala pa kag ang diri naman niya sa Nuneco ang ilang nga Bacolod Cadiz Tinampaan kag Cadiz San Carlos nila nga linya amo na siya subong ang wala pa sang kuryente pero ang pagkabalo kuno gina-ongoing ang restoration no, or ang loading sang Bacolod San Carlos kag ginapagtawag sa Cadiz substation namon. Okay. Base makabalik kami sa imo ma'am karon sa udto magduligway mga time para makatagatadugang nga mga update kung ano na mga areas nga mga na-restore. Ma'am Michelle Vicera, thank you so much sa time nimo sa Bombo Radio Bacolod sa liwat mayong aga. Salamat gid kag maayong aga Bombo Erlin. Maraming salamat kaya Mama Michelle Vicera, ang Regional Corporate Communications Officer sa NGCP for Negros. Kaya nagnubo golpeada ang voltahe matapos ang na-isolate ang Sineco adra sa maya substation sa Bradco. So nag-apekto man sa mga planta dito sa may Panay. Pero hindi naman na kinahanglan na hulaton na pang makay o ginadra ang substation sa may reclamation at sa makabalik sa grid ang mga planta sa Negros and then Panay. Kaya kabudlay ang na kunwaya sang supply sang kuryente. I-check natin si Bombo Carlo May Defensor because meron sang pahayag gadri ang Central Negros Electric Cooperative regarding sining explosion nga natabo kainad dra sa may Bradco substation.
Kayo man na dayon na dara patigayon man sang repair galayon gipangislan to mga ilislan subong nga aga. In fact, arapadra si Engineer Jose Tanyungon, isa ba na sa mga opisyal sang Central Negros Electric Cooperative. Kay kabudlay ko may katasang supply sang kuryente ba nga daan mga naga-work from home babala. So, kabudlay ako anway sang power supply because iban nga daan ganin, may mga kabataan man na sila mga lapsag pabala. Ayawan na kaya ka kuyab ya ko na waya sang power supply. So, dapat matingawaan na gid sa mas madaling panahon na banwa ang gining pag-restore kadambo naman sa mga heavy equipment sang Seneco ang nagpadulong dra kay na sa may Bredco substation parang maislan ni mga dapat pag-islan. So, ini para may baluan man nato ng ilang sining pahayag from Central Negros Electric Cooperative. Direkta dara sa area, Bombo Carlo may defensor sa report. Kamin. Orlin, nagapadayon sa gihapon no ang pag-repair sa mga na-damage diri no bangod nga nasunog ang automatic circuit recluser diri sa may area sa reclamation no kon nasakupan sa barangay 35 Bombo Orlin, Purok Malipayon, barangay 35 to be exact sa lapit area. Lang ni Bombo Carlo sa Bredco. Bombo Orlin, lapit lang ni sa Bredco. Hindi, rigid ini siya sa may Bombo Orlin no, sa may barangay 35 gid ini Bombo Orlin no. Bali ang Bredco Port do ato pa sa pihak. Malabyan mo pa ang barangay 13 kag barangay 14 Bombo Orlin. Sige, abe malantawa kami da Bombo Carl. Makakadto ka lang sa likod sang kamera. Yes, Bombo Orlin. Para malantawa sa nga to sa mga kotura na kaya daw kadako ginin sang damage, no? Adara? Yes, Bombo Orlin, no? Dako gid ini ang damage. Pero ini nga area nga na-damage, Bombo Orlin, amo ini ang nagahatag sa supply sa SM City, no? Especially sa may north nga bahin sa SM City. So, amo ini ang nagahatag sang supply. So, ang apektado gina diri amo ang RF4 kag RF5 Bombo Orlin kung sa diin na padulong iniya sa may SM City North and South Bombo Orlin. Kag mayara man sang mga area nga naapektuhan amo ang RF1, 2 and 3. So ini Bombo Orlin amo na diriya ang mga nasakupan sa Araneta Street kag sa may downtown area Bombo Orlin no. Amo ini mga RF1, RF2, RF3 amo na iya ang nasakupan ni amo ang downtown Araneta Street Bombo Orlin. So sa subong padayon no na islan gid ini nila no. Mayara na gani na butang na ang mga bag-o mga parts sang nasunog kagaina sang kaagahon Bombo Orlin. So ang pinakadakong nila dami sa poste amo ni naglupok no. Bombo Orlin, yes no, amo ina kag ang sa dalom pagid amo ang ginambal naton nga automatic circuit recluser. Amo ina siya ang naglupokid and then tawag Bombo Orlin na dalahig na lang gid ang sa babaw kay tungod nga dako nga kalayo ang tuga kagaina no? May magani kay wala na labot ining mga wires nga nagakonektado sa mga panimalay diri sa barangay 35 Bombo Orlin. Amo lang gid dra ang pero area. Pero may mga pamalay man na sa palibot. Yes, pakita nato na Bombo Orlin no. Ari ang mga panimalay sa palibot o kon sa tubang mismo sang substation sang Seneco diri sa may reclamation area. So may damo panimalay no. Di kung naglabot ni Bombo Orlin dako gid ini nga damage diri sa syudad sang Bacolod no. Ang ilalang sini nga pagitan o kon ang naga-separate lang sa mga panimalay amo ang dalan nga 2 lanes Bombo Orlin. Amo lang gid ni ang dalan nga naka-separate sa mga panimalay pag sa substation Bombo Orlin.
Okay, so ano ko no ang natabo gidman hambal ni Engineer Tanyongon, Bomo Carl? Yes, sa Bomborlin, so gipahayag diri ni Engineer Tanyungon, Jose Tanyungon, at hindi pa gid nila mapatod gid Bomborlin no, sa subong kung ano gid ang rason kung nagaluntad ini nga sunog diri sa may reclamation area. So amo lang na ang automatic circuit recluser amo ang nasunog nga nagaserbe sa SM North no building nga may mga wiring nga nasunog kag kalautod, so madamo sa mga naapektuhan nga mga linya, mga barangay kag isa ka mall diri no amo ng SM City. So wala pa matumod ang rason sa pagkasunog kag hindi man mapatod ang rason kung pati ang area sang Panay nag-blackout of Borlin. So naga-coordinate man ini sila sa NGC kung ano ang rason. So padayon subong ang ila sini nga pag-ili sa mga na-damage o kung mga nasunog nga mga kuryente kag ang recluser Bomborlin. So ang supply sang substation nagikan ini sa NGCP kag ang NGCP tinagikan man ang ila sini nga supply sa mga generator nga yara diri sa Negros kag sa area sang Panay no. So hindi pa gid mahambal Bomborlin ko ang natabo diri sa kung ang natabo sa Panay nga nag-blackout konektado diri sa natabo diri sa substation sa may reclamation area Bomborlin. So diatinguan nila subong nga mabalik kay Bomborlin ano gid ni no, dako gid ang mga areas nga naapektuhan. So ginatinguan gid nila nga mabalik ang supply sang kuryente Bomborlin. So ay sa subong nabido ka dako gito sang kalayo baladera. Amo gani nagambal nga fireworks, hindi to fireworks sa Bomborlin no. Ang recluser no? Ang automatic circuit recluser amo ang nasunog diri kagaina sa kadakot. Amo na siya na kayo sinang naka-green do sa poste Bombo Carl. Yes, amo na siya. Amo na siya ang ginakayo. Tapos sa dalom sina may dako pag ginadara nga amo na ang ginatawag nga automatic circuit recluser. Kagang sa tupad no, may mga guba pag Bomborlin hindi kagaling makasulod kay gaubra ini sila. Sige. Matian na binato na si Engineer Tanyongon. Regarding sa nasunog, ano nga recluser ini nga tawag sir? Mayong aga sa tanan no. Bali ang nasunog diri sa amon nga reclamation substation ang automatic circuit recluser sir RF4 gaserbe na siya sa SM damo subong nga porsyon RF2 and RF3 to porsyon sa Aranita kag sa downtown area. Sir, anong rason nga pati Panay sir nag-blackout sir? May connection dire? Hindi ko masabat na kay ang amo niya distribution sa pero ang sa transmission iyan kay sila ga-coordinate man kami sa ila kung ano gid ang ginhalinan sini pero sa amo lang ni ang na-damage. Oo. So wala pa sir. Waay kami sang kung ano gid ang tabo kay sang kaga sa do mga around before 1 o'clock siguro. Daw amo to nag-trip ang diri sa aton pati sa Panay na apektuhan. So ti amo lang na iya ang sa amon nga may isa kami ka recloser kag mga wiring nga nasunog. Sir, ang ini nga supply sir diin ini halin sir. Bali ang supply namon sa substation halin na siya sa NGCP. Then ang supply ni NGCP halin. Okay. Okay, so ang supply ng NGCP is from Panay and the Negros. Bali Bomborlin na hindi nila gin mapatog kay may-ari man diri generator nga ari diri sa Negros kag may ara man generator nga gikan sa Panay. Amo na ang ginakwaan sang supply sang NGCP Bomborlin. Okay, so daw kay naman na sila nagaubra kabay pang matapos yun siya dayon Bomo Carl. Because sa mo para subong ang hindi matumod kung anong rason nga pating Panay to na trip off sila. Yes, amo gani Bomborlin no. Pero ang nasunog diri amo ang automatic circuit recluser Bomborlin. Amo ini ang nagaserbe sang supply sa SM City Bomborlin. Okay. So subong ti padayon may naga Bomo Carl. Bomborlin. Why na siya? Wala na Bomborlin no kay mga ano na lang gid diri mga personnel hindi to gid maano Bomborlin no kay meron man sa sulod nga naga ubra pa then may nag-abot naman yung mga
Seneco personnel diri para islan ang mga wirings nga nasunog at Bomborlin. Okay. Sige, Bombo Carl, thank you, Gid. Bomborlin, nagikan diri, ini si Bombo Carl, may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent of all, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Carla Maya Defensor. Direkta sa may Seneco Reclamation na substation. To natingwad ba nila sa buong matapos ang ining pag-ilis ang automatic circuit recloser nga mo nga nasunog kay nasa nga kagahon. Pero ni pagkinigapon na sa buong matumod ako na nga ang bati ang isla sa nga Panay ang nadula man sa grid but possibly because sa pagganubo sa voltahe amo ning nadula sila. Pero hindi man na kinanglando na nga ulaton na pang makayo gid ang ining Seneco Reclamation na substation before makabalik sa grid ang mga distributor na subong ba nga planta dito sa may Panay kagadre sa ato na sa may Negros. Yara sa piyak na linya nga ato na sila mga sister station sa Bombo Radio Visayas. Welcome Iloilo. Preserve sa inyo sini nga mga ref nga wagid matigan-an sang supply sang ice kay sino man niya magdahom-dahom nga mautod ang kuryente kay napasado las 12 Rojas. Amo gani pero te kay subong may power naman di samon at di paano na nila na mapatig-an na nila bombo doni no kag dira sa inyo di balanda naman ba ang mga freezer kag refrigerator tagoro subong ang ibanda nagalimit naman lang bangod sang ang sining balita dira wala naglupo kahapon dahil sa ang baboy bala bombo doon sa African swine fever no bombo doon Oo, sige, dugan-dugangan tana karon bomboron ang may kantanan sa African swine fever. Itsag tanay upunta nga ton sining sister station dito sa Tabok Isla sa Bombo Radio Bacolod with Bombo Erlin. Bombo Erlin, welcome ka, good morning. Welcome kaga good morning Bombo Donny, Bombo Radio Rojas and Bombo Radio Kalibo. Sige, gabamati lang kami diri Bombo Don. Oo, bago lang manamon Bombo Erlin na pagkikangutan ng lead specialist sa NGCP, si Mr. Regan Alcantara na explain niya kung ano ang ginahalinan sang sining nagakibot sa aton diri nga total blackout sa may Panay Island and Guimaras Island. Pero hindi niya ma-explain kung ano gid ang natabo dira sa ginapahayag pagkasunog ni sang substation sang Seneco nga mo to kunong nag-trigger nga mag-kick in ang protective or protection system sa NGCP nga naga-trip off ni ang ila sining linya Bombo Erlin. Yes, bago ka lamang namon na pang nakuha na diri sa statement ang manager sa engineering department sa Central Negros Electric Cooperative. According diri sa kay engineer Jose Tanyongon, ang nasunog kay nasang kagahon Bombo Don, Bombo Radio Western Visayas, ang automatic circuit recloser sa Seneco Reclamation Substation. Pero galibog maning ulo nila pati sa National Grid Corporation of the Philippines nga ang nagsulod ang problema bala sa Bacolod substation sa NGCP. Ang isa diri sa mga theory base kung why nagana ang protection system sa National Grid Corporation of the Philippines kay dapat ma-isolate ni nila ang Seneco mo because ang Seneco man lang ang may problema. However, because maybe nga nagnubo ang voltahe pati mga planta dira sa Panay including diri sa Mon sa Negros nadula man sa grid Bombo Don. However, hindi man kinahanglan hulaton pagid nga makaayo ang Seneco Reclamation Substation before makabalik sa grid ang mga planta dira sa may Panay. So meaning ti independent niya gali kun tani ang system sang National Grid Corporation of the Philippines kun mabtik lang kag kun gabugtaw tani guro kay na mga taga NGCP hindi guro maglabot sa masobra 7 ka oras kidya ang unscheduled power interruption nga nabatsaga namon diri sa Panay kag sa may Guimaras sa Bombo Erlin. Way pagyapon supply dira sa buong. In fact diri sa amon Bomodon, dabo pa man mga areas nga way pa man sang supply. Ilabi na ining ginataga na sang power sang Seneco Reclamation Substation kay subong ongoing paning pag-ilis nila sa mga naglupok kay nasang kagahon.
Diri sa amon sa syudad sang Iloilo, mga puro pasado lang las 8, amo pa lang yakag na fully restore ang linya sang kuryente sa Iloilo City. Sa probinsya naman, may pila pa ka mga kabanwahanan nga nagahulat subong nga mga inoras nga ma-restore ang ila sining linya dito sa Capiz, sa bahin sang Capiz Electric Cooperative. Na fully restore naman kuno sang Kapelco based sa report, pero ti ang feedback sang mga kabombo naton dito sa mga banwa-banwa o man sa mga area sang Aklan, may mga areas gyapon na isolated nga way pakabalik ang kuryente, kaya according gina sa kay Mr. Alcantara, mga alas 2 ya kuno na pabalik na tani nila mo. Galing kay bangod ini nga interruption, nag-trigger man sa mga planta diri nga mag-kick in man kunong ila sini nga mga protection system, tinag-trip off man sila, nag-stop ana ila sini nga operation, iban sini ti amo palang naga-warm up, amo palang naga-balik hindi pa niya insigi dagit nga ma-restore ang linya sa iban pa nga mga areas, especially sa mga isolated areas sa Bombo Arlene. Oo, kay interconnected abi kita through submarine cable. However, kung nagagana tani ang protection system sa NGCP, why to napektuhan ang iban nga mga planta wala kag power distributors, kaya may problema man lang amuning Sineco reclamation substation mo. So maybe wala gyud managana ang protection system Bomodon, Bombo Radio Western Visayas. Okay, sige, at least na palabot naton ni karon sa aton sini nga mga kabombo, bilog sini nga Western Visayas ang rason na sang sining unscheduled interruption nga para ganay sa iban ti more than 7 hours na subong ang nabatsagan yan nila sini nga waay sang kuryente, no, ang nga buyo talang diri ugaling ma-restore na initanan sa mas madali yan sini nga panahon, kay ang inuras iya sini nga power interruption nga hindi mapreparahan, grabing halit sini sa hindi lang sa mga pamalayan, hindi lang sa mga households, kundi pati man sa aton sini nga ekonomiya, sa mga negosyante naton nga naga-rely ang ilang sini nga operation sa stable kung tani sini nga power supply. No, ti kay bangod hindi mapreparahan, hindi man sila makapanginlaman, ti samadgit ang pila sa ilang sini nga mga negosyo Bacolod. Mascara Festival panganan diri sa amon subungo. Ang mga negosyante nga mga nagarkilani bala mga kiosko, kundi karon sapon nya perte na layang kasakuon na drasang mga nagakaon na bomodon. Ti kun pila ka oras nga way sang power supply ang gina-freeze nila to nga mga inobserbe karon sapon apektado gid. Why gitani problema kay bastante man taning baboy samon diri sa Iloilo. Mapadala gitani kami dara mga specialty namon diri nga siupaw, pati batsoy kay ti may baboy ni kag syempre ginakahidlawan mo Bombo Arlene nga siupaw, pansit molo bala. Ti paano pa kami sinadra mapadala tani kami dara, ti paano pa ni kami makapadala dara kay band na mga pork products dira sa inyo sa Negros, halindri sa Iloilo, Bacolod. Nangodal kami dayon na babodon kay inang budlay balakon hindi kita kapreparar. Pero way pa man niya kumpirmasyon gid yan nga confirmed na gid ning African swine fever. Waay pa diri sa amon sang may naga-confirm, ang Department of Agriculture Western Visayas hindi pa mag-confirm. Di amon ang amon diri gobernador sa Iloilo, Governor Arthur Defensor Jr. nagahulat man sa confirmation sang Department of Agriculture. Pero tinatingala kami diri kay daw kasubong waay sang group chat, waay sang koordinasyon ng amon diri nga LGU, ang Department of Agriculture kagang ila sining advisory council ining Regional Agriculture and Fisheries Council, kay kahapon yang adlaw nag-issue na ini sang resolusyon ang RAFC nga magpatuman na sang hog containment sa sulod sang 50 kilometers nga radius halin sa banwa sang Uton Iloilo, kay ti ang banwa ni sang Uton Iloilo dira ina na detect adtong suspected nga African swine fever. Ti sa resolusyon sang Regional Agriculture and Fisheries Council ginmention nila didto nga confirmed na ya nga positibo ang blood sample nga ginpadala sa Office of the Provincial Agriculture didto sa Bureau of Animal Industry. Positibo na gid kuno sa African swine fever. Di sang ulihigin
isla nilang ila sini nga resolusyon. Why na nila to gin-include, gin-omito nila ang linya nga naghambal kumpirmado na ang kaso sa ASF diri sa probinsya sa Iloilo. Diya mo na subong hindi gyapon klaro ni, pero dira sa inyo Bomborohas, Bomboron, nakita nato ang ginisyo nga executive order ni Governor Otto Castro na specify na state niya mandra nga base iya kuno sa Bureau of Animal Industry sa Department of Agriculture nga na-confirm na dira sa inyo ang kaso sa ASF diri sa Iloilo. Amo na nga magudal naman kamo dira Bomborohas, Bomboron. Amo gid ang ginbasihan kagapon sang executive order sa ngamon sa nga gobernador nga bantayan gid diri hindi gid pagpasudlon ang mga pork products ilabi na gid kung nagaling dira sa Iloilo kay nakasaad sa executive order nga may nagpositive dira sa African swine fever Doni sa sa Uton, Iloilo, no. Ito wala man sila makano, no, ang atong agriculture council natin wala man sa ginpagamalang tani o doon nagbibigyan pag nila yung resolution no nila gintadlong kung anong isa ni typo error gani nagsala lang pero maraming gyapon bumudahan. Na paso goro sila or na kuryente goro sila kay ti hindi mag-issue sang statement ang amon diri nga regional office ang Department of Agriculture kay bangod gina-invoke nila ining bago ba lang nga memorandum na gin-issue sang Department of Agriculture ngang pagpagwa kuno sa mga information sa mga press releases sa media centralized na dapat dito gid mahalin sa tarpulano nga undersecretary sang Department of Agriculture nga nag-issue sini nga memorandum. Amo na nga hindi kami diri dali-dali ang maka-confirm sa amon sini nga mga local agricultural offices kung ano nang status ang sini nga testing sa sample or blood sample nga nakuha dito sa mga nagkalamatay nga baboy sa may banwa sang Uton, Iloilo. No, since 2019 nga una naka-record kita diri sang African swine fever sa Pilipinas. Mansig create sa mga kaugalingon nila sini nga mga local anti-African swine fever task forces ang mga probinsya, ang mga kabanwahanan, ang mga kabarangayan, no, nag-create ni sila sa mga task forces pero sang ari na diri sa amon nalukpa na kami diri sa Iloilo diri lang namon sila na pamatudan nga ining create gali nga mga task forces nami lang sa papel nami lang sa pangalan pero kun ara na yang aktual sining away nagpalanago sa palda Bombo Kalibo. Amo gina Bombo Doni tos maluoy ka. Hindi nga bagay ni public concern tapos amo nang ginahimo nila mahulat pa sila sang signal to sang tampulado to sa national office. Di dapat ini nga panimpo nagpagawa na sila sang tulid nga detalye hindi nga kunano to ya bawi-bawi o nilang mga ginapagawa nila maturo-turo sila. Di nagatalang-talang ang mga pumuluyo diri sa aton sa Western Visayas kay ang ini nga bagay ASF ini no immediate concern ini nga dapat may baluan sa aton mga pumuluyo diri sa Western Visayas. Kung ano ang dapat nga himuon, ano ang dapat nga ubrahon kay ari na ining ginapahayag ni nga suspected nga case pero daw ay nihon-ihaw ni sila haw. Daw hasta lang sila to sa nagliligad tong mga sinimana binulan to nga daw grabe man ila tong mga ginahimo tong nga mga paghatag sa mga information dissemination, may mga task force silang gin-create. Tapos subong nga daw ari na ini daw ay gid sila binati, why na kita binati sila bumudod Amo na gani ngati kun hindi maka-decide abi subong ang Department of Agriculture ginapangita tani namon diri ang leadership bala sa ngamon sini nga mga local chief executives especially sa ngamon sini nga probinsya kay hindi lang ya subong mga tawo diri mga ordinaryo nga mga pumuluyo, mga consumer sang karne sang baboy, mga backyard hog raisers namon mga nagasagod diri sang baboy para nga karnihon ang pinamangkot kung ano nang kapalaran namon diri kay ti even ang amon diri nga mga munisipyo, mga local government units sa mga kabanuhanan daw hindi Manila maisalang ang ila sini nga hulag. Like for example, ti sa probinsya sang Iloilo, isa pa gid lamang iya kabanwa ang banwa sang Tigbawa na Iloilo ang naka-issue sang pork ban nga ginaban nila tanan sini nga mga baboy, karne sang baboy, mga pork products halin sa kaiping nila sini nga banwa sang Uton, Iloilo. Di ang iba niya nga mga local government units way pasang kasubong sini nga mga
executive orders or mga memorandum nga ginpang-issue sa ila sini nga tagsa-tagsa ka mga lokalidad, kay di nagamato-mato na lang ang mga LGUs ya diri sa amon, kay daw ay makita ang klaro kag mapag-on kung tani sini nga leadership sa nga amon sini nga probinsya. Unlike yadra sa inyo sa Bacolod, sa Negros Occidental, Bombo Erlin, insigida isahan lang naga-issue yadayon sa nga sining EO. May isang salita yadayon ng inyo sining nga gobernador, Bombo Erlin. Alerto na diya katama sa amon mga bombo doon sang I think kahapon lani sang agagin sa pol ni Governor Bong Lacson ang amon provincial veterinarian, and then pagkahapon nag-issue ni dayon sa executive order balan mo nagban kami ganito sang nagligad nga Luzon pa lang to ang kaso, and then Masbate and other areas subong ara na gid sa panay mas lapit na bombo doon. Amo gani man ti daw na hisa man tada sa inyo sa Bacolod, sa Negros Occidental, sa Rojas, sa Capiz, sa Kalibo, sa Aklan, kay kaabtik yadra sa inyo sini nga mga opisyales. Anyway, kung hindi man niya kami dira makapadala sa mga manamit namon diri nga mga pork products sa inyo sini nga mga probinsya, baboy man lang yang ginaban nga dalon ra sa inyo mo. Ang tawo ya wala man. No, ti kun hidlawon kamo sa world famous namon diri nga lapas sa Batchoy, no? Kung ginapangita nyong amon si diri nga special nga siupaw nga ginapangayo nyo gidpermi nga pasalubong kung maglagaw kami da sa inyo, no? Kay ti baboy man panakot sini mo. Kag ang amon man sini diri nga hindi matupungan nga kanamit sa nga pansit mulo, kamo galing kadto di Ako bahala sa inyo, i-treat ta kamo. Madamo gid nga salamat sa aton sini nga mga sister station sa Bombo Radio Western Visayas ang Bacolod, Rojas, madamo nga salamat sa aton mga sister station sa Bombo Radio Western Visayas, ang Bombo Radio Iloilo, Rojas, kag Kalibo. Why pa to sila galiati kang mayo pakita dia bumolits no. Ang African swine fever, this is very contagious. Amo nang dapat alerto diri mga LGU. Kung wide rate kang ang Department of Agriculture turutok bula man baladara. Kay kabudlay na kon ang isa ka banwa may dara sang kaso sang African swine fever, kadasig lang gid maglaton-laton. Istoryan tani karon na dugang mga features bala sang African swine fever, amo nga dapat mangudal kita samtang temprano pa. Bisan hindi pa ni kumpirmado ang kaso sang African swine fever dito sa Iloilo, why man na may madula sa aton kung kita naga-preparar. Istoryan tani dugang with our provincial veterinarian, Dr. Placida Limana, sa magbalik sang Bombohane Dig. Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Bas! Paradyo Bombo! Mga isang karangalan na naman mga kabombo at ka-Star Nation. Kinilala ang Bombo Radio Philippines bilang isa sa mga most trusted media outlets. Ito ay batay sa independent survey ng Publicus Asia Incorporated. Isang karangalan na naman mga kabombo at ka-Star Nation. Kinilala ang Bombo Radio Philippines bilang isa sa mga most trusted media outlets. Ito ay batay sa independent survey ng Publicus Asia Incorporated na isinagawa mula September 16 hanggang September 20, 2022. Sa nasabing survey, nakakuha ang Bombo Radio Philippines ng 34% high trust rating at nangunguna na pinagkakatiwalaan sa lahat ng mga radio networks sa buong bansa.
Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala mula sa pambansang radyo at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Fast sa Radyo Bombo! Mga ka-Bombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Fast sa Radyo Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahom pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sa Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdunar sa... 7 minutos sa nakaligad sa tanang alas San Juan sa aga. Pabalikan na sa aton sa nga pagapangalaga na dre sa palatuntunan na bombohanay big time. Amo ning nangin desisyon sa nga aton sa ning probinsya Banwa ang magapagwa sang executive order through Governor Bong Lacson nga hindi lang kita na magbaton sang buhi nga baboy at the same time mga pork products coming from Iloilo. Besan hindi pa kumpirmado ang ining kaso sang African swine fever. Kabay patanin sa Department of Agriculture, medyo dasig-dasigon man. Kaya kunulaton pa naton nga taga Central Office ang maga-announce basi kung dugay pa. Kagdamo na mga nalatna na balay, labi na sa Banwa sang uton. So, kung hindi man niya magdesisyon ng mga LGU, kaya hindi na sila magabaton sang baboy and pork products, base kon pati ang ilang swine industry malamita man. Good line ang gadan ko malamita kaya no because ang African swine fever is highly contagious.
highly contagious ini siya banwa amo ng mga baboy sa mga palibot na balasang isa ka farm nga mayara sa nga kaso sa African swine fever o kon bilog gid gani nga banwa ginapaydalom na sila sa kaling o kon ginapatay kag I think i-check na naton kay Dr. Limana kung paano ni sila gina-dispose. Mayo ni kayara sa piyakali niya our provincial veterinarian Dr. Placida Limana. Live kita Doc sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin mayong aga. Mayong aga, Bombo Erlin, kag sa tumalan kag tigpalamati sa imo programa kag sa sininga istasyon. Why pa man ni Doc sang confirmation from Department of Agriculture ng African swine fever gidatong na record sa may Iloilo. However, kinahanglan naton diri mangudal because highly contagious gini ang African swine fever virus, Doc, no? Oo. Ang virus nga nagakos sang ESF is very contagious gid, nakahalalit gid kag delikado kay kung malap na ng imong baboy sini 100% gid ang mortality. Okay. So mapapas gid ang baboy, no? Kag ang ASF budlay dulaon, no? Okay. Budlay sa dulaon. Okay. Bali Doc, sa isabi ka banwa for example, kung mayara dira kaso sa African swine fever sa isa ka farm, madalahig na lang ng tanan nga mga baboy sa amo na nga locality? Ang may protocol ang the Bureau of Animal Industry or ang Department of Agriculture kung paano ni siya i-dispose ang kung paano matapna ang ASF, no? So may amo na tawag sila nga 1710 nga protocol. Ang buot silingon sang 1710, 1 kilometer radius ginaprohibit ang pagwa kapag sulod sang baboy sa site o kon sa ground zero, no? Okay. Subong ang 1 kilometer na ginhimo na lang nila nga 500 meters, no? So ang sa amo na nga area dapat ang baboy dira i-depopulate. It means nga pangpatyon sila parang hindi na maglapta, no? Ang sa 7 kilometer radius, amo na siya nga under surveillance o kung ang restricted man ang movement na kag ginakuhaan blood samples ang tanan nga baboy dira sa 7 kilometer radius. Okay. Ang sa 10 kilometer radius naman niya from ground zero mandatory ang monitoring kag reporting sang swine disease occurrences. So ano nga klase sang occurrences sang balatian sa baboy dapat imo gid i-report, no? Amo na siya ang 1710 nga protocol. Okay. Pero Doc, dapat dasig gid diri mga LGU sa paghulag kay makalalato na siya katama. So amo ning isasubong sa mga concerns sang panay kay why man kuno gyapon confirmation ng Department of Agriculture. In fact, naga-believe sila diri sa aton. Kay kadasig kuno sa aton magpangudal, Doc. Dapat gid man nga dasigon kagaya kay ti virus ang ginaistoryahan, no? So dasig ni siya maglapta, no? So nag-action dayon kita kay tungod nga ang provincial vet sang Iloilo nag-announce na may amo na. So may mga basis man na sila kung nga naghambal sila nga muna. So hindi na tayo maghulat sang official report kay may statement na sa area nga ko sa diin ara ang case, no, suspected case ang ASF. No? So hindi na tayo maghulat. Kay karon kung maghulat kita kag naglapta na mabudlay na magtapna. Correct. Kay ang ginahulat ta dere Doc nga mag-announce gid ya si Central Office. Pero ang provincial vet sang Iloilo una naman sila nagpahayag nga daw confirm na kuno dason ginbawi na naman. Hindi man ni sila guro magpagwa sang statement kung why nila nakita ang mga sintomas dere sa mga baboy nga indeed African swine fever. Yes, kay may ilan na ang basis kung nga ang nakadeclare ang provet sang Iloilo. Kay hindi man ka basta-basta mag-ubra sang isa ka bagay kung wala kasing basis, no? So that's why ang Cebu, kami kita diri sa Negros, alert kita sina kay
hindi ni basta-basta ang industry diri sa Negros. We are protecting the 6 billion industry. So kag ang pulang gabuhian sang tao diri no kay sa amon record more or less mga 15,000 gid ka manugsagod nga backyard ang ari diri sa aton sa record lang no nga members ang aton nga association. How about ang hindi pang members so damo gid ya maapektuhan plus ang commercial farms. Kag to think nga ang Negros Occidental source ng mga breeder animals sa iba nga region. Kay no, kay ang aton diri may duwa kita diri ka registered breeder farms, no? Kita ya ang supply sa iba nga region. Dapat proteksyonan ta gid ni. Kag we are number 1. Kita ang source ng mga baboy sa Luzon kag sa iban sa Cebu, sa Iloilo no kay as per our record hindi magnubo sa 5,000 heads aton ginapagawa kada bulan nga baboy. Oo. So surplus kita diri. Kag dako gid nga epekto sa mga farmers diri sa aton kung makasulod. So dapat strengthen gid ang aton nga ports ang aton borders no so alert ang aton nga mga quarantine inspectors no nagmobilize na ang task force no ginpa-mobilize na ni Gov. Bali Doc, para sa mga kontra natin mga nagasagod sa baboy pahilayo lang nga makaabot din diri sa aton amo nga dapat mangudal kita dayon anong mga sintomas sang African swine fever? Ang sintomas ng African swine fever, siyempre kay fever, so taas ang ilanat, no? Taas. Sa sobrang taas ang ilanat, nagapula ang mata sang baboy, no? Tapos, pormiro, nagatubol siya, din malupot. Dayon, kung kisang lupot niya, may dala pa nga dugo, no? Ang iyang panit, gapatlak-patlak nga purple blowish or nagapula ang iyang panit, no? Especially sa mga hita, dalom sang ilang ilok. So, way gana magkaon, dayon tinumpok-tumpok, tapos kung magtindog, dasig matumba, kay manluya. Okay. So, meaning why man sila gana magkaon, Doc, no? Wala gana magkaon, no? So, ma-rule out naton actually, kay balaan mo, ang sakit sang kasapatan kung kisan nagapulo parehas ng sintomas. For example, ang sintomas sang African swine fever, gapareho ni siya sa hag cholera or classical swine fever. Pero ma-roll out mo na siya kay tungod kita diriya nagabakuna kita sa hag cholera, no? So kung bakunado ang sapat sa hag cholera, so hindi na wala sing magwa nga sign amo na kay bot sa lingon protektado siya. So ginahangyo gani naton nga sa mga nagasagod baboy nga kung may mga hindi bala normal nga nagakatabo sa ila kasapatan, mag-report gid yun sila sa mga malapit nga agriculture or veterinary office para nga maobserbaran kag malantaw no kung ano gid na ang balatian sang mga sapat. Oo. So, meaning, Doc, ang ginang tanan nga mga baboy, sabo na nga tangkal, kung may isa na daragin igo, mapatay man na sila tanan. Kung may naigo nga isa, ambal ko kay na 100% gid ang mortality. So, maapektuhan sila. Now, may mga instances nga makarecover. May ara gid na iya nga sa 100 na limbawa, may ara gid na nga isa, duwa. Kay tungod nga taas ang iya nga immune system, no? Pero magiging carrier siya. Okay. Magiging carrier siya. Buto yun, kung aslo mabuhi na siya, carrier siya. So siya ang maging maglaton-laton sa balatian, no? Grabe gali, no? Amo na gani nga gina-stamping out dayon o kung ginapatay tanan na lang para nga wala na sing possible carrier. Okay. Bali, Doc, halin sang naigo ina sila, magapila kadlaw antes sila mapatay. Actually, makita mo na kung maigo, mga 3 to 4 days, ara na sa ila dugo ang virus, no? So, mga 10 to 14 days, ma-show sang signs and symptoms, then eventually mapatay. Okay. Tama gani na siya kadelikado ay gigaling sang may makaluwas. Amo na yang kung may mga na-record dito sa ibang nga area, inang panginlaman nagigita dari nga daan. Doc, dari sa EO ni Gov, pati naman lang na ang Bacolod, Doc, no? Kay mabantay man kamo gyapon sa bread ko?
Actually, nag-meeting na kami upod ang Bacolod na veterinarian, no? So nag-collaborate kami, nag-work hand in hand kami, no? So kay ara naman tangadaan nga nagabantay sa breed ko sa port, ma-augment ang Bacolod City sang tao, no? Kay tatlo ang aton blantayan dira mo, ang sa Banago, ang sa Fast Craft, kag ang sa Ruro, no? Kag ang plus nga da sa coastal nga mga pabot bala na. Kay kung kisa dira man nila ginakarga ang ilang baboy halin sa ilo kag dalon da sa mga coastal area. So isa pa na sang inaistoryahan namon sang City Veterinary Office nga bantayan na dira, no? So nag-release na kami sang abiso nga hindi pwede magdala na diri sa Negros sang product nga sama sang chorizo, tocino, etc. Kay balaan nimo ang virus mas stay siya sa karne, sa dugo, sa ipot, sa direct contact. So madala-dala niyang virus. So 1/10 of virus can destroy pila ka tausan nga baboy kung maapektuhan, no? So ang aton diri is proteksyonan tagid ang swine industry sang probinsya, no? Kay dako ni siya nga industriya kag madulaan pangabuhian ang pila ka kaya bilog nga mga pumuluyo, no? Anyway, ang baboy nga maapektuhan sang African swine fever actually hindi man siya maka-affect sa tao o kung sa iba niya kasapatan. Ang problem lang naton is i-wipe out niya ang bilog na population kung in case masudlan ka kag hindi mo matapna dayon. Oo. Dason kadugay naman kita, Doc, makabangon. Yes, kay sa record sang sa world record bala, madula lang na ang ma-eliminate mo ang ASF ang virus, more or less 10 to 35 years. Sa iba na country na apektuhan, 10 to 35 years kag nadula ang na-free sila sa ASF. So mabudlay i-eliminate ang ASF. That's why nga ginatry naton nga hindi kita masudlan, no? Kay kung masudlan ang Negros, wala na sing ma-supply sang breeder animal sa bilong Pilipinas, kay ang source ang breeder na sa aton. So amo na ni nga si Gov, no? Very supportive ni sa aton nga lihok nga dapat hindi gid kasulod diri sa aton. So ang aton nga grupo, ang aton stakeholders, ang aton mga backyard racers, na-meet naman naton ang ilang presidente, ang presidente sang commercial nga stakeholders, na-meet naman kag nag-convene kag nag-inon-anon kung ano gid ang dapat o himuon kag naga-work hand in hand kami kung paano naton ni mapasanyog pagid kag mapahugot ang aton nga puerto nga hindi kita masudlan. Oo. Amo na, Doc, ang sa mga negranseng malagaw abin sa Panay, hindi gid mag-attempt nga magdala diri sa mga pork products. Same man salin sa Panay, basi magbangmaskara sila bala, mga himata nila kadtuan nila diri, i-refrain gid ang pagdala sang pork and pork products. Yes, amo ang ginaabiso namon kay kung kisa ginatago nila sa ilang bag, hindi man nato na iya mabalaan so unless ko i-declare nila, no? So like sa airport, ang aton mga inspectors ginapamangkot gid ang mga passengers kung ano ang dala. Amo na. So ang iban naga-declare. So kung i-declare at least matapna naton. So kung ang iban niya nga ginatago-tago, for example, taguo nila sa ila sa lakyan niya private, hindi natin mabalaan, amo na ang pinakamabudlay gid. So ginaabisuhan niya gid sila mag-support sa aton nga lihok kay tungod niya para man ni sa ila kag para sa swine industry sang province. Oo. Mansig buligay lang, Doc, kay kabudlay na bala malutsan kita diri. Hindi na naton mapabalik Hindi lang gid mapabalik kag kung ara na mabudlayan na gid kita. Okay. With this, thank you gid, Doc, sa time nimo diri sa amon sa Bombo Radio Bacolod at sa liwat mayong aga. Maayong aga, Bombo Erlin. Madamang salamat kaya the Negros Occidental Provincial Veterinarian Dr. Placida Limana. So, ginactivate na ang ato ng ginactivate na dugang kaya timayara na kita nga daan sang African Swine Fever Task Force. Una naman ini siyang nag-exist banwa sang na-record bala ang kaso sang African Swine Fever dito sa Luzon.
And sa pila ka areas sang Visayas nga nagliga nato may raman nakita sang or may raman sang na-record nga kaso sang ASF sa Masbate. So, mansig buligay lang sa mga kotoran naton basi makalagaw kamo diri sa Bacolod para sa Mascara Festival. Hindi na kamo magdala sang siopaw, mga pansit molo or batchoy man yan dira. Budlay ko rin travel ang batchoy, no? Siopaw, ti pwede pa. Kay mga iban nga dante nag-request gid sang siopaw from Iloilo. So, ini na lang gid ang magdala. Basi kung tagwataguan ninyo sa inyong mga bag, kindly cooperate na lang because meron sa executive order ang aton sa gobernador sakop naman ni Bacolod kaya may mga nagabantay man na dira sa Bredco Port nga taguon na bala sa inyo nga mga salakyan. So ini na lang gid maghimo sina kay kabudlay kun malamita ang aton sa nga swine industry. Imagine ninyo ang aton nga swine industry because meron kita sang surplus sobra bala ang aton nga production na diri nag-export kita to other provinces. So 6 billion pesos ang aton sa nga swine industry. We are more than 100% self-sufficient sa baboy. Abo na nga nagapadala kita sa iban nga parte sang pungsod Pilipinas. Ikabudlay kumalot sana kita sang African swine fever kay magluwas sang makalamatay ang mga baboy sa isa ka farm abidra nga apektado. Kung may makalawas man na siya man na magaserbe naman nga carrier naman sang virus, this is highly pathogenic and highly contagious. Highly contagious ang tanan na dira nga mga baboy sa isa ka farm, malatnan gid na sila kaglaban-laban kalamatay gid tanan nga mga baboy. Kag siguro mga 5 to 10 years ni makabango ang aton nga swine industry kun na siya ang apektuhan sa pahilayo lang gid. Amo na nga ang Luzon na subong 2019 na record din siya why man gyapon nakabangon hasta subong 24 minutos sa nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. Kumusta na ninyo dara nga mga balay, mga parol na, mga lanterns na, iba na sa niyo, nakapangatakod na sang damlag lang. No, nakapangtakod na. Iba na sa niyo, mga LGU, gan mismo ang nagabakal because kung nato individual, bala, kitaman magasto, no, kabugata, gino. Labi na subong yang kamahal nga dada sa nga presyo sa mga nagapanguna nga mga balaklon. Ay ba na sinigadi, managasiling man niya nga bakal ka mo iPhone 14 yang parte kamahala ko, no? Ang kamahal nga klase sa nga gadget. Sige la, wala pa ilata sila kung masarangan man lang nila. Mga nagatuluhaw yung nga daan yung inang bakal pa ninyo na iPhone 14 kuno nga sa pagkamahal-mahal, binakal nyo lang yan sa Pasko para sa Pasko mismo. Handa para sa Pasko. Babae lang na sila kagintipunan ba na nila? Siguro hindi ka ba naguro magbakal kung pinangutangan mo pila mga nanang bilisin na? Kahapon, no? Kahapon na nino, nag-open na dre sa aton. Ang iban to yan, nagpila-pila, nagito yung pagkalaba. Silang kay ilang man na iyang gift sa ilang kaugalingon. Kung buot, tipid ka man daya kung gusto mo yung magbakal. Kung way ka man lang mayo nga ihambali pusa na lang baba mo bala. No, kay mga gapakamalawag sa mga nagpila bala bakal sa parte ka mga gadget bala bombolets. Siling nila, tani, binakalo na sana all mga impractical sinaya kay kamahala ged. Tingnan ko ikaw na magbakal sa mga gadget, way ka man niya ganay ngabot. Bayan na sila, balaya ka ganawa man na nila katipid. Siguro may sobra man na sila, dre ba na yung mangutang kadra para ibakala sina. Na, into mo lang kaugalingon mo sina. Bayan na sila, balaya kay happy sila. Happy sila nga nakabakala sila, be happy na lang ang at least bisa na paano, iba na dre na motivate agad nga magatipid. Para lang yung makabakal man na sila. Sabi mga utod na ito mga Pilipino, may tayo maayo ngayang bal, no? So ni bash to mga nagabakal, ilan na sila, blaka man na nangayo sa imo.
Pabanan ngayo si mo sang inog bakal. Sige, check na to na kaya daw kabakal na gid sa mga Christmas lantern sa mga inmates sa BJMT. This time sa Cadiz naman, sila naman yung subong nagapwesto dira sa may dala na San Juan. Bombo Grace Lynn Lobaton, kamusta dira? Yes, Ma'am Arlene, lagi kita diri sa Dalan San Juan, Luzuriaga Street, no, sa intersection na ni siya mga portion ang ila diri nga pwesto sa maligaan sa mga lantern. So subong ang naga-pwesto diri Ma'am Arlene amo ang Cadiz City Jail, no, parol ang panawag sa ila sining pwesto diri kag ang ila galing mga supply no medyo nagdutay kay damo gid ang mga nagbalalakal. Oo. Oh, grabe. Dinidampi sa may San Juan na Bombo Grace. Yes. Sa San Juan din sa plaza, din man. Malayo na siya ba Marlene sa plaza sa punta na siya nayon sa West Town Mala Hotel. Kason pa okay. ano niyo, paliko na sa Luzuriaga. Okay. So, darak naman sila nagpwesto. Yes, dirigid Bomba Erlin, pero naligad lain na diya ang nagabaligya. Subong lain naman, iya naman niya kakade City Jail. No, nga mga parol ang ari diri nga nakit-anta, no, kung pirmi ka di galabay, nakabakal ka diri Bomba Erlin. Nasulod ta bala. Sige, abe. Yes, masulod kita kay aton pangmustahon ang ilang pagbaligya dire kung okay man kay hambal nila kadasig ko na magtutay ang ilang mga stock, no? Oo. Sir, good morning. Live kita sa Bomboracho ba? Pero mga priso, ganyan nagubra, no? Yes, Bomboracho ng mga preso, girl. Sige. Yes. Sir, ano pangalan ta? Si Kim Gili. Ken? Kim. Kim. Ano prido? Kainoy. Kainoy? Sige, Sir Kim Kainoy, Bombo Erlin. Sir, ikaw di ka bantay kung ano pag ikaw ang organize dire? Bili bantay lang. Oo. Bili ako lang ano ba nang ano sila product. Oo. Bligya. Damo ka di apod? Bili 3 lang kami. Oo. Taga-diin ka? Taga as in Bacolod din. Bacolod ka. Pero yung mga products, iyan niya kakadin. Bili ang array, yung product sa Cadiz. Bali Galsada lang kami sila, ma'am. Iyak ang Cadiz lang. Oo. Wala na iban. Okay na, ma'am. Nakita namon nga may ara sa laing nga sizes, may pinakadako hasta sa pinakagamay kag do nagdutay naglaka ang pagplastara sa inyo mga lanterns. Kamusta ang pagbaligyanay? Mayo man. Okay man nang dasig ng kala ubos Ano yung first time nyo sir magpwesto? Yes, first time. Hindi ka magpwesto sa una yan? Bali, subong pa lang kami nag-star. Pag nag-display. Oo. Sa naligad, lain man din rin nakapwesto mo. Bali, lain man to sa ligad. Bali, are, ang design namon is iya ka Pampanga. Pero ang mga lights na quality man siya, hindi siya basta-basta mapundar kag LED gini siya. Mga preso gini ang nagahimo. Yes, mga preso. Okay. Sa pila ang mga presyohan na diri halang bawalin ta sa pinakadako. Ang pinakadako namon is 5,000. 5,000. Yes. Pila ang measurements na? Dako, ang measurements na pila. Mga 4-5 mga dira-dira. 5 feet? 5 feet na siya. Yes. 4 feet. 4 feet. Okay. 5K. 5K. Dason. Ang pinakagamaya pila? Meron. Yes, Actually, may mga discount pa man siya. Oo, may discount na. So, ang mga gamaya, sir, tagpila man? May aratatag 800. Ari na? Diyan na aratatag 750. Ang 800, isa na nakabilang. Yung bali, isa na ka sa set. Oo. Pero 12 sa kabilog. Bali, yung kalabaon is 5 meters. Pero namin na i-lights kung gabi, ma'am. Okay. Yes, nang may lights siya sa gwa kag sa sulod sa star. Hindi ni siya, hindi ni siya bulb sa sulod. Is LED. Lights. Hindi sa basta-basta mapundar, ma'am. Oo. Pwede ka pagamit next year? Oo, pwede mo siya magamit.
Yes, 800 pesos sa Merlin. Pila ka bilog nga parol na. Bali, 12 12 ka bilog, isa ka set. 5 meters ang kalabaon. Oh, bali sa 800 ni discount pagid. Pila ginahatag nyo? 700 plus price. Oo. Okay. Sa mga bilog, tabilis siya to. Mabilog matag mo is 600 plus price. Pila ginasayaw? Actually, 700 na siya mo. Oo. Mas Bali. mahal ba lang star gali, ano? Yes. Ano laban nga nagabakal dira mga individual nga mga persons or may mga LGU man nga nagabakal? Sa mga nagabakal, tabi abi sir, ang nagabakal di kalabanan, individual lang gid o kung mayara nga LGU, no? Nagapahumpra gid bala? Actually, nang walk-in kalabanan mo. Walk-in. Bali, bakal tagpila, dua-dua, isa-isa. Depende man sa, ano, Kaya nila. o sa ila budget. Oh, pero sa mga dagko, ang mga sizes ng mga lantern, damo may gabakal. Damo man game par, damo man ka bakal. Mga sano ga abot inyo nga stock? Depende kung example be damo be order. Amo pag-abot sa stock naman. Bali paubos danay tapos mga pila pa ka days amo pag-abot. Oo. Damo may order sa inyo. Actually damo-damo man. Ano mas damo? Ang walk-in or ang order? Order. Pre-order. May walk-in man. Ti ang inyo diri pwesto, okay man, hindi man siling lugi ka mo. Kay ti punta na siya mo, layo sa public plaza, git. Okay lang. Okay lang man pwesto. Okay man lang. Nang damo-damo man gano. So, ang ano diri, ang benta nyo, kaya saan kami nagsugod? Ang ligad lang ang bulan. Aligad pa bulan, mga September. Oh, September. September, mga sugod gid ba marin per month, no? Oo. Yes, oo. Pila Sa meaning hindi lang niya mangod nga maskara nga dira sila nagpwesto. Oo. Pero okay lang man, no? Kay lapit-lapit siya, Ma'am Arlene, sa may-ara. Di nga, ano mo, nga mga kiosko man sa punta-punta, no? Sa public plaza. Kag may banda na dao. So, ang iban galing, ti, matinir lang na da. Pero ang iba niya galakat, gid. Ti, pwede gid ti kahapit. Pila man ang benta, sir, sang September, abi? Kamusta? Ang okay man. Nakalapot man 30,000. 1,000 ang bulan sa September. Okay. Subong nga bulan. Actually, Mascara Festival, 16. 16? 16 pa lang. 16K sa bilog na nga 15 days. Yes, 15 days. Oo. Kasi mo, okay na na. Actually, wala pa man nabalaan. Layo pa man December mo. Kasi mo magadamo sa pag-abot sa December. Balaan na. Oo. Pero Bomo Grace, inang gagmay nga nga stars, may ano na siya, may suga man na sa sulod. Yes, Ma'am Marlene, may ara na sa suga ang mga gadmay ni nga stars. Bali, LED na siya ya. Yes, Hindi na siya bulb. Hindi siya bulb. Yung bulb ya, pigawaw. Bulb kay ang bulb ng gasto sa kuryente. Ang LED, ma'am, kini siya sa kuryente, kag layo siya sa disgrasya, sa sunog. Because nga, repeat na siya sa kuryente, kag barato pa. Bali si sir, inang nagabantaya siya dira because ginpangumpra na nila sa mga priso. Bali, gabantay ka lang rin, sir, kay kakumpra lang kamo niya sa mga preso nga inimuan nila sa kanila. Alisada lang sila, sir. Ma'am. Kaalisada. O, Tapos ikaw bantay? Ako ang gabantay. Okay. Pero ang laban kaya ginabaklan nila mga inmates. Mga inmates, laban ninyo ginabaklan? Yes, ma'am. Okay. Sige. So, at least meron na option mga kotoran na to na kaya nagliga na to yung inidres sa may dalan lakson
mga kapis shells to ya, Bobo Grace. Yes, Ang Bombo dira Arlene. naman ya, mga plastic. Oo, mga plastic, no? Okay. Sige, thank you, Ged, kay sir. Anong ganiliwat nga lang niya to? Pangalan mo ganyan, sir? Si Kim Gali mo. Kim Kim Kainoy. Kainoy. Si Sir Kim Kainoy. Okay. Okay, thank you, sir. So, Bombo Sige. Arlene, yes. Sa mga LGU, abe, nang gamausya mo na ginabakalan nila, kaya sa tubang sa munisipyo, bala mo na gina-decorate. Yes. Bobo Grace, bala mo ang ini nga material nga ni mabato niya ulan init mo. Yes, Bombo Arlene, no? Ang mga lanterns na human sa plastic, misan pa magtudo ang ulan or init-init ang tiyempo, magadugay, saya kay display mo siya sa gwa, no? Kagati visible sa katama, kay ang size ni nila, ti makita man nga pertigid ka dako, no? Amo lang nagaling magasto ka, pero pwede ko pa man matago, hasta man mag-Christmas naman dason. Oo. Sige, Bobo Grace, thank you, Ged. Yes, Bombo Arlene. Live kita rin sa Dalan San Juan si Bombo Grace. Din lumato nag-report para sa Bansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod ka sa radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace Lynn na Labaton. Kaya, tika na mo naman niya sa mga nagpamakala sa mga lanterns, mga Christmas lanterns and iban pang mga dekorasyon. Samtang naghilapit ang Paskwa. Kaya, do ka sa diage man yan, no? Kumera sa mga nag-igpat-igpat na baladara. And then, nabisan na butang mo lang na ya sa tanom, makatahom na. Pila na lang gani kadlawang nabilin. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Tantay uno diya sa nabilin antes ang adlaw sang Paskwa. 71 days to go before Christmas. Sige, kolabo sa nangaton nga tiyempo diri sa pagpangalagad sang palatuntunan Bombo Hanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombo Hanay sa Udo. Dirigid lamang sa matudtod nga numero 1. Upda na kita buwas or sa Lunes sa man sa gihapon nga oras. Kada silan sa mga inadlaw no, Sabado na subong. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi
sang face-to-face dinagyang 2023. Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Isang karangalan na naman mga kabombo at ka-Star Nation. Kinilala ang Bombo Radio Philippines bilang isa sa mga most trusted media outlets. Ito ay batay sa independent survey ng Publicus Asia Incorporated na isinagawa mula September 16 hanggang September 20, 2022. Sa nasabing survey, nakakuha ang Bombo Radio Philippines ng 34% high trust rating at nangunguna na pinagkakatiwalaan sa lahat ng mga radio networks sa buong bansa. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala mula sa pambansang radyo at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan, tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga facade sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup
natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragtas ang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main functions ni among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may aray ini sa ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg ang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang cortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas naton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood
blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections. Dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. Sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sining nga palatuntunan.
Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa pagsugod sa aton pag-ong nga sugiranon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Brenda, sigurado ka nga ginpasugtan ka ni Tita Malo nga magupod sa amon sa uma? Aba, oo. Nakahibalo ka man. Na nagasaligid niya si mama kung ikaw ang kaupod ko. Kagkaupod pa nato ng pamilya mo. Kung sa bagay. Last year gani, ginpasugtan man ako ni mama ko nga magupod sa inyo lugar sa probinsya. Kasadya sa aton sadto, no? Sige na guys. Ipasulod na ninyo sa van ang inyong mga dala. Yes, ma! O ano? Wala na bala ka mo sang nalimtan? Si mama, bala mo. Mga dalaga na bala kami, ma. Amo matuod, tita. 17 na kami bala. Basta. Bisan mag-edad pa kamo pareho sa amon. Hindi magbagong pagkilala ko sa inyo. Mga bata kamo gihapon. Kag mientras wala pa kamo magdibo, hindi ko pa kamo makabing nga dalaga. Mga dalaginding pa lang kamo. Okay, tita. Ini na kami maglalis pa. Sa pihak sang manami namon nga pagtamdanay ni Brenda. Hindi ko gihapon malikawan nga hindi mahisa sa iya. Tungod kadamo sa ngabansin niya sa akon. Mas gwapa siya sang sa akon. Mas sexy. Kag mas mabaskog ang apil niya. Kung sa klase naman, nagapanguna lang ako sa iya. Pero bisan ang mga lalaki nga natipuhan ko, si Brenda gihapon ang gusto nila. Kung kaisa, feeling ko, daw landong na lang ako ni Brenda. Ano abi ko madula sa akon si Brenda? Manginwala na ako ayan sang pulos. Hala. Ano abi ang matabo, no? Kung madula si Brenda sa kabuhi ko. Matulupang na ayan nila ako sa mga tawo. Manginbida na bala ako sa panulok nila kasubong niya. Hoy, Belinda. Do kadalong gid sang ginapamensar mo, ha? I-share man inabisakon. Wala ako sang ginapaminsar, Ginatuyo lang ako. Katuluyo, bisang hangin, eh. Amo gali. Kuna mo, isandig lang ang ulo mo diri sa abaga ko, Kay sigurado nga maganami ang tulog mo. No, thanks. Hindi gani ako gusto nga magtulog. Gusto ko nga makita ang mga ginaagyan naton. Namiss ko ini. Okay. Kung okay lang sa imo, ako na lang ang maulon sa abaga mo, ha? Ha? Sige. Magulon ka sa abaga ko. Ari na kita.
Wow, nagabihan gid kita ba? Worth it man ang biyahe naton Kay kanami sa mga talan-awon nga ginaagyan naton. Wala man gani ako matulogan Tungod nalingaw ako sa mga matahom nga talan-awon. Dali na ka mo. Manaog na kita diri sa salakyan. Madamo pa bala ka mo sa ipasulod nga mga gamit ninyo? Last na lang, ma. Sige. Kay mauna na ako sa inyo. Hinali lang ang nagtayog ang duta. Hindi! Linog! Diyos ko! Belinda! Brenda! Pamuyat ako sa kaayo! Patapastog isang linog! Hindi! Larong pangangato balay! Hindi, Diyos ko! Belinda! Magbuhit ka sa akon! Hindi ka din magbuhi! Brenda! Hindi! No! Nagbuyanay kami nga doon ni Brenda! Brenda! Hala si Brenda! Nahulog siya sa nagalitik ni Duta! Kulikin ko pala siya. Pero, basin na kung pati ako. Matapunan man sa isang duta kung magbulig ako sa iya. Hindi! Ang kahoy! Ang kahoy nga dako! Natumba sa amon og saran! Hindi! Nadlok ako! Malun ako dire! Balikdan ko siya. Hindi. Kamot na lang niyang makitaon. Brenda. Brenda. Sorry, kid Brenda. Sorry. Hindi. Nagdamgo ako. Kindamgo ko naman ang natabo sa nagpauli kami sa uma. Sugod sa natabo nga mga trahedya. Hindi na ako makaangkon sang kalinong. Kinasukmatan ako sang akong konsensya. Kag ang mas malala pagit. Kaysa akong damgo. Ginaduaw ako ni Brenda. Mabatian ko ang iya tingaw nga nagapakitloy. Kag bisan nga nagabuktaw ako. Do ginabata-mata ako. Makita ko ang kamot ni Brenda nga nagalabaw sa ibabaw sang duta. Ay, ang maayo pa. Duawon ko si Brenda sa iya lulubngan, boss. Brenda, hatagi na ako sang kalinong. Wala ko paghunda nga bayaan ka. Gindaog lang ako sang akon kahadlok. Hindi! Hindi! Ang iyapan, John! May nagwa nga kamot nga hinali lang! Hindi! Malin ako dire! Madalagan ako! Hindi! Oh my God! Ang malabayan ko nga mga pansyon, may mga nag-aulhot sa hinali lang nga kamot! Hindi! Kinanglan nga makagwa ako din sa patyo! Kinanglan, kid! Nasigon ko pag ang pagdalagan! Hindi.
Napo man ako sang dalagan ba? Ang halos tanan nga pansyon nga malabayan ko. May kamot nga nagaulhot sa hinali. Kag daw nagapangayo sila sa bulig. Kalain, gid. Hindi na ako. Hindi gid ako maglinong. Ano palang maayo ko nga buhaton man? Agod nga hindi na ako pagtublagon sang natabo sa nakaligat. Ay, bisan isa, wala ako sang ginsugiran sa natabo kay Brenda. Tungod nga nahadlok ako. Nahadlok ako nga ako ang basulon. Gani nga ginhipsan ko na lang ini. Apang wala ako ginhatagan sang kalinong sang akon konsensya. Husto. Ang maayo pa. Makikita ako sa doktor kag mangayo ako sang bulig sa iya. Kung nga ang nagasubong kasi na, kag nagakatabo ang subong sini, kay wala mo napatawad ang imo kaugalingon. Hindi tuman ang pagpangayo lang sa patawad sa atubang sagyapansyon. Ang dapat mong gabuhaton, amo nga magpangayo ka sa patawad sa kaugalingon mo, tungod sang nabuhat mo. Kapag katapos, suguran mo nga batunon ang mga hitabo, nga kabahin na lang sang nakaligat. Sa mo lang sinangapagi, makasugod ka sang bag-o nga kabuhi. Sige, Doc. Buhaton ko ina. Tinguhaon ko. Kag madamo gid nga salamat. Ay, pila ka sesyon ang naging tambungan ko. Apang wala gid sang epekto ang tanan para sa akon. Ano abi kon tilawan ko nga magkadto sa isa ka faith healer. Ang hindi mo pag-angkon sang kalinong tungod sa amo nga hitabo. Mahimo nga gingamit subong sang padulay para pasakitan ka. Ginagamit niya nga amo sina ang maabtan mo. Gani kinahanglan mo ini nga pakigbatuan. Apang paano? Mahimo kita sang isa ka orasyon nga amo ang magatabog sa malain nga mga espiritu. Damabuang na ako Wala gihapon nakabulig sa ako ng pagpakikita ko sa isa ka faith healer. Husto? Ang maayo pa. Makadto ako sa pare. Mangayo naman ako sang bulig sa iya. Anak, pangayuon mo ang kapatawaran sa mahal ng Diyos. Ang pagpatawad sa imo abyan, kag ang pagpatawad sa imo kaugalingon, para nga maangkon mo ang kalinungan, kag ang kalinungan man sa imo balatyagon.
Hindi! Hindi! Ay! Ay! Hindi! Damgo! Nagdamgo naman ako. Si Brenda, kinabuto niya nga akong tiil. Samtang nagahibi siya, kag nagapakitluay nga uptan ko siya sa iyan hamtangan. Brenda, amyan ko. Tama na. Untati na ako, Brenda. Oo na. Ginaako ko na akong sana. Ginaako ko nga ginpabayaan ko ikaw, Brenda. Bisan nga may oras para nga luwason ka. Apang nagpadala ako sa akong kahadlok. Kag sa andam ko nga madula ka sa kabuhi ko. Wala ko naging paminsar. Ang aton pag-upod naton bilang mag-abyan sa sulod sang malawig at tinuig. Wala ko man lang napinsaran. Ang imo pagatipan sa akon, kag pag-ulikid mo sa akon, kag ang pagkabig mo sa akon bilang isa ka tunay nga utood. Brenda, patawara ako. Patawara ako. Malabayan kong building nga masami namang ginasudlan ni Brenda Sadto. Madulog ako ha. Hinali lang na nang balik sa kaisipan ko. Ang malipayon niya tiunahon ni Brenda Sadto. Nagalinog? Hindi! Ang building? Ay, hindi! Ang building! Amat-amat ka nagkakawasak! Hindi! Diyos ko! Diyos ko! Ano ba yung mga damo? Nagkakatupan sa mga nagkakawasak na parang sa building? Mali lang gihapon nagkatindog sa mga natubang sa building! Ay! Hindi! Ano, ina? Sa tinumpok na simento! Ay! Dara sa unan! Sa unan sa building! May naglusot ka kamot? Ay! Kamot ni Brenda? Ay! Mapalapit ako sa iya! Brenda! Brenda! Hara na ako! Luwasan ko ikaw, Brenda! Ish! Magbalik ka dire! Ish! Brenda! Hara na ako! Hindi ko na ikaw pagbayaan! Hindi na, Brenda! Oh! Diyos ko! Ang babae! Nahulugan sang dako nga bahin sang panapang nga nawasak halin sa building! Natabunan gid siya! Ari na ako. Magkaumpod na kita. May nag-uyat sa kamot mo. Brenda. Belinda, salamat. Salamat kay ginbalikan mo ako. Siling ko na eh, nga hindi mo gid ako mabatas. Dali na. Luwas na kita. Didto kita makadto sa lugar nga wala sang kagamo, kag mga trahedya. Didto makaangko na kita sang dalayon nga kalinong.
Puspos na ton matahong kasaysayan di sa ton palatuntunan mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang
Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pilasa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sang amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kamusta naman mga palangga namon nga tagparamati? Sa simana nga ini isa naman kasulat ang aton nga basahon. Kag ini naghalin sa isa naton kasuki sa kahanginan nga nagapatawag lang sa ngalan Caridad. Nagapanuigon na siya sa 75 anyos. Nagatrabaho sa sadto sa Manila kag ang iya ama ihinago lang naton sa ngalan Abi. Abigail gid ang matuod niya nga ngalan. Nagatrabaho ini bilang manunulat sa isa ka publishing company. Isa ka bes,
Ginasayn sa iya ang pagsulat sang kabuhi sa isa ka atleta nga napatay. Tungod sini, kinahanglan niya nga magpabilin sa balay sang utod sang among atleta para nga ma-interview ini. Ihinago lang naton sa ngalan, JP. Nagsugod ang pagsaysay ni JP sa mga bata pa sila ni Jason. Isa ka adlaw sina sa pagsugod gid sang kasaysayan sang paghigugma ni Abby gagin pasakop di karidad kagaton man hatagan sang kabuhi diri sa atong palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Sa pagkanay sang unos. Who never made you stay. JP, galing na! Maglumpat ka na! Nadlo ko! Basikon malumos ko pagtupa ko sa tubig! Dali na! Nadlo ko nung! Ilawin ang gani! Karami isang tubig sa suka, nabugnaw. Kaya mo na! O nadlo ka! Iyungan ang mga mata mo, kagason, ang mga paglumpat mo eh. Kag ginapasalit ko sa imo, kaganamit ka sa feeling. Daw ginadawid ko sa nga akong kahadlok. Kasi ka na bala! Paano pa kita makakanguha sa mga isda kay katugay sa imo maglumpat? Palindira sa may babaw sa kahoy. Sige na lang gani ah. Malumpat na lang ko ah. Nagsarurot ko pa'y dalon. Hindi ko makibalo kung paano ako magpaibabaw. Kasi kung malumos ko. Pa, may nagbutong sa akong paibabaw. No! Salamat kikinbuligan mo ko nga. Makapaibabaw. Nanganguna ka naglanguyaw. Hindi ba lang ka makahibalo ka man? Nalipat na ko nung. Pwes, magpaminsar ka liwat. Buyan ka ikaw ah. Ba, kinbuyan niya ako. Nagsarurot na ako pidalong. Pero hindi na ako magdaog sa kakulba ko. Tingaon ko ka makabutbag. Yes! Nahimo ko nung! Nahimo ko! Kagtungod sina, mapanumba kita pa kato sa igat sa suba. Ate, sige ah! Sige nung ah! Ready? Get set, go! Dungan kita nga nakabot diri sa igat ba? But silingon. Badasi ka na nga maglangoy, JP. May maka-challenge sa sakon. Amo, Ged? Karon, mapalumba na makita saka sa kahoy ah. Oy! Ginkapoy na ko sang langoy diri sa swimming pool. Kag hindi na ako makadumdum kung pila na kalaps ang nabuhat ko. Apang wala ko sang labot kung pila ka libo ka bisis ko inang abuhaton. Para lang nga mahinakpan ang kasubo ang ginabatsyag ko. Nga mong naghahatag sang kadulom sa kalibutan ko. Matakas na ako diri sa swimming pool. Dinali ko naman nga nadumduman si nung Jason. Masami kami nga nagalangoy sa swimming pool ngayon eh. Sugod sang naperdi ko siya sa amon palumba sa paglangoy sa suba. Masami kami nga nagapalumba sang langoy. Bisan sang nagdako na kami. Hindi namon malikawan nga i-challenge ang isa kag isa. Kag diri sa swimming pool ngayon eh. Masami kami nagapalumba. Apang sino pa subong ang ma-challenge sa akon. Tub-tub subong. Do hindi ako makapati nga wala na siya.
Do kasubong bala nga, hinali lang ako makabati sang busina sang iya salakyan. Hindi gani ang ringtone sang iya cellphone. Apang hindi ko na mabatian pa. Anom kabulan na siya nga nagpahuway. Yan ibisan ano pang buhaton ko. Hindi na siya mahimo nga magbalik. Daw matulo naman ang luha ko. Hindi na ako gusto nga magibi. Apang hindi ko mapunggan ang pagtulo sa ngakon mga luha. Sa nadumduman ko, ginsunlog ko pa siya sang nagdesisyon siya. Magretiro sa pihak sang kaimtangan niya. Nga tama kasikat sa paglangoy. Apang yuho lang ang ginabalos niya sa akon. Tungod matapos nga ginbunag sang iya asawa ang ilanak. Ang in final ng desisyon niya. Nga maguntat sa paglangoy. Nagnaluya ko magpaminsar sa akong hinablos. Si Ace. Anong katuig pa lang siya nga nailo sa ginikanan. Ato siya. Palapitan ko siya. Toto, JP, ihanda ko na bala ang lamesa? Bakaon na kamo to? Dugay-dugay lang siguro, manang. Katimprano pa man sinikaon eh. Ate, sige to ah. Pahibala lang ako palihog kung makaon na kamo ha? Si Ace. Ay, nakita ko siya kaina nga nagkadto sa library. Nagkaon bless isang madamo kay na sang panyaga? Ay, ginutuan ko siya sang paborito niya nga sudan. Apang wala man lang gani niya natunga. Amo bala? Sige manang. Ako nang bahala kay Ace ha. Kadtuan ko siya sa library. Wala man lang siya nakabatyag sang nagsulod ako diri sa library. Nagatubang siya sa dako nga pinting sa amon laragway ni Nong Jason. Kuhain na sa mga bata pa kami. Ace? Tito, gusto ko lang makita si daddy ko. It's okay. Pwede ka nga makakadto diri sa library. Bisan sa tanan nga kwarto diri. Balay mo man ini. Remember? Pero gusto ko nga magpuli, Tito. Ace, wala na sang may maatipan sa imo dito. Ara man si Yaya ko. Naghalin na si Yaya Tinay, hindi ba la? Kaya siling niya, mamana na siya. Naginhawa naman siya sang malawig. Kag makita ko sa naong niyang kasupo. Diri ka na nag-star. Balay mo na ini.
Kag sa masunod nga pagbukas ng klase, ma-eskwela ka na. Nakita mo blang school diri sa subdivision? Diri ka ma-eskwela. Kag makaangkon ka sa madamo kag bag-o nga mga friends. Hindi ako sa bago nga friends. Gusto ko sila ni mami kag daddy. God. Daw sa ginakumos nga akong dughan sa nabatian ko sa iya. Okay. Sige. Pero dugay-dugay makaon na kita, ha? Oo, tito. Sir, may letter nga nag-abot para sa imo. Ariyo? Salamat. Welcome, sir. Sige. Pabalik na ako sa lamesa ko. Ba? Halin ini sa foundation sa diin. Sinong Jason ang nagpatukod? Dalon ko na lang ini. Sa balay ko na lang ini basahon. Your brother's memory deserves to be immortalized. And what better way to do it than to have his biography written and published by the foundation? Kag para nga mahimo nila ini, kinahanglan nilang bulig ko. Tungod ako ang mas nakakilala kay nung Jason. Kag gina-request ng direktor sang foundation nga kumpormihan kong plano niya nga makuha sang isa ka manunulat para nga interviewon ako. Kag mag-assist para nga masulat sini ang kasaysayan sang utod ko. Daw okay man ini para sa akon. Isa ini kadako nga bugal sang pamilya. Tawagan kong direktor sang foundation. Ambalan ko siya nga sugot ako sa plano niya. Ano ba lang writer nga ini? Kaya napangulat ko para sa interview Apangula siya nag-abot sa talana ang oras? Tama sa iya ka unprofessional. Kung nakahibalo na ako nga amo sining matabo, nagpanyaga na lang ako. Naga-expectar ako nga mangin maayong amon pagsugilanon samtang nagakaon. Pero subong, daw maturong ng mata ko sa gutom. Pero wala pa siya. Manang, ihanda na lang palihog ang lamisa. Makaon na lang ako. May kinahanglan ka pa balato? Wala naman nang. Okay na ako sini. Makaon na ako. Ba, may tawo?
Ay madali lang to ha. Kay buksan ko ang puwertahan. Sigurado nga siya na ina. Bahala ka da. Ikaw naman ang mamuti sang mata sang hulat. Hinayon ko lang pagkaon. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan sa dagad ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Abi, gagin pasakop di karidad, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Sa pagkanay sang unos. Direksyon, Marnie Mongkal. Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Bas Paradyo Bombo! FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa.
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Lorelai! Good is the heart without someone to love. What good are these arms without someone to hug? What's the use of this lips without someone to kiss? What's good an embrace without the one that you miss? Tell me what's good and forever without the two and not together? What good is me without you? Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lorelai! Tell me what's good and forever without the two and not together? What good is me without you? La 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 la. La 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 la. Ginbayanan namo ng Santa Filomena sa nagligad nga si Mana. Ano? Isa ka si Mana. Wala ka magpaibalo sila sa ako na. Nagasalig lang ako sa akong sentido, kumon. Timing, Mr. Van Dyke. Dili ko na sandig ang akong mga bulaton mo. Kagsubong, mas eksakto nga akong timing sa pagsugid sa imo. Sang nakita namon nga salin sang Isabela. Kag manggaranon siya. Ang akong kaupod sa paglangoy, amo si Conrad Palma. Kag nagasalig siya nga ang Isabela, nagahupot sang perte kamahal nga butang. Kag ano ina nga mga butang? Ang sumpa ni Lorelai. Kag siguro, mas mayo gid nga magpasulod ka sang $100,000 sa akong Swiss account. Ha? Mahulat ako sang 20 minuto sa pag-check sina. Kag kung ma-check ko na nga nakasulod na ang mga kwarta sa akong account, manawag ko liwat sa imo. $100,000 sa isa ka pantasya nga istorya.
Kung makasiguro na ako nga ara ng kwarta, gamiton kong fax machine sa hotel nga ini. Agod nga mapadala sa imo ang mga dokumento. Si Conrad nagatrabaho sa nga mo sinakalawig, agod nga makuha ina nga dokumento. Gani nagapati ako na hindi ka magkanugon sa pagbayad sa nga mo sina nga presyo. Manawag lang ko liwat sa imo Agod nga makaibalo ka sang progreso sa aton mga plano. Bye! Mangita ko sang lugar dire Mainom ako sang kape samtang nagahulat sang 20 minutos. Karon nalabugay ko na ang kulon. Ay, mahulat na lang ako sang epekto. Subong lang ako nakapatod nga natuntuhan ako sa mga Galindo. Natuntuhan gid nila ako. Pamatuod inang mga dokumento nga ipadala sa ako ni Laro. Na-underestimate ko sila. Apang ulihin na. Nakaibalo si Bernard kundi na ang sumpa ni Lorelai. Kagayhan na hinalian lang ako sa pagpatay kay Bernard Galindo. Kag si Laro, ang animal niya masamisa nga nagapangayo sang bonus sa akon. Apang mapos siya ariglohon. Mapos siya ariglohon kung wala na ako sang mapuslan sa iya. Apang subong kinahanglan ko pa siya. Siya nga kung tao nga nagatrabaho kay Jack. Akon maghatag sang informasyon sa akon. Si Laro wala sang pamilya. Isa lang siya. Kag wala sang bisan sino nga magpangita sa iya. Kung magabot kin man ng tion nga madula siya. Kag parte naman kay Jack kag sa mga palma. Panginpuslan ko anay sila sa pagsalom. Kag pagkutkot, agon makita ang akong ginapangita. Kagang ila pagpati nga naisahan nila ko. Nagahatag sila sang kalipay sa akon. Apang kumagabot ng tion nga maghulag ako, daw pariho lang sila nga agipo nga ginsuli. Apang ang premyo hindi magkadto sa ila, kundi kay Silas Van Dyke. Akon ina propiedad. Amoy ng butang nga hindi makatupong sa mga manggad nga natipon ko. Sa tion nga makuha nila ang kulintas, amoy ng akong paghulag, amoy ng akong pagharog sa ila. Kagang tanan nga akong kaakig nga ginahuptan sa ila. Ang akong kaakig, ipalupok ko sa ila tanan! Nakaibalo ako nga nagawaswas pa ang bagyo sa guha. Apang nakapalipod sang maayong adventure. Gani, wala ako maapektuhi. Samtang nagapadayon ako sa pagkatalog sa mga artifacts nga nahatag ni Pablo sa akon. Ba? Ano ini? Nagsulod sa akon computer ang isa ka article nga ginkuha sa isa ka magazine. Ginpadala ni Daddy sa akon. Ay,
Basahon ko ini. Ang Mamor Amulet amo ang ginatawag nga sumpa ni Lorelai. Kag may parte ini sa isa ka kamatuoran. Kag bisan wala ginapatihi nga may magic ining kulintas. Apang may kabuhi ini. Ginapatihan sang iban nga si Lorelai naga-estar sa malayo nga minuro sang isa ka nasyon. Ginakabig siya nga manugbulong sang amo nga minuro. Nagapanag-iya siya sang isa ka kulintas nga ginhatag sa iya sang iya bana nga si Lorenzo. Apang ang kamanghuran nga anak sang isa ka konde nga ginatawag kay Konde Dutansi, gindakop siya sa sala nga pagpanghiwit kag pagpatay sang October 1553. Ang iya diary nagasugid sang iya personal nga ginabatsyag sang gabi sang iya kamatayon. Nagapanoigon pa lang siya sang 16 anyos. Sang tion nga ato bilang kaluoy ang palatyon ginapatay anay sa kalalangan sang kuga. Apang si Lorelai ginpatay sa kalalangan sang pagsunog sa iya. Ayhan ining katapusan nga nasulat sa iya diary, isa ka panaghoy sang isa ka babayi nga nadulaan sang paglaom. Kag puno sang kalisod sa kamatayon sang iya napatay nga bana kag amuman sa kamatayon sang iya wala pa matawo nga anak. Ang kamatuoran nga ina ayhan amo ang naghatag sang kabuhi agud mapalapta ang amo sina nga kasaysayan, ang sumpa ni Lorelai. Ba? Pablo? Ara ka gali dira? Hindi ako makatulog. Ginapangita ko si Conrad agad nga hagaron ko siya nga maghampang sa baraha. Hindi ka makatulog? Ayhan, nagapamati sila sang weather report. Kag Pablo, buwas sa aga, tapos ng bagyo. Magpungko ka. Base ko natublag ko ikaw. May problema ka bala, Pablo? Kinatagan ko sa problema si Jack. Parte sa ano? Wala siya naghahambal. Apa nagkahibalo ako, nga wala ako sang pulos. Ay, Pablo, hindi matuod ina. Mabudlayan ang tanan kung wala ka. Wala ka matuod na kasalom. Apang kinahanglan ka sang aton team. Ang akong trabaho, ahaw lang nga.
pang-salvage, kag magpambuka sa mga bato, kag sa mga artifacts. Oo, Pablo. Apang importante ina, pareho sa pagsalom. Hindi na ako makasalom pa, Lorraine. Hindi na tubtob sa noo. Kag kung makita ko si Jack na nagasalom, nagabatsyag ako sa kahadlok. Kag nagahandom ako, nga magdangop liwat sa alak. Apang wala mong pagbuhata. Pareho gid siya sa iya amay. Gintuyo ko nga bayaan siya. Apang wala niya ini ginbuhat. Nagpabilin siya sa akon. Pareho man sa iya amay. May loyaltad sa iya si Bernard. May batasan nga ginalikom niya ang tanan. Nagalaong gid siya nga masarangan niya nga mag-isa lang. Kag nahadlok ako. Nga mo man silang maabta ni Jack. Anong buot mo silingon, Pablo? Nagapatis siya nga sa isa ka adlaw. Makuha niya ang sumpa ni Lorelai. Amo gali? Daw ginaulipon na siya sang kulintas nga ina. Kag ginakulbaan ako. Samtang nagahilapit ang adlaw nga ina. Labi ako kag ginakulbaan. Bangod kung makuha niya ina, gamito niya para kay Van Dyke? Wala ako mahadlok sa animal nga ato. Tugod masarangan siya ni Jack. Ang nakulbaan ko lang, amo ang sumpa ni Lorelai. Pablo? Ho, Lorraine. Nabatsyagan ko. Nga dali na lang mag-abot ang tiun nga ina. Ayhan, isa pa ina sa patimaan sa bagyo nga ini. Magpamati ka sa akon, Pablo. Nakahibalo ako sang superstitious sa mga sakayanon. Apang ang kamatuoran sining trabaho naton, amo nga nagamina kita sang salin sa Isabela. Inang kulintas ni Lorelai, isa lang sa mga artifacts nga nadala sa pagkalunod sa Isabela. Sa kalalangan sa madugay, kag mabudlay naton yung trabaho, makita naton ang kulintas. Kag pareho sang iban, ikatalog ko ini. Pareho man sang iban nga ang mga artifacts nga nakuha naton sa idalom sang dagat. Isa lang ini kamital kag bato, Pablo. O galing, kay matahom ang istorya nga nagatabi diri. Amo lang ina. Wala sa bisan sino nga nagapanag-iya sini. Nga makalambot sa amo sini kalawig. Napatay sila nga desperado. Kag nagaantos sa ila kabuhi. Ang tao, nagakapatay nga lamharon pa kay Jack. Ibutang pa naton nga ang amo nga kulintas, may magic, kag may gahom. Apang, nagakinahanglan pa nga mangin malain ang amo nga gahom. Ay, nabasa mo ba lang ang dayari ni Lorelai? Ang parte nga nakupya sang utod mo? Oo. Isa siya ka marughiwit. Kaginbutangan niya sang sumpa ang amo nga kulintas. What good is the heart without someone to love? Good are these arms without someone to hug? What's the use of this lips without someone to kiss? What's good an embrace without the one that you miss? Tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without you? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lorelai, kinsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo!
Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Isang karangalan na naman mga kabombo at ka-Star Nation. Kinilala ang Bombo Radio Philippines bilang isa sa mga most trusted media outlets. Ito ay batay sa independent survey ng Publicus Asia Incorporated na isinagawa mula September 16 hanggang September 20, 2022. Sa nasabing survey, nakakuha ang Bombo Radio Philippines ng 34% high trust rating at nangunguna na pinagkakatiwalaan sa lahat ng mga radio networks sa buong bansa. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala mula sa pambansang radyo at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan nga gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang
Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragtas ang sini nga hilampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong, pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kagaran sa ato sa Christmas countdown, 71 días na nabilin antes maabot ang adlaw sang Pasko. Welcome naman kami na pagpalagad siya platuntunan na Bombo Hanay Saudo. Pangya sa Badong Edisyon siya platuntunan pitsa 15 kita karon niya sa bulan sa Oktobre. Ika-3 nga sa Badong sa ika-10 bulan tuig 2022. Kamusta na kamo mayong aga mayong ito sa ating mga suki. Sa ating matagpulati sa ato sa mga kabombo sa kabusan ng 61 ka makabaranggayan sa syudad sa Bacolod. Mga kabombo na ito na sa mga banwa ka syudad sa kabugusan sa aton sininga probinsya.
Mga nakatutok na mga live sa atong FB kay YouTube channel, mga taga-Negros, taga-Bacolod, di mas kawan sa Pilipinas, di mga bansang kalibutan, ila na makitaan, mabatian, at palagan siningog to, inyo pala tuntunan, Bombo, Hanay, Sauto. Of course, aton karon masako-sako pa nga mga manugbaligya, mga tinders, sunderas, volunteer-volunteeras naton sa mga merkado, aton nga mga driver, banat, buto pa sining mga tinion. O aton dira nga mga street vendors, ang aton nga mga nagatutok dira kon sa pila naton nya ka mga kuano sa area sa Burgos kag Libertad Public Market na. Kag buwas sa bakotoran aton karon nga nangigagaw pa man, luto, himos, panyaga sa tagsan nga mga panimalay, iban tayo na katapos sa panyaga, gapa hunay-hunay na, iba nagadigamo pa. Ang iba na ara na karon sa ilang tagsa ay kalamisa. Nagapanyaga sining matinog po sa pilatong motoran nga ara na makaroon sa pila kabayan sa atong probinsya, mga nag-outing bala, naglagaw-lagaw, nag-unwind sining adlaw sa Sabado. Welcome na diri pagpalagad siya platuntunan Bombo Hanay Saugto po sa ato sining mga monitor mga nga mga kuano nagatrabaho bala sa aton nga mga karinderya sa mga tiyanggi-tiyanggi naton. Mayong ito welcome diri pagpalagad siya platuntunan Bombo Hanay Saugto. Ko po yung tagstadi ka Sabado, Bombo Dennis Rubica. Anong mga balita nga aton pagtahod balita aton ni Balot sining ugtong pagpalagad siya platuntunan sa aton siniya mga nagpauna nga mga balita lokal. Sa gihapon pa dayon ang pagtrabaho pagkaayos ang aton sinitimseng siniko sining nasunog ila automatic circuit reclusor sa ila sini substation sa may barangay 35 nga nagsunog kay ina sa kagahon. Kamo na karon nagatuga sa pag-burnout sa pilaya ka porsyon sa syudad sa Bacolod. Madamo kita nagpamangkot kung saan pa ko na matapos. Ilang ibalot na karon balikan tadi karuwat si Engineer Jose Tanyungon saan sineko kon diinastang ila sila trabaho para mabalik ang power supply sa mga areas sa Bacolod nga napiktuhan sining pagkasunog sa ila sini automatic circuit reclusor daya sa ila substation sa may barangay 35. Dugang paginato niya nga mga balita lokal, of course, balon de karon ang senaryo sa aton sining mga public cemetery, mga sementeryo naton diya sa palibot niya sunod sa Bacolod bilang preparasyon sa aton sini kalag-kalag sa aton All Souls Day sa mabot nga Nobyembre 2. May mga preparasyon ang aton nga mga nag-manage ang aton nga mga sementeryo pribado man ko na pampubliko. Bod ang Burgos Public Cemetery kiti sobran sa katuig nga ginsira na dira bangod hindi na pwede mapalubngan. Samtang dugang pagkain nato niya nga mga balita national o balita lokal, ang NBI nagpasaka na sa kaso batok sa 4 ka individual nga ginakabig nga maintainer sa sining illegal numbers game. Kaga sa ato sa balita iya sa palibot sang pungso balita national Department of Interior and Local Government nagpagwa karon sa pandam sa publiko batok sa pike nga memorandum angot sa cockfighting modernization. Dito may dumay sa ligad to ang online sabong tingin puntat man to kinsara man to so may pila kuno mga nakakuan na karon sa bungo to nagbalik naman sang mabalik operasyon so area may mga pandam diyang DILG. Kag sa balita natin niya sa ruwasang pungso dito sa Northern Turkey 25 ka maminirong patay madamo pa ang natap sang luntad ang isa ka eksplosyon sa sulod sa isa ka minahan sang coal dito iya sa Pungsod, Turkey. So mga balita aton kapatamot balita aton ni mayon sining ugto pagpalagad siya platutunan Bombo Hanay sa ugto. 36 minutos na nga nakalabay sa takna nga las 11 sa nga aga mga kebenan. Duwa na lang kasi manang aton na talakarot sining bulan sa
Oktubre, isa na lang kasi manaton talaktaron sa sining bulan sa Oktubre para matapos aton nga Mascara Festival, masampot na kita sa bulan niya sa Nobyembre. Siyempre pag sulod sa bulan sa Nobyembre, ara na daya mangkimanan ang aton nga pagtutok sa aton sini All Souls Day, All Saints Day. No? Kung sabagay, una gina All Saints Day, November 1, ang All Saints Day. November 2, ang All Souls Day, ang kalagkalag. Protikyandan kita yung Ilonggo, kasi bra kita sing kalagkalag sa Nobyembre 1. No? Tiya kamusta ang mga presyoanay sa mga balaklom. Dapat kamenting ginagamit naton kalagkalag, luto ta suman, luto ta balinsyana, luto ta kwan, ano pa rin panawagan ining pilit bala, kwan ng bayo luto kita bayi-bayi, o kung ano pa da, suman latik, or ining pilit, yan, palipat ko singalan. Sini kadamo sa mga ginaluto atong kakanin, sa tagsa pag-abot siyang kalagkalag. Of course, may mga ingredients ng kalamay, ang mantika, ang pilit, ang lubi, gata abi, o kag iban pa. No? Kamusta sa buong presyo, kay kinandan, 2 days, 3 days, or 1 week before siyang kalagkalag, yung presyo sini mga nagapauna nga mga ingredientes sa aton mga ginaluto tag sa kalagaran gasaka mo subong ang lahing baka bakal ka 15 pesos a week before sa kalagalag ang 15 pesos na labot na 20 o 25 pesos ang presyo sa isa yak lahing o lahing nga lubi ang presyo sa nga pilit subong 60 kay paglabot sa kalagalag na ya before kalagalag, labot sa 65, 70 pesos na ang presyo sang tagsa ka kilos ang pilit. Of course, pinapagida ka mga ingredients, ang kalawag, utang sa balinsyana, ang pasayan, ang patatas, green peas, kaiban pa ang mga ginagamit natin sa pagluto, sining mga mga kakanin nga itong ginipreparar as kinanda itong kustombre, para nato ginhalad naton sa aton sini nga mga minatay nga mga membro sang pamilya o mga pinangga naton sa aton sini iyang nga kabuhi. On tabi si Bombo Carla sa May Burgos Public Market kung kamusta tang pagtsikyarya sa presyo sang lahing may bastante yan nga stock pa kita sa nga lahing basta silingko pag-abot bala sa dason simana kulangon mga tapos silang kulang ang stock sang lahing jutay subong masaka ang presyo pagkat kay damo gali gina-hold na subong base subong niya nag-stock ni mga managabaligya sa lobby bala sing lahing para sa simana pag-aon niya bulyom mahal na ang presyo no of course ang pilit dra ang kalamay subong ti kalamay subong mataas-taas pa magyapon ang presyo kag iban pa of course adlaw sing kalagkalag sa 30 31 ang presyo basing isa ka tumpok nga pasayan ng sumo bakal ma 20 pesos, 30 pesos. Base pagabot sa pizza 1, pizza 31 sa Oktubre, ma 50 pesos ng tumpok sang pasayan. Ang green peas nga tag pila ng putos bakal kay merkado mayroong putos plastic ba nga luto na pila na 10 pesos. Hindi ka base mag doble ng presyo na. Ay balanta na iyo sa report ni Bombo Carla Milifensor live from Burgos Public Market. Kamusta ang presyo sang lahing? Bastante pang stock. Sa pekalinya sa patrol, Bombo Carla, mayong uto kamin. Yes, Bombo Danis live kita diri subong sa Burgos Public Market. So sa subong nga hapon o kung subong nga ugto naman ya Bombo Danis, ato naman pagka-checkeron ang presyo sang gata no lubi kagang mga pararuton lahing Bombo Danis no? So saktuan gid kay may makitaan kita diri nga nga kamuti kahoy laan ni gani ng balinghoy yellow ini Bombo Danis no kag ang may saging man diri lahing ube kagati ang pamuto sa alupi Bombo Danis amo ang dahon sang saging Bombo Danis. Sorry kita diri sa gwa ni Bombo Danis no kay ang area sa Burgos Public Market ginaubra pa sa subong gina-renovate pa. So ang portion sang mga nagabaligya utan, mga nagabaligya sini nga mga lahi nga ila sini nga area amo gid ang gin-renovate Bombo Danis. So sa subong tiari ginadiri sila nakaplastar sa gwa sa Burgos sa Public Market. So ari kita diri subong sa gwa. So sir may gusto? Yes Bombo Danis. Padalag ko sing lahing lubida ni Siro.
Gani, makoton tani kung tagpila ni do, pers kada ko sa ulo ni Bombo Grace. Ari ka joke lang Bombo Danis. So, Bombo Danis dako no, bugat no. Muning ibalo naton kung tagpila ang kilo sinisang o kung tagpila ang isa ka Bilog. no, nga lahing isa ka bilog nga lahing Bombo Danis sa balay. Do ginapudjot ko lang ni Bombo Grace. Ginatubuan ng isa balagay ito, katubuan na mahulog, di magamit. Ikaw mo pag isang semana, doon ka semana, may tubo na. Sakto geda Bombo Danis. So sir, mayong ugto, alive kita sa Bombo Radyo Bacolod. Sino pangalan naton sir? GC. Si Jessie, si Bombo Carlane. So sir, tagpila sa subong ang lahing naton. Depende man sa sizes. Ang dagko, gitsanan, tag 30, may 25, may 20 man. Ang 20 man siya pinakagamay, no? Okay. So kung magata na ini siya, kamo mismo, anong kalabanan? Dala na sa Dala na galing galing. ang imong nga 20, ang 25 kang 30. So sir, ang kalabanan, diri nga nagabakal, nagapagaling na o kung Napagaling. Napagaling nga daan nila. Okay. So ang imo sinidiri ang mga kararuton balinghoy pila kilo na Tig siya. 30 ang kilo. Dala naman na sa galing. Pwede naman na sa galing, pwede hindi. Pwede kasaba O kay 30 lang sa gyapon. suman nga kasaba. Ang per kilo. Sakto gyud Bombo Danis no. Kasaba, pwede muning kalaban, muning gina gamit and then ang saging tagpila ang sipi. 40 ang kilo. Per kilo na. Per kilo man. Saba. Sa nag per kilo ang Bombo Danis saba. Pandemic. So good with pandemic, per kilo na nasa tayo. No. Di ba sa Kilo, una, binilog. ano na siya ya? Binilog. Binilog. Pag pandemic na kinilo na siya. Okay, so far sa subong, kamusta ang inyo sining baligyan ay dire? Okay man. Bakal? May bakal-bakal. Kisa depende man sa manugbakal. Kisa may damo man manugbakal. Kisa wala man. So may aligi ka mo diri customer nga nagabaligya, gid ka kanin. Oo, may permanente kami nga manugbakal. Kisa sang inya, kagilobi. So mahambay nga dira ka mo makabawi. Kami ka kuha sa amon, source sa amon, nga kinanglanon sa amon panimalay. Kahit may permanente kami nga gabakal mo. So mga dahon, sang saging. Depende man sa sizes. Ang lapad niyo, tag 3.20. Ay paano? Ano Ano sa kalapad, oh? Okay. Lapad ng gamay, may 30, may 5.20. Pila na sa kasaha? Amo ni 3 ka bilog, tatlo ka mo ni 20 ni siya. Tatlo kasaha na Ang dahon. dag. Ang di, duwa isa ka sa isa ni sa kapak lang mo. Ay sa kapak lang. Oo. Okay. So tag 20 ang pinakanubo. Tatlo ka bilog. Tatlo ka 3 bilog. pieces for 20 pesos. Tumot siya nga mo Carla, ay isa ka bugkos siya nga dahon, isa nakapaklang sa saging. So isa ka bugkos, isa ka paklang nga saging. Bali, tupaan sa 7 pesos ang isa. Okay. May araman sa may 5, may 30. Hindi sa isa. Depende sa kadakoon niya. Okay, Bombo Danis. Ang lahi niya bala bumbo Carla, kung tabi si Sir JC, kung di nalin ng supply, damo pa sa buong supply sa nga lahing. Kasi kung masibla, a week before sa nga kalag-kalag ka, magsalaka naman presyo sa nga lahing. Ang lagi na kuha na So sir, diin ka nagkakuha sa ibo sining nga lahi? Source gid namon pinakalamo gid kawayan. Ang kawayan tapos may araman sa silay, sa langilan, sa tlisay. Sila gato kamakal? Sulod. Di po laban gid ang dako gid nga source ang kawayan gid sa lubi. So kamusta ang supply damo pa subong? Subong medyo matamat na sila, matamat na nila utay-utay. Masaka? Kahit naman sila mapasaka naman sila. Amo naman technique. May posibilidad nga mag-abot ang November 1. Masaka na sa. Kahit mo naman technique sa negosyante mo. Pila ang presyo, sa pila ang kapiso ang saka yabe? May saka siguro 2 piso, depende Depende sa ang supply kung damo, hindi sila pasaka. Po kung mag-short ng supply, mapasaka na sila. Sa subong matyago doon nag-short ang supply. Namatamat short na. Grabe, magali, Bombo Danis. Yes, Bombo Danis. Ano nang lahing na ginadulong na sila, ginasupply lang sa ilag? Ginadulong, di bali, sa inyo or kamo mismo? Ginadulong gid. Gahulat na lang kamo. Kung wala kami magabakal mo kami sa kundin lang. Kapangita mo. Ang pangita kami. Po laban gid nag-supply gid sa Samon. Okay. Kamuti kahoy. Ang imo sining supply until sanoni? Depende sa sales kung madamo mo ng bakal, dali na sa mga boss. Kuha ka naman luwat.
So far, ini, good for October, month of October. Oh, sinilang October. End of the month. Ah. Okay, pero wala ka pa pang first week sa November. Wala pa na. Okay. Bomba Danis? Ang kamuti kahoy, yan din yali, no? So, sir, ang kamuti kahoy, ano season subong sa kamuti kahoy? Wala ni season kay dako ni ang plantation sa minapasok sa Calatrava. Calatrava, correct. Oh, Calatrava ni samon siya ang pinakadako gito ya sourcing nga supply samon di sa Bacolod. Every month na. Every week kadwa ni sa mag-deliver. Okay. So far, okay man ang supply. Oh, so the mga kisa ka shortage man ni kisa buhay na untat. Ang kilo, nagahalin, nag-arrange na sa 30 pesos. 30 pesos. Dala na sa tinlo dala na galing panit, galing hugas, okay na na. Kumukay kuha mo na sa 30 mo, galing na. Galing na. Pwede man sa hindi sila magaling, kung gusto nila matanok sila pwede man. Okay, Bomba Danis? Ang puti may kamuti kahoy, o mas mention mo gila may yellow. Ang common kamuti kahoy is puti. Ano gabari man ang presyo sa yellow kung isang puti? Oh, sir, may yara sang types, no? Ang kamuti kahoy, may yellow, may puti. Ang original gina puti, di ba lang? So, nagabari ang presyo sa... Hindi, amo lang sa Japon. Pareho lang. Amo lang Japon. May kung yellow man sa kung puti, amo sa Japon, 30 man sa Japon. Okay, ano na yung variety? Sinisang yellow, sir? Ang yellow, damo-damo ni sa ngalan, ang balingoy, damo-damo variety. Damo may ang puti haba isa mo. Ang ini naman do salbakupan isa. May araman sa margarine, may pulutan, depende sa klase sa balingoy. Basta damo ni sa klase. Pero sa subong, ano niya? Salbakupan siya. Salbakupan, ang common. Ang yellow. May depende man kung kisa may araman nga deliver nila nga margarine. Ang pinakanami nga yellow, ang margarine. Kaya tinaw gina sa mo. Ariya? Ini sa tinaw man isa po dali lang sa galing madunot dali sa yellow. Yellow. Amo na sa. So, namit ang isa pagid kay yellow, kay pagbukas mo yan, makita mo gid nga yellow. Amo na sa margarine. Amo sa margarine daw, tinaw na siya daw, hindi siya dali magitom. Amo na sa galiang nanam. Pag nang dali ilo, bigla, tangkon mo, tapos pag mo, daw pilit-pilit, bla, bumbuka na, baka namis na, labo-labo. Amo ginato ang pinakanamit nga kamuti kahoy, Bomba Danis, ang mapilit siya. Dako, no? Sa salupi, sa lanson, sa kasabakik. Ang the best yang sa tanok naman, kung lagaon mong puti. Ang puti. Okay, labo siya kaghumok mo. Okay. So, may idea na aton sini nga mga kauturan na Bomba Danis, no? Kung ano pwede nila nga kapag gagamiton, kung mag-alupi ini sila, o kung lanson Bomba Danis, so yellow, no? Kung ang pilit, mambala naton pilit nga kamuti kahoy, no? So, Bomba Danis. Lati ang kamuti kahoy, no? Hindi lang na matanok, hindi malanson. Pwede mo sa may mo suman, di ba? Lagi na suman mo kamuti kahoy mo. Ginasuman man na sir kamuti kahoy. Oo. Suman pwede na suman. Nami masaya sumanon. Galingon mo. Ay, yung lubi. Nang gata, kalamay. Pwede mo man butangan sa impunan sa butong. Okay. Kung may teknik, pwede ka kung ano ba dahil lakot mo nga mga pwede mo malaktan mo man sa mga dahil. Butong? Butong ka, dulce lang ka, pwede man. Okay. Damo, gali, ibang Danis, no? Pinadiscoveryan ta Bomba Danis. Nang samo-samo siya namin sa gyapon ka. Okay. Bomba Danis. Sa nagligad nga kalag-kalag, abi ako duman ni sir, a day before sing kalag-kalag, sa isa kadlaw mga pilaihan ka bilog pinakagatos ka lubing mapabaligya niya. Before mag November 1 or 2. So sir, last November 1 and 2, kamusta ang pagwa mo sa pagpagwa mo ni sang lahing damo pa ang imo sini nga nabaligya? Mga pilabi sir. Nagligad kun subong. Nagligad. Nagligad ti damo man hindi man maisip. Kaya damo man sang gablakal mo ti damo man sa ti hindi na namon maisip basta ang mapaubos namon sobra man lapit man sa libo. Sila expectar ka mo nga mas masubra pag kay open na sa subong, no? Damo pwede na bisan di na kanto. Depende man sa magluto kung damo nagluto ti damo man kami mabinta Depende. Ti Bomba Danis ti last year madamo man ini sila sang tag bumalakal sa ila sini nga baligya Bomba Danis. Man gani, depende to da. Depende sa bulsa sing bumalakal kundo may urod ang bulsa ti makadamo-damo sa luto kundo limitado. Iba gani bumukala ang style subong niya ani maluto pata makapoy na iba baka nantan. Wala daw ginabaligya subong
sa Tupperware nga suman, sa Tupperware nga Balenciana, ano pa ganyan ng pilet bala? Ano parang sinagani? Kalamay-hati. Kalamay-hati. Kay iban pa to subong yung ginapaking-pakil na makabakal ka na lang. Kay iban do mo sa subong kay niya tamara na kami magluto tapos kapoy pa dako pa magasto mo Bombo Carla. Sakto geda Bombo Dennis no, pero mas mayo pag hindi ako ikaw mismo magluto, matansya mo kung ano katamis, mas mapanamit mo pag ang luto. So kahit isubong damo naman gituod nagabaligya online. So depende ni sir no sa mangin customer mo sining tikalalan. Depende. Okay, panawagan mo sir sa kung sino mga kauturan. no? Oo. Kabalo na sila. Kabalo na sila. Ano ni ngalan sa imo sining store diri? Amon jaway ning ngalan na. GC lang. Ano ka apelyido mo sir? Abkilan. Abkilan. Taga din sir? Taga din sa Bacolod. Taga barangay 22. 22. Lapit lang. Diri. Siyak lang. Lapit lang diri Bombo Dennis. Ari di sila naka-locate ini sila sa mismo sa Burgos sa public market na Bombo Dennis. Wala pa ini sila naka-transfer sa sulod. Pero damo man taga baligya mga lobe, kamuti kahoy kay iban pa sa linyada damo man gyapon ka baligya. Yes, Bombo Dennis, no, makita diri naton nga may nagabaligya pa diri sa gwa, and then may lang din nga portion sa sulod nga may nagabaligya lubi no o kon lahing. Damo din sila makita naton nga nagabaligya sang lahing mga kararuton na Bombo Dennis. Importante bastante sufficiente nga ton nga stock no sining mga kuan naton lutuon naton sa pag-abot siya sa adlaw sa tigalalag ang problema lang iti ang bali service nga kinandan sa pag-abot sa kalagkalag sa kaginong presyo sang lahing. Amugid sakto gid Bombo Dennis no. So amo na 20 30 ni. Asa una ti gamay pa man to ya Bombo Dennis no makabakal kita 15 pulo subong ti 20 30 na aga-range ang presyo sang lahing Bombo Dennis. Bakit do okay mag 30 pesos do kadako man to nakit-an ta no do bastante na maguro magluto ka isa ka lahing daw okay naman nagro. Yes, Bombo Dennis do ti siguro kung tunga guro kung lutuon mo tunga Bombo Dennis okay na ang isa ka lahing, pero kung magkilo ka na siguro ti may posible nga duwagin sir ka lahing magamit mo. Kung isa ka kilo. Kung isa ka kilo. Nga pilit. Suman. Pwede man isa pwede man duwa po nas namin kung duwa. Namit. Duwa Kung damo lahing no. Kung damo gata mas namit gid Bombo Dennis no. So, muna, tingaton sila nga mga kautura na Bombo Dennis, pag gusto naman ini sila no, kung ano ila sila nga lutuon. Pero amo ni sa mga presyohanay, 30 ang kilo sa kamuti kahoy, dari 20, 30, dari pilagay 40 ang kilo sa saba, kagang dahon, dari kasaging Bombo Dennis, 30 to sir no, 30 pesos ang tatlo kapanid. Depende sa ano sa sizes lapad. 20 ang tatlo, depende sa kalaparon Bombo Dennis. Okay no, bastante okay pa daw pa tada sang supply. Sige Bombo Carla, baka labay ka na karon base makalili ka sa presyo sang pilit na para mabalaan ta naman ang presyo sang pilit karon kag presyo da sang kuano sang kalamay Bombo Carla. Yes, Bombo Dennis, gikan diri sa Burgos Public Market, ini si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Damo salamat Bombo Carla May Defensor. Report Bombo Carla direkta live sa may Burgos Public Market ara bastante pang supply so far sa aton sining lahing na tinipindi sa dakon ang presyo kung dako ti 30 ang gamay-gamay 25, ang pinaggamay 20, pero dala na iya galing, kung magbakal ka dira sang lahing sa aton nga merkado, especially sa may Burgos Public Market, ang 30 pesos mong isa kadako nga lahing dala na iya galing, hindi ka na magproblema pagkabot sa balay mo, hindi ka na magkudkod, puga ka nang para makuhaan mo siya sang gatang. Alam mo ibang daw ko sang makitaan na itong vlog siya ginabaligya. Hindi pagid lahing bala, daw kuhan lang mulo magulang lang sa gitawag lang na sa blayon, ngay lang gid kun lahing inang brown nagiblang panit siya, amo lang nami nga lahing kay ang gata sinaya mas manami, masaburan mong gata ginatawag po ining malinghod pa ya, daw hindi pa sining mo nga lahing niya, tod galingon lang nila puti laing gid kun pugaon mo na ang sabor ya sing gata ya ti laing gid sa lahing na. Kay ko namin idya ko lahing na lakot mo sa suman, ilakot mo sa da sa ano pa na, iban pang lutuon mo,
mas manami ang sabor sa imong luto kung lahing gidya ang imo sining pugaon para kuan sa gata mga kabanan. So ara sa atong merkado bastante pa kita ti so para bantayan tanan kay as mentioned ni Sir Jose, pag-abot ka sing kalagkalag, a day before sing kalagkalag, nagasaka gyud man presyo sa lahing damot ining mga kamuti kahoy ni kag iban pa masaka gyud man kinandan naman na dili naman mamag-o nga nagasaka gyud man presyo sang mga balaklon angot sa ginahikot sang tawo sa anuman nga selebrasyon after sing kalagkalag Disyembre na. Subong pa lang gani ang mga presyo to sa nga mga Noche Buena products. So nagtalaas naman pwede kalagkalag nagtaas yung balaklon para sa helikoto naman to sa bulan sa Disyembre. Sunod lang mula isa lang dito pag-dublihon dito pagdulunganon kay sus iba na imbes nga maluto kung sa kilo suman nga tunga na lang tunga naman lang ang Balenciana. Tunga lang sa kilok na may hati tulutuon ta kay daw dako ng budget subong mahal na sing tanan nga balaklon. Na malas tayo subong sang makaturan nato ginagmay na lang a volume sang pagkaon nga preparar at least damo pila ka klase pero tagyutay na lang kay ti magluto magkaroon mo damo pila lang ka nahot na pila lang ka putahe maluto mo bangod sing kamalhalon sang ingredients mga kabanan. Siling kabase kung pila subong pizza 15 kita 2 weeks before sa kalagalag siling kabase sa last week sang bulan sa Oktubre magsilumpit naman isaka ang presyo sang lahing, presyo sang kamuti kahoy, presyo sang kalamay, ang presyo sang mantika, ano pa? Ang presyo sang yung mga ginagamit ng green peas, gisantis, inabutan sa Balenciana, basta magsaka man presyo sang baboy. Kasi may ESF to may suspected cases ng ESF sa Tonlilo. Kasi magpamahal-mahal naman yaton ng mga hog racers negros. Basta pasakaan ng lang presyo bla kay ti damo na di mabakal sa atong subong sang baboy kay free kita sa ESF. Kasi ko basta mo pasakas na presyo bla. Pasakain ng presyo ginabakal sa guay pagwa sa aton niya probinsya pero nga ginaihaw naton diri sa sulod sa aton probinsya dili konsumo steady pulso lang mga kabanan. 58 minutos na nakalikas stock na alas 11 sa ugtos ng Bayan Commission Center sa atong Bombo Network News. Makaligid lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayar. Magandang tanghali Pilipinas, sa numang oras sa buong mundo. Narito ang Bombo Network News Noontime Edition, Oktubre 15 na, 2022 sa Christmas Countdown. 71 days to go bago ang Christmas Day sa ulo ng ating mga balita. Sa ulat panahon ng bagyong Neneng, lumalakas pa habang nagbabanta sa may extreme northern Luzon. Samantala ang epekto naman ng bagyo ramdam na sa mas malaking bahagi ng Hilagang Luzon. Samantala pa rin mga sugar producers, pinuna pa rin ang mga retailers dahil sa mataas na presyuhan pa rin ng asukal, nakatakdang magsumite ng resolusyon sa pamahalaan para sa price cap ng presyo ng asukal. Inangkat naman na bigas ng Pilipinas noong buwan ng Setyembre, tumaas sa halos 3 milyong metrikong tonelada. Samantala pa rin, Justice Secretary Rimulya muling iginit na hindi makikialam sa illegal drugs case ng anak kahit kilala lahat niya may ang hawak naman sa kaso. 6 na bangkay sa nasunog na bahay naman doon sa Quezon City kanina na-recover na. Samantala, 9 na taong gulang lamang na batang lalaki patay matapos mahawakan naman ang nakalaylay na live wire. At sa international news, tinasan pa ng $725 million ang dagdag na military assistance na ibibigay ng Amerika sa Ukraine. Sa atin namang sports balita, ang football superstar na si Neymar nililitis pa rin ang kaso sa Barcelona bago ang World Cup sa Qatar. Ang Brooklyn Nets naman sa NBA abay binigo po ng Timberwolves. Sa entertainment news naman, binibining Pilipinas Organization proud at thankful pa rin sa naging journey ni Gabriel Basiano sa Miss Intercontinental 2022. Samantala, isa pang binibini queen, hangad ang back-to-back queen sa The Miss Globe bukas. Bago sa detalye, kami po ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo kay Star Nation, unahin muna natin itong lagay ng panahon, lalo nagbabadyang bagyong si Neneng. Bombo Weather Update! Nasa Bombo Radio Weather Center si Bombo Dennis Samito. Bombo Dennis, kumusta ang bagyong si Neneng? Unti-unti nang nakikitaan ng mga sinyales ng paglakas itong bagyong Neneng. Bagamat sa ngayon ay nasa 55 km per hour pa rin yung kanyang taglay na lakas. Pero ito yung data hanggang kaninang alas 10 ng umaga. At inaasahan na mamayang alas 2 ng hapon magpapalabas ng panibagong update ang Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nananatili nga sa ating Philippine territory at nagbabanta na maglandfall dyan sa dulong Hilagang Luzon. Narito ang ating data. Dito mga kabombo ay nakatala ang ilang impormasyon hinggil sa Tropical Depression Neneng. Isa pa rin siyang Tropical Depression at mamayang hapon pa magiging ganap na Tropical Storm. Ang lokasyon ng naturang sama ng panahon ay 510 kilometers east of Calayan, dyan sa bahagi ng Cagayan. Ang kanyang movement ay nagbago na. Mula dun sa dating pabulusok pababa, nagkakaroon na ng west-northwestward direction. Ibig sabihin, unti-unti nang umaangat yung kanyang takbo sa nakalipas na mga oras. At yan ay sa 15 kilometers per hour na bilis. At yung kanyang taglay na lakas ng hangin ay umaabot naman sa 55 kilometers per hour. Habang kanyang gustiness ay nasa 70 kilometers per hour. Sa ngayon ay hindi pa makapagtaas ng signal number 2, kaya signal number 1 ang umiiral dito sa may parte ng Batanes, Cagayan. Kabilang dyan yung Babuyan Islands at yung northern portion ng lalawigan ng Isabela, pati na ang Apayao, northern portion ng Abra at Ilocos Norte. Ang mga lugar na ating nabanggit ay makakaranas na unti-unti ng epekto ng bagyong Neneng sa mga susunod na oras, sapagkat yung outer rain band actually ay tumatama na dito nga sa parting ito ng ating bansa. Samantala, sa tracking ng Pag-asa ay lumalabas na yung direction niya magbabago at nagsisimula na yan, Bombo Elmar, Bombo Ever, sapagkat unti-unti itong aakyat
At kung masusunod kasi yung original path o original na takbo ng naturang bagyo, baka tamaan yung malaking parte ng Luzon na naman. Pero dahil nga unti-unti itong aangat dahil sa nakaka-apektong ibang weather system, ay makikita natin na ang target naman ng naturang bagyo ay yung area ng extreme northern Luzon. Nangangahulugan na magkakaroon ito ng posibleng landfall, nananatiling posible ang landfall dahil syempre pwede pang gumalaw, pwede pang magkaroon ng pagbabago dito sa takbo ng naturang sama ng panahon. Pero kung magkakaroon man ng mga adjustment sa kanyang galaw, ay maliit na tsansa na maiba mula dito sa pattern na inilabas ng Weather Agency ng ating bansa. At dito mapapansin na may direct hit doon sa may Babuyan Islands. At ibig sabihin, maging yung mga nasa paligid at nasa main land ng Luzon, dyan sa may northern portion, ay makakaranas din ng epekto, yung hangin, yung ulan, lalo na't mamaya ay inaasahan. Nalalakas pa ang naturang sama ng panahon sa second level bilang isang tropical storm. Bombo Elmar? Bombo Dennis, pwede pa bang itaas yan? May posibilidad ba na yung storm warning signal liban sa ngayon ang tinaas ngayon ng Pag-asa, Bombo Dennis? Yes, yan yung ina-expect natin by late afternoon today ay magkakaroon pa ng pagtaas ng hanggang signal number 2. Yan yung aasahan natin dahil sa patuloy na paglapit, mas malaki ang tsansa na magkaroon ng malaking epekto dyan sa dulong Hilagan Luzon. At kung iisipin, yung inilalabas na tropical cyclone wind signals, hindi naman yan dahil sa epekto ng bagyo, kundi yan ay initial na babala ng Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration. Ibig sabihin, para makapaghanda yung ating mga kababayan. So kung may signal number 2 na, pwedeng magpalikas ng mga residente na kinakailangan lumikas o kaya naman ay magkaroon ng iba pang mga paghahanda para pa rin dito sa paparating na sama ng panahon. Alright, maraming salamat sa mga mahalagang impormasyon na yan, Bombo Dennis. At live mula dito sa Bombo Radio Weather Center. Ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala naman, sa iba namang balita, pinuna ng grupo ng mga gumagawa ng asukal sa bansa yung mga merchants at mga retailers sa pananamantala umano sa mga customers at pagkataas pa rin ang presyo ng asukal na dapat ay nasa 85 pesos kada kilo lamang. Ayon kay Manuel Lamata, ang presidente ng United Sugar Producers Federation, tinulugsan nito ang presyo ng asukal na pumapalo pa rin sa 110 pesos hanggang 120 pesos kada kilo. Git pa nito na ang local sugar ay nasa merkado na at meron ding imported sugar na nagsimula ng dumating sa bansa kaya wala nang dapat dahilan para magpataw ng sobra-sobra ang presyo. Samantala, sa kabila nito, kumpiyansa ang sugar producer group leader na manunumbalik ang presyo ng retail sugar sa dating presyo nito na 50 pesos o 60 pesos kada kilo. Pagdating naman sa produksyon, sinabi nito na ang 7 sugar mills ay nakapag-produce ng nasa mahigit 200,000 metrikong tonelada kaya't inaasahan na mas bababa pa ang presyo ng asukal kasabay na rin ng pagsisimula ng harvest season. Ayon naman sa Sugar Regulatory Administration o SRA, mula nang mag-umpisa ang crop year 2022 to 2023, tumaas ng 106,610 metric tons mula sa dating 59,805 metric tons ang raw sugar production, habang ang total raw production na sugar supply naman ay nasa 239,959 metric tons na mas mababa naman kung ikukumpara noong nakalipas na taon dahil sa mababang carry-over stocks. Gayet naman nila Mata na posibleng ginagamit na dahilan ngayon ng mga retailer ang mataas na presyo ng mga produktong petrolyo para maningil at magpataw ng mataas na presyo. Sa kabila nito, sinabi naman nila Mata naghanda na sila ng isang resolusyon para irekomenda ang presyo na abot lamang sa 75 pesos hanggang 85 pesos para sa price cap yan ng asukal kada kilo na isusumiti naman sa pamahalaan at posibleng maipatupad ito sa Nobyembre kung hindi pa rin bababa ang presyo ng mga asukal. Samantala naman sa kabilang dako, nasa halos 3 milyong metriko tonelada ng bigas ang inangkat ng Pilipinas nitong nakalipas naman na Setyembre ay naman sa lumabas na mga datos mula sa Bureau of Plant Industry.
Ito ay 7.6% na mas mataas kumpara naman sa 2.8 million metriko tonelada na binili para sa buong taon nitong nakalipas naman na taon o 2021. Yung bansang Vietnam pa rin ang pangunahing pinagkukunan ng imported rice na katumbas daw yan ng 82.5% ng kabuang 2.5 million metric tons na bigas na inimport ng Pilipinas at nalagpasan pa ang full year import volume na 2.4 million metric tons nitong nakalipas na taon. Pumanga pangalawa naman ang bansang Myanmar kung saan nasa 203,000 mahigit na metric tons ng rice imports na mas mataas naman ito kumpara sa inangkat na 196,000 mahigit na metric tons nitong nakalipas na taon. Pangatlo ang Thailand kung saan nasa 150,000 mahigit na metric tons ng rice imports. Tumaas din ito mula sa 2021 import volume sa naturang bansa na nasa 131,000 metric tons lamang. Sa kasalukuyan, subject pa rin ang mga inaangkat na bigas sa most favored nation tariff rate na 35% pareho para sa in-quota, out-out quota imports hanggang Disyembre at 30. Subalit pagdating naman sa Enero ng taong 2023, ang taripa raw ay tataas pa hanggang 40% para sa in-quota at 50% naman para sa out-quota. Ito ay linsunod na rin daw sa Executive Order number 1701 na nilagdaan ng dating Pangulong Rodrigo Duterte noong nakalipas na buwan ng Mayo. Samantala, hinikayat naman ng mga mambabatas ng Amerika ang Administrasyong Marcos at maging ang Department of Justice na siyasatin ng mga kaso ni dating Senador Laila de Lima at opisyal na kilalanin ang kawalan ng ebidensya at ibasura na lahat ng kaso laban sa dating senadora. Sa liham nga na may petsang Oktubre at 12 na naka-address kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, sinabi ng mga mambabatas ng Amerika na kinabibilangan ni na U.S. Senator Edward Markey, Richard Durbin, Patrick Leahy at U.S. Representatives Omoa Amata, Coleman Rodriguez at Alan Lowenthal at ni Donald Bayer Jr. na lubhang nakakabahala ang hindi makatarungang pagkulong kay de Lima. Sinabi din ng U.S. lawmakers na mahigit 5 taon ng buhay ng dating senadora ang nawala sa mga gawa-gawang kaso lamang laban sa kanya. Marami din umanong mga saksi ang nag-recant na ng kanilang testimonya kung saan pinulitika lamang anya ang kaso mula't simula pa lamang. Kaugnay pa rin ang balitang yan, yung Kongreso daw ng Amerika ay humihiling din ng isang independent at walang kinikilingan na pagsisiyasat upang matukoy pa yung dahilan ng mga miyembro ng hanay ng pulisya at iba pang mga testigo sa pagbibigay ng mga maling testimonya sa kaso pa rin ng dating senadora. Sinabi pa ng mga mababatas mula sa Amerika na nakulong daw si de Lima para sa isang politically motivated charges para sa conspiracy na gumawa ng drug trading at malawakan ding kinundina ng international community ang pagkulong naman sa dating senadora. Ang nangyari din anyang pang-hostess kay de Lima noong Oktubre 9 ng isa pang bilanggo sa Campo Crame na nagbigay linaw sa pangangailangang muling busisiin ang mga kaso sa halip na ilipat siya sa ibang detention site. Sinabi pa ng ilang US congressmen na maaaring magpakita ang Marcos administration ng commitment nito sa pagpapairal ng rule of law sa pamamagitan ng pagripaso pa rin sa kaso ng dating mambabatas, yung pagbabawas sa mga kaso laban sa kanya at yung pagpanagot sa mga responsable sa kanyang hindi raw umanong makatarungang pagkakakulong. Hinilin din ng isang US lawmakers sa Marcos administration. Ipagpatuloy pa rin ang pagipagtulungan sa United Nations Office of the High Commissioner for Human Rights para sa pagpapatupad ng mga rekomendasyon at matugunan ang mga concerns na idinudulog ng mga commissioners nitong nakalipas naman na nilabas nilang report ng taong kasalukuyan. Samantala, ito namang si Justice Secretary Remulla muling ginit na hindi siya makikialam sa kaso ng kanyang anak. May mga detalye pa si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, Bombo Eber, muling nanindigan itong si Justice Secretary Crispin Remulla at iginiita na hindi siya manghihimasok o mang-iimpluwensya sa kaso ng kanyang anak matapos mahulihan ng mahigit 1 milyong halaga ng high-grade marijuana. Ang anak ni Remulla ay kinasuhan na sa Las Piñas City Regional Trial Court dahil dito nga siya na aresto. At sinabi ni Remulla na marami siyang kakilala na may hawak sa kaso ng kanyang anak pero hindi raw niya ito kakausap at maging sa kanya daw kasaysayan o background ay never siya na nakiusap sa isang judge para absoltuhin ang isang akusado. Iginit pa ng Justice Secretary na
hindi pa nga niya nakakausap ang kanyang anak at ang pagkakaalam niya ay nasa kustodiya ng Philippine Drug Enforcement Agency. Una na kahapon ay si Pangulong Bongbong Marcos ay nagsabi na walang basihan yung mga panawagan na sibakin o kaya ay mag-resign itong si Remulla dahil hindi naman daw niya kumbaga pinabayaan ang kanyang trabaho at itong si Remulla na rin ang nagsabi na hindi nga magkikialam sa takbo ng kaso ng kanyang anak. Na ito ang bahagi ng pahayag ni Secretary Crispin Boying Remulla. Nakakulong siya ngayon. Nasa kustodiya siya ng PIDEA. Yun lang alam ko. Hindi ko pa siya nakakausap. May abogado na nagpunta sa kanya. Pero hindi ako nakikialam. Kahit kilala ko yan, kasi sa posisyon kong ito, kilala ko lahat ng tao eh. Kahit kilala ko halos lahat ng tao dyan, wala akong kinakausap para tumulong. At kahit sa aking nakaraan. Yan yung bahagi ng pahayag ni Secretary Remulla na nagsabi rin na nung nangyari yung pag-aresto sa kanyang anak na si Juanito ay siya ay nasa Geneva, Switzerland kung saan ay tinawagan na lamang siya at kinausap ng kanyang asawa na sinabihan naman niya na kumuha na lamang ng abogado dahil hindi siya makikialam sa naturang kinakaharap na kaso ng anak na yun nga, unbailable at maharap sa posibleng habang buhay na pagkakakulong. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala, sa kaugnay pa ring balita, ituturing din daw ni Secretary Remulla bilang pagsubok upang makita kung paano ito haharapin ang mga sensitibong bagay na may kinalaman sa pagkakaresto ng kanyang panganay na anak matapos nga masangkot sa importasyon ng high-grade marijuana. Ayon sa Justice Chief, ito ay pagsubok lamang daw sa kanilang pamilya, sa kanyang mismong sarili at ginarin kung paano ito haharapin ng kanyang sariling anak. Muling sinabi ng kalihim na hahayaan itong gumula nga yung hustisya at sinabi pa niya na hindi raw siya humingi ng pabor mula sa mga sinuman at matapos malaman na ang nangyari sa anak liban sa pagkuha ng abogado para din naman madepensahan sa kinakarap na kaso ng kanyang anak. Kung narito ay naisampa na nga ng kaso laban sa kanya namang panganay na anak. Samantala pa, lumagda si Department of Labor and Employment o DOLE Secretary Bienvenido Leguesma sa isang Memorandum of Agreement kasama ang Department of Environment and Natural Resources o DENR Secretary Yulo Loizaga para yan sa layong mobilization ng mga tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged o displaced workers o yung TUPAD at isama ang mga ito bilang forest rangers. Alinsunod na rin yan sa kampanya ng gobyerno laban sa illegal logging. Ayon kay Leguesma, ang pangunahing tungkulin ng mga forest rangers ay magsagawa ng isang intensive patrol sa mga kagubatan, seedling production, establishing plantations at pag-assist din sa forest protection activities ng Improved National Forest Protection Program ng DENR. Sinaksihan din ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang naturang MOA signing ng DENR Chief at ng DOLE Secretary. Ayon pa sa DOLE, naglaan na ng pondo para sa arawang sahod ng mga TUPAD workers na magiging forest rangers. Gayon din ang kanilang administrative cost para sa personal protective equipment na kanilang gagamitin at group personal accident insurance na ma-hire. Tinap din ng DOLE ang Technical Education and Skills Development Authority o TESDA at ang kanilang accredited training institutions para magsagawa ng kaukulang skills training at mag-assist rin sa advocacy of environment-related law, rules at regulations para sa TUPAD workers na matatalagang forest rangers. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño!
Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Isang karangalan na naman mga kabombo at ka-Star Nation. Kinilala ang Bombo Radio Philippines bilang isa sa mga most trusted media outlets. Ito ay batay sa independent survey ng Publicus Asia Incorporated na isinagawa mula September 16 hanggang September 20, 2022. Sa nasabing survey, nakakuha ang Bombo Radio Philippines ng 34% high trust rating at nangunguna na pinagkakatiwalaan sa lahat ng mga radio networks sa buong bansa. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala mula sa pambansang radyo at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Kuha tayo ng update sa nakakalungkot na pangyari sa Quezon City kung saan 6 dito ang namatay sa nangyaring sunog kaninang madaling araw. Nandoon si Bombo JC Galvez. Bombo Elmar at Bombo Ever, na-recover na ang 6 na bangkay sa nasunog na bahay sa residential area sa Villa Corina Subdivision, Barangay Pasong Tamo sa Tandang Soro, Quezon City kanina. Ang mga nasawi sa sunog ay sina Estelito Buenaflor, 79 na taong gulang, Janelle Ann Mereria, 30 taong gulang, Alan Domingo, Obi George Domingo, 12 taong gulang, Jefferson Domingo, 7 taong gulang, at si Wesley Domingo, 2 taong gulang. Sa panayam ng Bombo Radio kay John Peter Samoy, kamag-anak ng 5 sa 6 na nasunog na bahay, nalaman niya lang daw umano na nasunog na ang bahay ng kanyang mga kamag-anak ay doon pa mismo sa pamangkin niya na nasa Guam. Dagdag pa ni John Peter, bandang alas 2:30 ng madaling araw kung saan ay nandoon na siya sa lokasyon ng sunog. Hindi raw agad ito pinapasok ng mga otoridad sapagkat kinakailangan pa raw na maapula ang sunog. Pakinggan pa natin ang bahagi ng payag ni John Peter Samoy, kamag-anak ng 5 sa 6 na nasunog na bangkay. Bago mangyari kasi na malaman ko yung balita, nandun ako sa kabilang house eh. Tapos ang nagsabi pa sa akin nung news na yon is yung pamangkin ko na nasa Guam. Dahil yung friend niya is nakatira lang dito malapit. Tapos sinabi niya doon sa pamangkin ko na may sunog daw, nasusunog daw yung bahay niya. Tapos tapos tumawag naman siya doon sa mother niya, nakasama ko doon sa bahay. Tapos sabi sa akin na puntahan ko daw, tingnan ko daw, i-check ko daw kung nasusunog nga. So, pagpunta ko dito, naabutan ko na puro may mga pulis, may mga bumbero na. Hindi pa ako nakakapasok because hindi nila ako pinapasok mismo dun sa mga gates kasi nga daw hindi daw alam kung gaano daw kalaki yung apoy. Yung sinabi na parang okay na, pinapasok kami. Hanggang unti-unti na pinapasok na ako dito sa house nung mga umaga na. Hindi pa rin siya nagsisink in. So parang hindi ko pa alam kung ano yung gagawin ko after. Hindi rin ako makapag-react kasi ang daming nangyari, sunod-sunod. Tapos, tinatawagan pa namin yung mga kamag-anak namin, lalo na yung parents nung pinsan ko because nasa US eh. Bombo Elmar, Bombo Ever, yan ang bahagi ng pahayag ni John Peter. Bombo Elmar, wala namang nadamay na kapitbahay sa naturang sunog. Ang sunog umano ay nasa loob mismo ng bahay at hindi ito kumalat palabas, anya pa ni John Peter. Sa ngayon, Bombo Elmar, patuloy pa rin iniimbestiga ng Bureau of Fire Protection of BFP ang pinagmulan ng sunog, gayon din ang kabuuan ng napinsala. Bombo JC? Yes, Bombo Elmar. I'm just curious talaga, no? Nakakalungkot at nakikiramay tayo, no? Bakit hindi nakalabas, ha? 6 sila, nasa loob ng bahay lahat. Bombo JC, anong mga teorya dyan na lumalabas? Yes, Bombo Elmar, kanina sa panayam din, tinanong natin kanina ang BFP ukol dito kung bakit hindi nakalabas yung 6 na namatay, ay ayon sa kanila ay mahimbing daw ang pagkakatulog nung yung namatay. Pero ano yan ni John Peter, Bombo Elmar, itong mga kamag-anak niya ay magkakahiwalay daw sa bahay. Yun din ang kung bakit hindi nakalabas ito kahit isa doon sa 6 na kamag-anak niya, Bombo Elmar.
Maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo JC. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala, isa pang bata naman ang nasawi matapos mahawakan itong live wire na nakalaylay daw. At may nuko namang impormasyon ng Bombo Radyo Dagupan. Patay ang isang 9 na taong gulang na bata matapos makuryente sa nahawakan itong poste ng solar light sa Barangay Asinan sa bayan ng Bugalyon dito sa lalawigan ng Pangasinan. Ayon sa investigasyon ng PNP Bugalyon, naglalakad ang biktima pauwi sa kanilang tahanan nang may makasalubong itong kuliglig at gumilid. Ngunit aksidenteng nahawakan niya ang poste ng solar light. Isang nakalaylay na live wire ng kuryente ang nakadikit sa poste. Ang kanyang nahawakan dahilan upang makuryente ang bata. Matapos namang subukang revive ang buhay ng bata, ay agaran itong dinala sa ospital. Ngunit sa kasamaang palad ay binawian din ito ng buhay. Labis naman ang paghihinagpis ng pamilya nito sa biglaang pagkamatay ng biktimang si Ivan na inilarawan pa nilang bibong bata. Nakipag-ugnayan na rin ng Barangay Council sa pamunuan ng Electric Company upang maayos ang poste at ang nakalaylay na kable upang maiwasan pa ang anumang insidente at hindi na magaya pa sa biktima. Paalala naman ng otoridad na huwag basta-basta hahawak sa mga poste, lalo na sa mga nakalaylay na kable. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Justin Fontanilla Rosete nag-ulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent number 1 sa buong lalawigan ng Pangasinan. Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. Kuha tayo ng update naman sa katatapos lamang ng NBA Games at ang football superstar na si Neymar Abay may kaso rin doon sa Barcelona, Spain. May mga detalye pa itong si Bombo Alaysa Eclarinal. Yes, Bombo Elmar, Bombo Ever, sumasa ilalim pa rin sa pagdinig sa kanyang kaso ang Brazilian superstar na si Neymar da Silva Santos Jr. dahil sa umano yung mga irregularidad na kanyang paglipat na halos isang dekada na ang nakalipas sa Barcelona, Spain. Ang trial sa kaso ni Neymar isang buwan bago magsimula ang pinakamalaking event na World Cup sa Qatar sa Nobyembre. Ang paglilitis ay magbubukas sa Barcelona sa Lunes kasunod ng isang taon umano niya nga paglipat noong 2013 mula sa Brazilian club kung saan kasama ng 30 anyos na star pati ang kanyang mga magulang na nagmamanage sa kanyang career. Kaugnay niya na Bombo Elmar, Bombo Ever, ang tatlo ay haharap sa katiwalian ukol sa mga negosyo. Una rito, kung mapatunayang nagkasala ang Paris Saint-Germain forward na si Neymar, siya ay kakaharap sa 2 taon sa bilangguan at multa na 10 milyon euro o umaabot sa 9.7 milyong dolyar. Samantala sa NBA preseason games naman, nasilat ng Toronto Raptors ang kalaban nitong Boston Celtics sa score na 137-134. Nakapagpasok ng 32 points, 6 rebounds at 5 assists ang player ng Raptors na si OG Anunoby dahilan para makuha nila ang kanilang ikatlong panalo. Una rito, pinahiya rin ng Brooklyn Nets ang Minnesota Timberwolves sa kalamangan na 10 points sa score na 112-102. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Alaysa Eclarinal nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International Correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita, Bombo Entertainment News. Ang Binibining Pilipinas Organization proud and thankful pa rin sa naging journey ni Gabriel Basiano sa Miss Intercontinental 2022. Yan at iba pang chika mula sa Star FM Baguio.
Nagtapos man sa top 20 ang Miss Intercontinental Journey ng Summer Beauty Queen na si Binibining Pilipinas Intercontinental 2022 Gabrielle Basiano, ay proud of thankful pa rin ang Binibini Organization sa naging performance ng dalaga. Sa social media, ibinahagi ng iba't ibang mga beauty queen, pageant experts at mga fashion designers ang kanilang pagbati kay Basiano. Samantala, hindi man naiuwi ni Basiano ang back-to-back crown sa Miss Intercontinental, ay inaabangan rin naman ang magiging performance ng Tacloban beauty na si Chelsea Fernandez bukas sa The Miss Globe pageant sa Albania. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio kay Fernandez, inamin itong hangad niyang maiuwi ang corona sa kanyang first international pageant. DPCI saw my potential, and I think they really envisioned me to get a back-to-back crown for the Philippines. Just so grateful that DPCI gave me this responsibility and obligation to represent the Philippines and Miss Globe. It's actually my first time to represent the Philippines, and I'm just so excited. Bahagi ng exclusive interview ng Star FM Baguio kay Binibining Pilipinas Globe 2022 Chelsea Fernandez. Bukas ng madaling araw ay ipapasa na ng Pinay na si Maureen Montaigne ang Miss Globe crown sa bansang Albania at tatangkain ni Fernandez ang isang back-to-back win para sa bansa. Now, first of all, I would like to thank Star FM, DJ Cappy, and of course, I would also like to take this chance to ask help in my upcoming pageant. Kakayanin po natin ito at ilalaban namin ng Pilipinas. Hi, Star Nation! This is Chelsea Fernandez, the newly crowned Binibini Pilipinas Globe, and you're listening to Star FM. It's all for you. Basta radyo, Bombo. Yan ang report mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Gabby nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, ka-Star Nation, alam nyo ba sa Finland, maraming bahay ang may sariling sauna? At tuwing Pasko, nagiging sacred space ito para sa mga yumaong ninuno ng mga Finnish nationals. Sa bisperas pa ng Pasko, abay kakaiba dahil nakaugilan nila na maghubad o nakasuot lamang ng towel, nagbabad at magbigay respeto habang nasa sauna. Sa ating Christmas countdown, 72 days to go bago ang Pasko. Yan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula sa Bombo News Center Makati. Kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Napatayin mo ko nato sining news center sa ato sining Bombo Network News. Mga nagapauna kag mga lapas, no? Dalag ko ang mga balita nasyonal kag mga balita man niya sa luwasang pungsod mga kabinan. Pagbalik na siyempre tunan bumara sa tukuan talong balik report sa ato sini nga mga reporter sa patrol Lilion tabi karon ang ato sini nga pila ka mga sementeryo diri sa Masirat sa Bacolod bilang preparasyon man na sa ato sini nga naglapit nga pag celebrar sa kalag-kalag. Kamusta ang mga sementeryo naton? Kamusta ang preparasyon sa mga caretaker naton? Pratikamente karon yo sa may handumana ng public cemetery. Kaya mo na rin karoon ng sementeryo itong ilugman si Kadamaan matapos siging sira na ang Burgos sa public cemetery naton. Dito halos na dito na nagalubong. Hindi ko ba si mabuta naman nila? Problema ni Wait, talubungan sa atong mga minatay ng mga public cemetery naton dito sa may sunod sa Bacolod. Kaya subuman mabalikan naton karoon si Engineer Jose Tanyungon sa Seneco kung kamusta na ang ilang ongoing karon nga pag-repair silang sunog dira ang automatic circuit recloser nila no dira iya sa may ila substation sa may barangay 35 no may area na kuno nga nagsiga sila mga ugto nga nag-burn out bala balengke ina sa masunog ini ila dira nga area sa ila substation to may ara kuno nagsiga bala tabi kun basi na tapos sa gidman or na matamat ng Manila bakanta ko si Engineer Tanyungon no sa Central Negros Leyte Cooperative of course ining apprehension man ako nining pag-file sa kaso sa NBI batok sa mga ginakabig apat ka mga maintainer sang illegal numbers game nga nag-operate doon dumayo sa to sa tinikdan nga Agosto dito sa may Banawas ang binalbagan kag syudad sa Sipala ito na-identify na si NBI pasakaan na ng kaso ya sa
sa City Prosecutor's Office. Mga ibang kada sino ini. Of course, ini nga iliw naman natin background duman nyo sa 2013 si Super Typhoon Yolanda nga naghalit des Northern Negros kuti nagtukod to sa mga Yolanda housing to sa mga banwa, especially Northern Negros. So, pila na 10 years ago na mga kaibanan. Oy, kada mo damo po sa mga housing unit ni nga way pa makupar. Wala pa ma-turnover. Ano ka na po siniman? Balikan na ka, nakapilapagin natin ka mga balita. Ito natin na tutukan at na talakayon makaragad lamang pila ka mga importante nga mga pahanomdom. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan, tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga facade sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa syudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Balik tali pa pala sa platutunan Bombo na sa oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time. Ang 44 minutos na nakalabay stak na nga las 12 so do. This time makaminan ka to naman ang report ni Bombo Grace Lane Lobaton sa patrol. Live karon sa may Yandumanan Public Cemetery.
ipanglili nato na ginpanglabayan naton karon naton sining mga sementeryo pribado man publiko kay ti sining naton bilang preparasyon man bulon tawag karon na karon preparasyon ang sitwasyon no sa aton sining mga sementeryo especialmente sa aton sining nga mga public cemetery no diri sa may handumanan no kay handumanan public cemetery sumunod mo na ning ginadagsaan no, sa mga nagalubong sa ila sining minatay matapos nga sobra siya tuig ang aton siniyang Burgos Public Cemetery ang ginpasiraan o ginsirad-an bangod sing kuana kung sa mga tawo bala kuana fully populated na thickly populated na kita mo labot tag anom kasampaw ang mga kuandaya ang mga pansyon sa aton Burgos Public Cemetery sa mo ni nga sira sa aton syudad ka gine-redirect no mga magalubong dito na iya sa may Handumanan Public Cemetery no kay di sa may Barangay Granada taw agi panagutan ko makalubong nga mga lang residente lang sa Barangay Granada ti the rest na diya mga private cemetery ni tupad na sang Burgos Public Cemetery dalang Catholic Cemetery ti private man na ang sa may Chinese Cemetery private man na ang sa Rolling Hills Cemetery private man na di sa may Bacolod Bacolod ano na gani sa may dalan sa Alias Bla ti private man kaminan no kung pinapigid ka mga private cemetery naton so do masinta dong lapad-lapad naton guro nga public cemetery amon ni ang sa barangay Handumanan nga sinaton ti almost sobra na sa katuig nga senado damo na tuguro naglubong ibalon tabi kay Bombo Graceland kung kamusta sa na senaryo kay sininta nakakadto kita na daw 2 years 3 years ago pa o din pagid dama gid kadamo sa nalubong sumakit ato may mga bag-o na ni nga mga kuano nga mga ginplastar nga mga lulubgan nga mga pansyon do nagamat-amat gid damo dira ang mga kwanta ang mga minatay nga ginalubong ibalon tabi sa caretaker kung ada ko nang plastadas na dobong sang nagsira ang aton nga Burgos Public Cemetery daw nokdamon na dangin pang dala nga mga minatay na ginubong. Ikaw ba sa bala labutan idua ka tuig magutok naman Way na di lugar ka nga lugban kasi unlad na sa Handumanan Public Cemetery ang mostly